Galing talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahiring ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kahirap mang abutin
Grupo Radyo Bacolod. Paradyo Bongo. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisilil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bongo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate
dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Martes ay kalima nga semana sang pagabanhaw sang aton Ginoo. Sa gihapon ang akon pagpanamyaw sang maayong adlaw kag mahidaiton nga pagpamalandong sang pulong sang Dios sa aton tagpalamati sa nagkalain-lain nga lugar nga maabutan sining aton istasyon sang radyo. Kabay nga yara kamo sa maayong nga panglawason kag padayon nga aton ihalad ang aton nga adlaw sa Dios nga amo ang nagagiya kag nagaiwag sa dalanon sa aton pagpanglakaton. Siya ang gingikanan sa aton kabuhi, gani aton siya himayaon kag alagaran, utob sa aton masarangan. Dayawa ninyo ang aton Dios, kamutanan nga mga alagad niya, kag nagatahod sa iya, magagmay man o kondongganon, kay napahayag na ang pagluwas, kag ang gahom sang Dios, kag ang pagdumala sang iya Mesiyas. Alleluia. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, paagi sa pagabanhaw sang imo anak, imo ginuli liwat sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Palig-o na ang amon pagtuo, kag pabakura ang amon paglaom, agud nga indi kami magpangduha-duha sa pag-angkon sang tanan nga imo ginsaad sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 14 bersikulo 27 tubtob 31. Ang paghidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo. Ginahatag ko ini sa inyo, hindi isubong sa paghatag sang kalibutan. Hindi kamo magkabalaka, hindi kamo magkahadlok. Nabatian ninyo ang akong ginasiling sa inyo. Malakat ako, apang magabalik ako sa inyo. Kung ginahigugman ninyo ako, magakalipay kamo nga magakadto ako sa amay, kaya ang amay labaw pa sa ako. Ginasiling ko sa inyo, karon sa wala pa ini mahanabo, agod ko mahanabo na ini, magatuo kamo. Hindi na ako magpakighambal sa madamo pa sa inyo, kaya manuggahom sining kalibutan, nagapakarina, wala siya sing gahom sa ako.
Apang ang kalibutan, dapat makahibalo, nga ginahigog ba ko ang amay, kaginahimo ko ang ginasugo niya sa akon. Dali na, malakat na kita. Paghidait ang ginhatag ni Kristo sa iya mga apostoles, bisan pa nga ginluiban nila siya. Ang paghidait ni Kristo isagid kadako nga bugay, nga bisan hindi kita angay magbaton sini, apang ginaagda kita nga batunon ini sang bugos, kag ipaambit man ini sa kalibutan nga nagakinahanglan sini. Agud mahang panpagid naton ang mensahe sa aton ebanghelyo sa sini nga adlaw. Aton updan si Sister Charel Halbuena, madre sang Sisters of the Rural Mission, Order of Saint Benedict, sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection na hanungod sa aton ebanghelyo sa sining adlaw. Maayong adlaw kag welcome sa aton programa, Sister Charel. Maayong aga mga utod ko kay Ginoong Hesukristo. Yari na kita karon sa ikalima nga simana sang pagkabanhaw. Na-eksperyensyahan mo na bala nga magsulat sang matamis nga mensahe sa imo ginikanan, kautoran o kon paryente? Ilabi na gid kung nagapuyo sila sa malayo o kon gaobra sa iban nga pungsod. O kung ginimbitar ikaw bala sa paghambal sang matamis nga tinaga sa atubangan sang tumalambong, halimbawa politiko, seminars, o kon iban pa nga mga tipon-tipon. Di bala nagasiling ikaw sang maayong aga, maayong hapon, kag maayong gabi, followed by the words, kamusta na kamo? Kag ang aton motibo sa paghambal. Ikaduha, high-tech na kita. Kay gapangita sila sang pamaagi nga maghapos ang aton paginawi para sa aton ikaayo. Most of us nagagamit sang cellphone, laptop, computer, nagabakal kita sang load o kon prepaid load, broadband or internet in order to connect to our family, parente, kag kaibigan. Paagi sa FB, online, messenger, video, or chatting. May tatlo lamang ako ka ginpamalandungan nga ipaambit ko ini sa inyo. Si Jesus naghambal sa aton nga wala sang gadgets, cellphone, laptop, o kon computer, o kon internet connection, online, messenger, or video, o kon chatting man ini. Ang iya nga paghambal sa aton paagi sa balaan nga kasulatan. Sakay San Juan, si Jesus nagasiling subong sa aton o kon nagahambal sa aton. Paghidait sa inyo, hindi magkahadlok. Whatever happens in the world today, ang iya nga concern para gid sa aton. Ang pagtaas ang tanan nga mga balaklon, o kon currency, dolyar to piso, gasolina, pagkaon, tubig, kag iban pa. Siling nesos, peace o kon paghidait. Kulang sa obra o kon wala obra, siling nesos, paghidait. War on drugs, gera, COVID-19 virus, siling nesos, paghidait. Problema samtang buhi, siling nesos, paghidait. Ang pagkaguba sang dunang manggad paagi sa mina, pagtampok sang mga suba, tuga sang pagbaha, subong manlinog, sunog, kag idban pa nga mga kalamidad. Problema sa ginikanan sa kabataan, kabataan sa ginikanan, siling nesos, paghidait. Kaimulon, gutom, tuga sang korupsyon, siling nesos, paghidait. Kay kun wala sang paghidait, ang kalibutan wala gid sang mahatag. Gani hambal ni Jesus, paghidait ginahatag ko sa inyo. Ikaduha, hindi magkahadlok. Ihambal ang dapat nga ihambal, ang kamatuoran nga amo ang magahilway sa aton tanan. Hindi pag-i-deny sa Jesus nga siya ang imo Diyos kag personal nga manluluwas. Subong, hindi magkahadlok kundi magtuo. Ang ikatlo, magtuo
kamo sa akon. Piling niya, ang nakakita sa akon, nakakita sa amay. Pangayoon ko sa amay, kaghatagan niya kamo, sang isa ka mananabang. Ang Espiritu Santo sang kamatuoran, nga magapabilin upod sa inyo, sing walay katapusan. Kag siling niya, bangon kamo kag magalakat kita. Do our mission 24/7 a day, 365 days a year. Ipalaknag ang maayong balita nga si Jesus buhi. Magtuo kag magbabautiso sa ngalan sa Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Kag sa sini naangot ang aton pagtuo sa Santissima Trinidad kag pagpaathag ini sang misteryo sang isa ka Dios nga may tatlo ka persona. Men and women baptized in the faith that Jesus Christ is the Son of God, who became man to be the Savior of the world. Kag ang ikaapat, amo ang magpasalamat. Magpasalamat kita sa Diyos nga Amay, sa Diyos na Anak, sa Diyos na Espiritu Santo. Kag mapasalamat man kita kay Mama Mary, na tungod sa iya, sang iya nga huo, natuman ang tanan. Salamat, Brother Jesus, nga nagpakatawo ikaw, pagtungod sang imo dako nga gugma sa amon, naluwas kami sang akon kag imo sala. Gani, magkalipay kita kag magkinasadya. Happy Easter, peace be with you. Madamo gid nga salamat Sister Charel sa pag-upod diri sa amon sa kahanginan. Kabay nga sa sining paagi sa pagpalapnag sang maayong balita. Madamo pagid nga mga tawo ang atong maupdan sa ila pagpanglakaton sa kabuhi nga napasad sa mga tinaga sang aton Ginoong Hesukristo. Salamat gid sa paghatag sang imo panahon, tingog kag wisdom para sa aton tagpalamati. Kabay nga ibalik sang Ginoo ang imo kaalwan sa paagi nga magdalo man ang imo relasyon sa iya. Sa liwat, madamo gid nga salamat. Para sa mga young ladies nga luyag makigangot sa mga madres ang Sisters of the Rural Mission, Order of Saint Benedict, mahimo kamo makigangot sa ila sa sining address. 171 Kamingawan, Barangay Estefania, Bacolod City. Mahimo man kamo magtawag sa telephone number 431-5899 o kung mag-text sa cellphone number 0936-0250-400. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang
ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok ukon ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agud matapna ang HIV. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventure
Radyo Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. Mga ka-Pilipinas, mga ka-Western Visayas, sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Martes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa kadasig lang sa ato niya nga mga inadlaw, no? Pet sa 9 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2023. Kag sa ato niya nga mga top stories of the day, nga ato niya nga tutukan kag diskusyonan sa subong iyang aga. Subong adlaw, oil price rollback. Oil price rollback, timayong balita sa gihapon, do ka nami lang, no? Do ka asod-asod na ning Martes, nga oil price rollback kita, timayo gid. No, kag kahapon, tibaluan naton, ti assessment sa transport strike. May strike pero may mga biyahe sa gihapon, why man na tublag kay kung may mga nag-ugyon sa strike, kadamo man sa gihapon iya sa mga nagabiyahe. Samtang sa dugang pa nga mga balita, chikero nato ng pinaka-latest update sa hag cholera cases diriya sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Ibalon tama ng pinaka-latest update na nungod ni sa relief order o kunang pag-relieve mismo kay PRO6 PNP Regional Director. Kag speaking iya sa PNP, ang duwa ka mga generals, mayara iya sa courtesy resignation, tigina encourage gid niya nga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombong ato batuno na lang gid. Kag ma-update man kita sa SEA Games sa 2023 parayon nga nagakuha gid sang gold medals ang Pilipinas. Kag di syempre proud kita sa mga boxers naton diriya sa may probinsya sa Negros Occidental man perde pero may mga nagdaog man. Kag ang May 9 dito sa Ukraine, do antes ni ang May 9 victory holiday, may nagpaulan naman niya sa mga missiles na no? Ang Russia, way gijaga pahimuyong So, initanan, no, ang ato niya nga tutukan, samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga. Dirigid lamang sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kabombo. No? Karon magpakig-angot kita kay Ma'am She Santos Sildes, no? Ang ato niya nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa may Ukraine. Sige, no? So, sa mga kabombo naton sa diwata, initanan ang aton iya nga tutukan. Driman sa aton iya nga padatuntunan. Sige. So, kamusta subong? Ang aton iya nga sitwasyon subong yang aga sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Tiyempo tati do ka marigimuot sa gyapon, no? Kung hindi mag-ulan, syempre kapaanggi dyan, no? Kainit sa ato niya nga tiyempo. So sa mga kauturan takag sa ato niya nga mga kabombo, nga dapat aga pa ni magmarata, aga pa man magbulugtaw, kay may mga obligasyon kita aga pa, temprano pa. So sa liwat, no? Bugtaw na, bango na, kay man 35 minutos na nagkarigad sa oras nga, las 4 saga. May mga klase pa, may mga trabaho, may mga opisina. Normal na gina ato niya nga kaiminti. Sige, padayon lang sa ato niya nga pagpanikasog everyday or tag sa iya kadlaw. Sa mga kauturan to, nagapariser sa ato, no? Din man nga bahin iya sang kalibutan, no? Sa ato niya nga mga kabombo. Sige. So, padayon lang ang promo naton Dris Bombo Radyo, Buena Mano Salvo Year 17 promo naton. So, padayon lang man kamo sa paghulog sa inyo sa mga entries. Kay kung madamo kaya sa entries nga ginahulog, syempre, dako gid ang imo sa nga tsansa sa pagdaog. So, hulog lang, no? Hulog lang. Kaya again,
Kung madamo ka sang entries nga ginahulog, dako gid ang imo sining nga tsansa sa pagdaog. Malay mo sining palabuto niya nga Sabado sa Grand Raw, no, May 13 to 2023. Mayara gid iya mga kabinansang maging bombo milyonaryo. Okay? So, mayara gid iya sang mangin na bombo milyonaryo. So, hulog lang kamo iya mga kabinansang inyo sini nga mga entries. Ayos, ayos. 37 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Subong maayo nga balita, kay mayara kita sang oil price rollback. Te makayom-yom giding mga utod naton nga mga motorista, no? Mga utod ta nga ti kinahanglan nagagato, especially mga drivers, no? Ti makayom-yom gid kay ang ining produkto sang ang gatong, no? Ti subong naman niyang adlaw maganubo, no? Ti ang mga oil companies kanami gid because sobra 2 pesos gining nubo sa presyo sang diesel. Ang gasolina 1 peso and 80 centavos to 2 pesos, no? Sugod iya subong adlaw May 9. So, ti kanami kay tatlo ni kaasod-asod nga semana. Ngaran ko og task kita kay ti pilaman sang nagdiligad do pilaman ka asod-asod nga semana nga sige na lang niya oil price hike. So subong niya at least sige-sige ya ang rollback sang tinalikdan pagid nga Tuesday, no, 1 peso and 30 centavos man nagnubo sa gasolina. Asang diesel 1 peso and 50 centavos sa gasolina, 1 peso and 40 centavos sa kerosene. A week ago pagid, no, meaning sang April 25, sa aton yung mga kabombo, dibla, may mga increases man kita ya sa gasolina. So sa diesel, no, since the start of 2023. Mga more or less, halin pagsugod sang 2023, ang nagsaka na sa presyo sang gasolina, mga 7 pesos and 55 centavos. 3 pesos and 5 centavos para sa diesel, kag 3 pesos and 55 centavos sa kerosene. Pero at least amat-amat nga nagakabadbad kay tatlo ni kasod-asod nga semana nga nag-rollback kita sa ato niya nga mga kabombo. Aton lang man niya, no? Hindi na magsigib ka taas kay nabalang mabalik sa before ya nga ti syempre nubo ya ang presyo, at least subong nagsiring 50 naman sobra presyo sa diesel, 60 plus ang sa gasolina. Pero ang gasolina kung magnubo pagid mag 50 na lang presyo, ang diesel makumong ang diesel sa una nagalabot sa 26 pesos lang yung litro mo. Subong tag 50 na nagabot sa 60, 80, hindi pagid dumagwanta tong 90 bala. Baw hindi natin ito magbalik sa amuna nga hugada bala. Pero sa ato niya nga mga kabombo, kanami ni subong kay asod-asod ang rollback. Hindi man tani nga pag rollback subong pagkasunod nga semana ma-hike naman tabaw, hindi man tani nga do inablang isa lang niya kabawi. So subong abi, no, kamustahon naton, checkero naton ang ato niya nga palibot siyudad sa Bacolod. Mga kahapon niya may transport strike pero sige yung biyahe kiti may mga nag-strike pero may mga nagabiyahe man, no? Somehow naging mainit man to kyapon ang strike ni sa mga utod naton yung mga drivers, while we understand bala, no, sang sentimento ni sa mga utod ta nga mga drivers, pero ti somehow kung sa tuod-tuod lang blaya nga sugilano ng pinakapunto abis ang gobyerno may ara kaya ma-modernization kita mo, ma-modernize kita. So kung pasugtan ta na lang abi nga sa mga kabombo naton nga pasugtan ta na lang abi nga
sige ni ang mga sa mga utod tabla nga mga yara ya sa traditional, no, kag tikon kitaan mo do hindi naman gidya ang iban abi sa traditional do hindi naman gidya ang mga jeep bala, no, with all due respect hindi naman gidya bagay nga ibiyahe do ginanchindi ta na ang ila sa nga kausa kag ginapakigbato pero ti anhunta kay towards modernization ng programa sang gobyerno ta nga isa lang gidya ang tinutuyo na nga makapaayo para sa aton nga mga commuters para sa aton tanan. Bauti doon lang mainit patuya ang diskusyon sa tunga ni Councilor Al Victor Espino kag sa mga utod nato niya nga mga drivers man. Pero actually ang ila sa nga strike way man gidya nagdawig kay after sa to sa noon time to pag-abot las 12 tiway naman lang sila kay kainit naman mo. No, tiban nga mga drivers mabiyahe pa man. Kay iba niya sige-sige man niya yang biyahe. So, kamustahon tabla na yung sitwasyon naton diya sa palibot sa syudad sa Bacolod, Subong yang aga. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Yes, Bombo Ann, good morning! Live kita Subong diri sa may pinakadako nga market diri sa syudad sa Bacolod, no? Sa Libertad Public Markets diin madamo man ang mga tao adlaw nga nagapadulong dire. So ang tiyempo naton no okay lang man kay ti batyagan mo huyop sang hangin kag makita mo ang bulan, no? Dire naga shine pa ang bulan sa subong nga oras papuan. Kag subong Martes nga adlaw mandami nga balita kay ti dako man ang pag nubo sa presyo sang gatong, no? Mga 2 ka pesos dako na para sa aton. So, babuhan. Ari ko din sa may terminal sang Handumanan, Libertad, nga ruta. Bali, ang terminal di sa Pahandumanan, 2 ka bilog. Isa dito sa may remittance pala, sa ka-remittance. Dayon, diri, sa may, lapit gid sa mga baligyaan, sa mga panakot, kag sa mga prutas, no? So, diri kita kay ti do mas damo-damo di pasahero kontra sa pihak ko. So, aton kamustahon ang aton nga utod nga driver nang iya ka Handumanan Libertad nga ruta. No, aris na pad ko si tatay. Tay, may aga. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Ano pangalan tatay? Si Junior. Junior? Aprido? Bailing. Ha? Bailing, day. Bailing? O, si Junior Bailing. Okay. Tay, kamusta man ang biyahe sa nanigan ng mga nadlaw? Tapos? Oo, pigado, good. Now pigado? Now lang? Or pigado? Pigado, good. So, kagapon may ara transport. Sa nagkakupod ka, tay? Why? Ay, nga man. Kaya kami kung palang sa hamon na ting hamon. Wala siya nag-intra. Oo. That's why wala man ka mo nagupod. Pero kung kamo may padesisyon nun, mapod ka pa tani. Hindi man kay kung magupod ka mo manjapon. Manjapon? Wala manjapon pag mag-o. Usik ka lang kachimpo mo? Oo Sino biyahe kagapon? Biyahe. Kamusta ang biyahe kagapon? Kaya may mga drivers na wala ng biyahe. Okay man. Okay man. Okay man nakita. Oo. Doon mo manjapon Pila ka nakatuig nga driver tayo. Nawig na, sobrang 30 ko. Pero nakita tayo? 65. 65. So, sobra 30 katuig nga driver sang jeep. Hindi man kayo sa jeep lang, sa salakyan ng lagko. Sa truck. Pero hindi ka naman nagkabiyahe jeep. Lugay na, mga 15 na guro. Saan naman, kagapuli man tay. Tapos, timing man, nandira ka na lang biyahe man. Ito yung ibang nga driver siya, limpes sa Bacolod mo. Oo. Pila mga kabataan tatay? Pila mga kabataan? 5 bilog. 5, may pangabuhi na. Oo. Saan ka muntat biyahe? Ako hindi nakasarangin. Exercise man tayo, no?
Ay mo nga asawa, diin niya. Para sa balay lang. Okay. Teke, may ano ka mo tayo? May ibang pagka mga pangitanaan. Huwag na. Oo. Tapos kasarang man si tatay, kita taman mo buan nga bakod pas tatay o, ti samtang bakod pa. Biyahe lang nga biyahe. Tagkalaplit, pandumanan. Ay, Wala nang saka. Huwag pa man. Kaya huwag mo kami. Dawa mo lang ng si Paribisan mo. Okay. Ting Sa imo nga Bombo Yes, Grace. pamaan. Ang iya nga jeep ya, okay pa man eh, may rehistro ni, okay pa or expired na, nano, may franchise? Gusto ta nga bala. Oh, sir, ang imo nga jeep, okay pa man na ang franchise. Sana may expire na. Lawig pa. Huwag. Di mayo, nasan to? Kung maglapit na lang ma-expire, kasi kasuon naman eh. Oo. Sikaso. Ang tigiya. Oo, mayo. Pila ang iya nga jeep na ginapangayahan tayo? Isa lang man. Tapos ikaw lang gid ang driver. Kung may alternate ka nga, ikaw lang gid. Ano pa rin mo na? Ay, hindi. Matagal naman na. Okay. So, ang imo nga jeep nga dala tayo, pila daw makasakay? Bali, 20 ka pa zero. 20 ka pasahero. So, 20 times 20, pala na tayo. Okay. Hindi 20 lang naman. Oo, di ba? 20 pesos ang plate. Oo, sa isang mukha trip, makapila ka? Sa isang adlaw, bro. 4 lima, nasa. Ilang kita? Sa Subraman 500. Sila? Subraman 500. Sa baba 500. So, pila man ang boundary? 500 man. Makaginan siya. Nakaginan siya. Subong. Siya man 5 man. Ang presyo para sa imo, subong kaya nag-rollback naman, no? Kamusta? Makayaman? Or okay, good? Sabi ko, manabok pa, good? May manabok, good. Oo. Yes, ano ba mo sa mga kagapon bala nagpatigay transport strike? Ano na imo sini nga reaction to big kagapon nagatubang nga ito sila sa NCC sa Bacolod City Government Center? Oo. Ambot ko na nila nga sila. Kaya may kabalo kay gabi. Basta ang imo nga, ang operator niya tayo ga-comply man. Oo Saan pa budlay ang pagbiyahe nga halito sa pandemic may kita kag hindi man sakto sige lang tayo wala ka na obrang obrahan tayo wala ka na iban pa nga obrang naban abi ikaw lagi ka man tayo ka upod strike. Yung una pa nga mga. Oo. Ano itong yung pakigbato nyo? Sa presyon sa tanggap ko yun. Sa mga black cloth. Oo. Ito ay manjapon. Manjapon yung pekto. Ako na, naka-discourage ka naman mag-upod. Oo, kagdusan kami mga driver lang yan. Kung nga mo na sasasyon kung mag-upod ang presidente, dalagi kami. Kung hindi sila, sige kami biyahe Di ano man ba, muya kay doon na tayo subong ang modern nga transportation? Kung ay naging traditional na kung pwede po sa bago. Apply ka? Oo Apply ko na sa tayo. Ilang balad mo ko nila. Galing tingkudri lang ko anay. Hindi ka lang danay. Hindi lang ko danay. So far, tumayo pa man ang traditional. Actually, pambuan, makita ta nga mabakod ang salakyan niya nila tatay. Hindi per se ban bala nga daan agad tapos magbiyahe may batian ko ang lain niya nga sound nga inagali nga ship di daan na siguro kay tungod man sa sound pala nga batian mo. Pero tatay makita mo nga do ka bakod pa, bag-o pa. So tawon pambuan. Naapektuhan sila kay may mga nagabiyahe na modernized. Tayo dirasan dumanan, tama na modernize mo, tapos tama may kasakay. Nakapektuhan mga. Pektuhan kami. So, binulang hindi nga naglain ng amon nga sistema sa biyahe. Kaya nagpartida sa iyo mo.
Subong nagdamo na zero nila. Oo. Damo din nagbuwi nila. Kaya na ang rason. At kaya ang mga zero ka kung man mo ka kung mga makasakay ka sila guro eh. Kung anong mga sistema ka pero wala man plate no. Oo. Aircon lang galing. Oo, aircon pa. Damo standing. Oo. Sabi ya. At least may kasakay man sa gapon, tay. Kami may kasakay sa amo niya, kami may pradaan kami. May asosasyon kami. Hindi may pradahan ang modern. Ang mood niya, uway, kalibot na sila. Kalibot na sila. Galing kinanad ng pasiro sila, kakapunogin sila yung pirme. Oo. Ano kalabanan yung kapasero, tay, Labanan ng pasiro namun, mga kurto-kurto lang juta lang ang rita. Estudyante, kalabanan sa modernize sila. Oo. Ay, ang yuno daw, ilan ang dapinan? Pilapliti, Pinapliti tayo sa modern tayo, 20 man. 20 man. May discount mas estudyante dapo, no? May discount yung estudyante nila yan. Oo. Eh, sa pagpuli mo, wala man reklamo. Ang sa inyo pala, nga mo lang kita mo. Away man. Hindi man sila. Mga bata, kung may ban, may mga brahman mo. Yan. Hindi mo yan pang-exercise ka. Oo eh. Iyon lang, no? Oo eh. Pupudlay man tayo kung hindi ka magbiyahe. Budlay kay daw matya kung nga masakit sa balay kung tulang ko kung why ka man ubra mo. Hindi ka circular lawas mo bla. Nanad kang daan nga ginabalat ka pirme. Hindi, kaso kay doon ka stressful man ang pagbiyahe. Hindi, pinta mo ka mong may ginapa atubang. Dani. Okay lang kasi mo. Okay lang man. Importante, hindi matamaan ah. Oo. Oo. Tanti may ginakita agad adlaw-adlaw bisan sila lada. Yes. Importante. Hindi lang man tilagangon ang imo mapuli, no? Oo. Yes, Pabuan. Ti okay man no? Pero at least sige gyapon sila biyahe kay apisar nga may modernized jeepney Bombo Grace. Yes, Pabuan. Damo naman pasahero subungaga mga nagapanindahan niyo, mga nagapalibertad syempre sa tradisyonal ni masakay. Yes, ang mga nagapaninda diri adlaw-adlaw kay ti wala diya sang terminal sang modernized jeepney. Ang yari lang diya tradisyonal diri na sila kasakay Bambuan kago madasig laman tay mapapuno no pasahero. Oo, kung isa kung aga aw kung adlaw na dasig lang man. Pwede kung kaagahon laka malang gurong mga tagahan dumanan nga nagakadto di. Na siya adlaw na siya biyaya tag alas 6 alas 6. Kabugtaw. Sino kabugtaw? Ko? Oo. Ina, mga alas 3:30. Alas 3:30. Tapos sa first trip mo, mga 4. Oo. Nakabalik ka na, de? Right pa. First trip mo, manog 5 na? Oo. Yes. So pabakas-bakas, bumbuan ah. Amo gani man. Pinagtang panatay? Junior? Bailing. Bailing. Oo. Si Tatay Junior Bailing, isang barangay dumanan nga jeepney driver, Bomboan. Yes. So, ikaw din nasuntay sa jeepney, ha? Ara pa? So, ikapat ka? Ulihi si tatay, Bomboan. Chill na si tatay, samtang wala pa. No? Salamat kita, ya. Oo. Ari ko niya mo, amo ning jeep nga manugwa. So, may mga pasero naman. On gid ni. Kay parang ang kita Why pala naman nila. distancing subong no puno-puno naman. Wala na. Oo, wala na distancing, wala naman kung traditional jeepney wala naman ka face mask gani ang iba. Pero ang iba niya kung gapakadto ka trabaho kag eskwelahan, ga face mask gid sila. Kuan. Drivers taga face mask. So subong yang aga kamusta tiyempo dira sa Bombo Grace? Very good gid sang tiyempo diri sa Libertad Public Market kay wala galong. Wala galong bubuan sanag na Tapos ang bulan galing napakita pa diri sa aton. So far ang tiyempo may hangin nga nagadapya sa aton kag Miami ang iya sini nga pag sa aton. Katapik sa aton nga panit pambuan. So karon siguro expect naman mainit-init ang tiyempo. Okay, sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bomboan. Live kita diri sa may Libertad Public Market. Ano si Bombo Grace Lynn, nabaton para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio!
Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Linubaton sa unang hugnat sa balita gindulon sa aton subong yang aga. Ginpa-check ta mga utod dato sa handumana naman niya blang nga mga jeep. At damo man sila gyapon niya pasahero. Ay, hindi taman mo pungga ng mga modernized jeepney. Importante ito nagalakat ka sa dalan ti okay mo yung registration. No? In fairness, ang mga jeep tayo nga ti okay pa makapasar pa ni sa standards ng LTO ay makita ka kontrase na. Ang ato naman ang pinakapunto, kung hindi ka nagidya pasado, no, daan na kaayo, nagakosta na sang, ang ma-emit niya nga, sodra ka pollution sa palibot, tamo man ng punto sa ato niya nga gobyerno. Kapon bla, no, Bombo Kimo, perte ka isog kay Councilor Al Victor Espino, parang lakad sa sa Baral. Kaya mati, syempre, ang kilid, ang front sa Bacolod City Government Center sa BCGC grounds, ginbutangan sang, sang baral, no, sa palibot. Para mati, at least para tawhay man ang rally, kaya ti, dira mapautuwas ang ilas ng mga hibumunot, ang pila iya ka mga drivers. While garali iban ng mga drivers, at iba niya, kita mo to, ang bago tayo interview sila ano man sila nang biyahe lang sila no, kaya balgani ni Councilor Al Victor Espino ang ginasinggitan ni nila nga hindi sila mahatagan sang provisional authority ti ang approving authority na ang LTFRB ti nga nung punto nga marali sila dira sa may Bacolod City Government Center, no, amo nang ginapa-explikar sa ila tinangin mainit ni Bombo Kim pabati tabala sa mga kabombo naton ang natabo kahapon, no, sa tunga ni Councilor Al Victor Espino kag sa grupo sang transport sector. Tiya mo to bla hambal ko palanglakad sa sa Araho si Councilor Espino, kita nyo man na, no, saka siya sa nano mo lang si Spider-Man. Iba nga ba hindi man na Spider-Man, nubo lang. Pero amo na bala, at least may isog mo to siya ginatubang to ang grupo sa transport sector. Ari balaho, pamatian naton ang ila sa diya nga discussion. Pag wala kami istoryanan na attorney maghari nga may sobra ng 1,000 nga pending nga nag hindi ko yakin sindi nga muna ninyo nga kinahambal. Ako inyo ni tanan is allegation. No, hindi dili lang bala. What are the facts? Okay? Anong facts? Ang facts is nga may pending na tadi nga na forward si Attorney Maghari nga sobra 1,000 na nga para sa provisional authority endorsement. Okay? Ari okay ninyo nga aligasyon gambag ang inyo yang dapat yang ang direksyon ari mo sino nag-i-issue sang prangkisa? LTFRB. Correct. Ano ang obligasyon sang syudad sang Bacolod? Alam ko anong gusto iambal ni Atty. Abelial, pero ang punto is this, nga may 1,000 na nga pending ka napagawa na ni Atty. Maghari. Diba? Hindi, that's the point Kung wala na 1,000 nga pending inupadala sa, hindi na actually after mapasar pa kamo dapat sang sang LTO nga requirements, correct? At least kamo mahatagan sang PA, sang LTFRB, kinahanglan maparehistro kamo anay sa LTO. Correct na. Correct na. Magi kamo sa TLVS. Correct na. Oh. Ara na tanan. Correct na. Ara na tanan. Tani karon, madulduhol kita istorya. Wala kami gaduhol. Hindi, dali lang bala. Ano gusto niyo solusyon sa problema? Kung maaari niya decide tadi. Hindi, ang update na mo na lang niho. Ihaboy niyo sa akon kung anong ginhambal niyo to sa LTFRB region. Kani ni malalisay tadi tina sunod ko unta. Ang mga driver niyo nga hindi kaya kabayan lagot man sabay pakaon ka mo ni sila. Ari lang ako na punto. May aligasyon ka mo. Okay? Hindi, aligasyon ba na nga? Proiba na nahaw? Sige, ari tiga ni amo niyo. Gusto niyo ang akon obrahon, katuon ko to. No? Yes. Katuon ko itong LTFRB kasi sao na lang. Correct. Okay, ngayon malilalisay tadi. Kiniway pa niya kakalalaon niyo. May pakaon ka muna sila, ha? Ay, hindi lang ganun issue. Hindi niya. Ang isa na di, ang punto na diya, ang punto mo ni mong,
At the end of the day, anong gusto nyo nga garali ka mo ding tiligangon mo lang nimong, di ba? Di nagligat pa nag-istorya. Oo, tiliganin! Eh, na-istorya ka na na. Ni Aryo, ari tungod ka nalisay ito di Subo. May masolusyonan ta ni sila. Ari lang ang pamangkot na kansilor. Ano ka matuod? Nga kamo ang kabangdanan niya, hindi ka rin nyo ang mga... Anong labot sa syudad sa Bacolod? Ano ang labot sa syudad sa Bacolod? Amo lang yung nagapugong na hindi na amo na lang kayo. Hindi lang pala. Sino nag-atag sang prangkisa? Yes. Pamatasabtan nyo! Anong lugar sang LGU? That's why are kami din. Kami daya. Amo na lang ni gani. Okay nga. Ari ka mo dito ng subong. Correct? Okay. Dugay mo na lang ang mga tiligangon sa inyo panimala. Hindi na kami asa ang mga tiligangon. May tiligangon hindi. Hindi, Aryo. Okay lang kabagotman? Okay lang kabagotman? Kaysa marisolve ang solusyon? Silin nyo na ha. Silin nyo na. Ang solusyon nyo, Ari ay, ang bottom line ng solusyon na munimong, ang solusyon ta, ang obrahon ta representasyon sa LTFRB because ang nagaubra sang polisiya LTFRB hindi LGU. Ang advantage ta lang kay si Mayor Albi ginapamatian sang presidente. Correct? Kagad sa tanan nga mayor nga naagyan sang syudad sang Bacolod, si Albia nagaprihatag tuod ina tinga may ara na si bago lang kami istorya ni attorney Maghari nga may sobra sa kalibo. Sige. So, amo na nangin mainit, no? Okay lang kung magutman, do parte man ng ilang nga leader-leader, no? Ina lang do, makita mong tao nga doon anad sa rally-rally, gidya. Pero ang pinakapunto, sini, is, kundi ang ilang hambal nga wala sila ginahatagan endorsement sa LGU, nga amo ning maghatag sa ila sang provisional authority. Di kung mamangkoton mo to si Attorney Maghari, masubra naman 1,000 garing gin pang endorse niya. No? Kaysa tuod-tuod lang, ina balang kun kisa bala. Especially ni mga leader-leader ni way takbalo kun although ang kausa nila is para ni sa mga kaupdanan nila, pero ti sa tuod lang kun hindi pasado abi ang imo siniya nga salakyan. No? Dugay-dugay na natin mahatagan ina sa ihan sang provisional authority. Kung ang salakyan mo ya, despite nga, ano ni siya, despite nga traditional ni siya, basta compliant lang, why lang ya problema, tinga balabagan ka, abi, yang magbiyahe. Pretty kung sa tuod lang yang, with all due respect, no, kung do kakagang-kagang na gidman niya, siyempre hindi mo na iya pang ibiyahe. Yang pinakapuntos ng gobyerno nga nag-modernization kita para sa kayuhan sang tanan, hindi para sa kayuhan sang pipila lang. While it's true nga sagi kita yawal datis dalan, sagi kita rally-rally dira, na kung okay lang kamo ya magkalagutman, pero sa tuod hindi gidya okay. So that is why nga iba niya nga mga drivers gahambal nga, ti mahulat na lang gid kami Asikaso hunta na lang gid ang aton papeles. Hindi na tayo ba lamang sa mga leader-leader sang grupo nyo? No? Ngayon kung naanad ka mo inyo yung sa rally-rally, ninyo na pagdalahigang iba niya nga mga drivers daya nga malagkalao, ang bulugasan, tinakasandig mo lang niya mabiyahe subong, ti pagkabuas, no? Nang kinanglan naman nga magbiyahe, kaya mo naman ang tiligangon. So, muna bala. Ano ni, ginapatuman ni siya sa gobyerno, hindi niya pwede nga, rata, kantuta, kay maralita, amo niya mo to. Ang rally, why man kita na yan nag-ano bala, nag-question, kita yung kisa kinanglan tayo pa 2 sentimento, tapos butang tas lugar, muna ginang pinakapunto sa tanan. Kung okay ang imo niya, pwede ka makaproseso, proseso da. Para makasigi ka lang niya sa biyahe, galing kung hindi na naiya, hindi na pag-ipilit. Kung ang imo nga jeep, hindi naman niya nagkakasanto o nagkakabagay, kung anong provision sa kasuguan subong sandig sa modernization program ang ginapatuman sa ato niya nga gobyerno. Debla? Sige, mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa ato niya para tuntunan. Kadto kita sa Ukraine, kundi si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Nagpatigayon siya sang speech
nga nagadeklarar nga ang Ukraine ti daog ni siya, no? Sa sining away kontra iya mga kabinan sa pagsakop sa agresyon sang Russia, kag gindeklarar ang May 8 bilang a day of a united Europe. So chikeron tato kay sa sini iya mga kabinan tong mga nagkalanabo subong niya sa Ukraine balikan ta abi. May kaupod naton ang aton nga Bombo International News Correspondent, direkta iya mga kabinan sa Ukraine, si Ma'am She. Grabe. Ang isa ka saludo gikitan sini kay Ma'am She, no? Amo naman nagkakalanabo sa Ukraine niya bakod gyapon Ara gyapon, no? Sa Ukraine iya si Ma'am She Bailey Santosilde sa aton nang nga pagpanumbalik. Dalanggit. Stand by. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuloy ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice
advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kabombo. Kaga padayon ninyo kaupod subong yang aga Bombo Ansin Dolcerilia. Kadto tanay sa Ukraine, bisitahon tato. Kay tito naman to, nagpangatake naman ang Russia. No? Anong epekto, especially sa Kiev, sa capital city, kay supposedly nagdeklarar ni si Ukrainian President Vladimir Zelensky sang Victory Day holiday sa pungsod, no? So tanawon naton, checkeron naton ang pinaka-latest update with Ma'am She Bailey Santos Sildes, ang aton nga Bombo International News Correspondent, direkta iya mga kaminan sa Ukraine. Ma'am She, maayong aga halindri sa Pilipinas, maayong midnight na sa inyo dira, no? Good morning naman kamo dira sa may Ukraine. Ma'am She, padayon kaupod mo sa gyapon subong si Bombo Ann. Hi, Ma'am Ann. Mayong gabi. Umaga na ngayon, so midnight sa Ukraine. So mayong aga sa Pilipinas. At sa lahat naman nakikinig ng Bombo Radio Bacolod. Hi, Ma'am Ann. Happy to see you again. Yes. Ma'am She, kamusta ka mo dira subong? So, subong ma'am, actually, for 1 week, talagang sunod-sunod yung pag-atake. Yung pag-atake is like, it happened like paggabi po. So, nasa bahay kami. So, talagang hindi kami nakakatulog. Ang hirap matulog kasi may mga naririnig kang pagsabog. So, one time, pagtingin ko sa may bintana, yung missiles talagang dumaan. So, biglang sumabog. So, kaya sobrang nakakapanginig, nakakatakot po, ma'am. Ano na naman? Pero, yeah. Ma'am She, ano ang reason ng pagpangatake? Actually, because tomorrow they will be celebrating yung Victory Day po, ma'am. Mm-hmm. Victory Day that was declared by President Zelensky, 'di ba po, Ma'am She? It's a national holiday po sa Ukraine. Parang sineselebrate nila yung holiday nung during the Nazi regime. World War II pa po yun. So yun po yung celebration para bukas. So every time kasi may mga celebrations na ganun, talagang pinaghandaan din ng Russia saka sila aatake. So in this week talagang araw-araw ganun yung ginagawa nila. At saka gabi, Ma'am Ann, kaya sobrang nakaka-nervyos. Kasi di mo alam kung yung mga kapitbahay mo is like lumilikas na. Parang pakiramdaman mo na lang kung may mga umaalis or wala. Kasi like sa building ko, wala akong shelter sa baba. So kailangan pa namin pumunta sa siguro hindi naman ganun kalayo. Actually, yung may shelter kami sa school pero hindi ganun ka paggabi kasi makakatakot naman umalis pa. So I prefer to stay at home na lang. So, pero pumupunta ako sa mga areas na safe, ganun. Sa mga double walls. So, ganun naman yung advice.
Pero mas maganda sana kung nasa shelter. Oo. So, yes, ma'am. Ma'am She, ano yung sinasabi ng government sa pag ganito? Kasi ilang days na to ang pagpangatake. Ano yung abiso ng gobyerno sa inyo? Ayun lang, talagang kapag may alert, talagang we need to stay in the shelter, talagang manigurado, wag kumpiyansa kasi nga hindi alam kung saan tatama yung mga missiles kasi hindi naman kagaya sa amin, parang pag may air alert, talagang continuous yung tulog namin, pero nung may mga times na talagang sumabog malapit dito, so nakaka-alarma din po talaga. Kailangan bilin talaga na kapag may air alert, you have to stay in the shelter talaga. Nakailang air alert na po ba, Ma'am She? Kailan po yung nag-umpisa yung pagpangatake? 'Di ba nag-speech pa si President Zelensky nung May 5, no? So mga ilang araw na po ba? Halos mga 1 linggo na sunod-sunod, ma'am, every night. Wala naman sa araw. Parang kanina lang hapon meron yung sa daytime. So, yun lang, isang beses sa daytime. Tapos every night siya talagang mga 12 o'clock, 4 o'clock. May mga, yung midnight, yung tulog na tulog yung mga tao. Ganun yung pag-atake ng Russia. May mga sugatan po ba, Ma'am She? Yung sa other part ng Kiev, so far sa Kiev, wala namang mga victims na yung mga natamaan ng So wala naman po kasi most of mga drones naman ay na-intercept. So wala naman pong victims sa Kiev. Pero sa other parts ng Ukraine po, kagaya yung sa Uman, last week, yun yung time na nakita ko ng rockets. So yun, 25 people po yung namatay po doon. So mga hanggang kailan po kaya ito, Ma'am She? Yung pagpaparamdam na naman ng mga ganito, missile attack? So, siguro dahil lang sa celebration na ganito, kaya umatake na naman si Putin. So, sana wala namang nakakapagsabi kasi kung kailan magtatapos, kahit si President Zelensky, hindi rin naman niya alam kung kailan magtatapos talaga, but they are still hoping for the victory. Sana malapit na talaga. Tapos, kung ma'am, kung umaga, kung adlaw, ang mga tao, sige gyapon trabaho. Pareho sa imo, ma'am, sige ka gyapon kanto sa eskwelahan? Normal life. We live a normal life naman pag lang, kapag may alert lang talaga. Even alert sa gabi, hindi nga kami nakakalabas kasi nga madaling araw or So dito na lang sa bahay. So hintayin na lang namin hanggang matapos. Pero yun nga, hindi ka lang makatulog kasi magbabantay ka, talagang be vigilant ka talaga kasi hindi mo alam kung minsan, buti kung laging nasa taas yung pagsabog, mamaan kasi pero pag tumama sa baba, delikado. So kailangan nakabantay ka talaga. Grabe, no? So pareho ni subong. Sa subong lang yang gabi. Anong natabo, Ma'am She? Subong lang yang gabi. Subong nga gabi, so far, Ma'am Ann, awan ng Diyos, wala pa naman sa ngayon. Oo. So, pero kaninang hapon, meron. So, we stayed in the shelter kasi nasa school kami kanina. So, mga midday, yun nangyari yung air alert. So, nagstay kami sa shelter. Tapos, siguro it lasted just for an hour lang naman. Tapos bumalik na naman kami sa classroom, klase na naman ulit. Parang usual na nangyayari. Balik sa shelter pag may air alert, balik sa klase. Doon naka-adjust na malanggi diyang tao. Pila na ni magani, ma'am, naka-anniversary na no? Sobra na, isa ka tuig? Nasanay na rin yung mga tao, parang hindi na ganun ka ninenervyos. Dati talaga, syempre nakakatakot talaga. Pero sa ngayon, parang nasanay na rin lang naman. Pag may air alert, parang normal na lang. Minsan nga, magtatanong ako saan tayo pupunta kung ganon. Sabi niya, stay in your house.
Stay in your place, sabi ganun, mas safe pa nga Mm. pagka ano. Ang Mga tao pa rin ang National Day of Victory, bali ano gini siya ma'am no? May 8 gidya sa inyo. Yeah, May 9. May 9 po. May 9 ang May- celebration. So subong, akagahon naman subong. So anong adlaw subong? Petsa? May 9 na ngayon, ma'am. May It's 9 na. na. So like today, pwede nga may mga pagpangatake hasta karon pagid sa gabi? Yes, ma'am. And they are expecting that talaga. Kaya pinaghandaan talaga nila yung ngayong araw at saka bukas. So like, sa imo mga pagtanaw, no? Dumay ibato man ang gobyerno ninyo dira, hindi man magpabaya like sa amo ni bala. Yes, ma'am. Ready naman yung mga air defense forces. Ready naman sila. Talagang wala namang halos na sumasabog sa baba kasi talagang na-intercept nila. So ready. Pinaghandaan na po nila yung araw na ito, ma'am. So, So tuwing may mga ganung event, handa po lagi sila. Ma'am She, Yes, pareho ma'am. sa imo sa subong yang nga sitwasyon, nakapack ng gamit mo. So, kumbaga, kung mag-worst, matabo sa sitwasyon niya, mayara ka na ya plano, kung diin kaya makadto, Ma'am She? Exit plan, Yes, ma'am. no? Yes, ma'am. Actually, sabi ko nga kanina sa teacher ko, kapag may mangyari, don't forget about me. Kasi syempre sila yung may sasakyan. So, hindi naman nila ako iiwan. So, yun nga, may address nila ako, may address. Alam ko yung address nila. So, just in case na kung mga ganong sitwasyon, magkakasama po kami. Hindi ako nag-iisa. Oo. So, yes, ma'am. Kabalo ko, Ma'am She, nagkakapakig-angot ka man sa imo sa nga family, no? Hamba ko na gani, grabe. Isa ni si Ma'am She sa very few na lang ang mga Filipinos nga nagkalabilin sa Ukraine nga mga maisog sa gihapon, no? Para sa pamilya. Anong gusto mo ipalabot, Ma'am She, before we wind up? Nga mensahe naman again para sa imo nga pamilya. Ayan, sa family ko dyan, talagang pag-pray nyo lang na laging safe ako, safe kami dito. Marami pa rin naman kaming mga Pilipino dito, iba-iba nga lang ng cities. So, talagang keep on praying for our safety. Sobrang nag-iingat naman ako at lagi akong handa. So, huwag kayo mag-alala sa akin. I'll do everything na maging ligtas ako at hindi ko pababayaan yung sarili ko. Okay. So, I love you all. Ma'am She Santos Yildiz, ma'am, thank you so much again for your time. Ma'am Halong kagidera, kag firm salamat gid no, as always, basta libre ka lang. Maka-interview gid kami sa imo. Ma'am, salamat gid. Yes, ma'am. Thank you. Thank you too. Okay. And have a nice day. Sige po. Sige po, sige po. So, there you have it, no? Si Ma'am She Bailey Santos Yildiz. Ang ato niya Bombo International News Correspondent, direkta iya makaben sa Ukraine. Grabe si Ma'am She, no? Iban nga mga OFW, balikan taliwat ang patol, Bombo Kim. Iban nga mga OFW sa Ukraine. Siyempre, nagkaladto na to sa iban nga pungsod, iban nagpalauli na sa Pilipinas. Isa ni si Ma'am She sa why pa yan nakahalin dito ya sa Ukraine. So, pareho ni subong, national ano ni siya pagtawag sa aton iya nga mga kabombo National Independence Day nila, no, kon tawgon may mga pagpangatake syempre kapakitang gilas man niya ang Russia dibla? Munibla kang ginahambal yang why gidya, basta away, basta gera, why gidya ya daog yan, no? Kalinti hindi man mahimuyong, hindi magpahimuyong man niya ang Russia, ya? No? Kung kisabala, doka, hindi mo lang mahambal kaya nga, whatever it is, saka sobra-sobra na gid niya sang Russia, kay, ano pag dyan sakit aton kapag pangharas to sa Ukraine niya? Ano pag sakit pa lupad to missile ya? Pagpangatake ho, kay
Hindi lang man niya kung ang mga lideres niyang apektado, ang mga pumuloy, ang muna yung pinaka-apektado sa tanan. Ti pareho ni Subong. Agod nga makapakitang gilas lang. Agod nga mapautwas ang rasya ang para sa ilaya. Ti hindi insakto man niya ginahimo iya sang Ukraine. Kay ti Victory Day holiday Subong. Ti pila nakaadlaw ya, gapali pilan, pinalupad to mga missile. No, nagpinalupok to. Mayo lang kunway sa may magkalahalitan sini kabudlay-budlay gid no. Ti until now, natuigan na nag-anniversary na hambal ni Ma'am She do na anad naman ang tao. Sa una do pertige ng ila kurog-kurog subong do naka-adjust naman nang sila. Ti kun may air alert, ti manako sila. Pagtapos naman air alert, balik naman kung may mga klase, mga kabataan, balik naman sila sa eskwelahan, sa sulod classroom. Grabe no. Anyway, antes sa ato niyang mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, balikan ta na yung patrol. Sa rugang pang-report madulong sa aton subong yung aga, si Bombo Gracelyn Lobaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, sa rugang report, please go ahead. Mabuan. Yes, go Nasa ahead. puwan ang isa ka bangkay isang lalaki na nasapuan siya sa may barangay San Isidro. Banwasang Tuboso, especialmente dira sa may sitio Mansulao. O kung i-check ta kung diin mangit sa nasapuan mambuan kay ti presidente man siya sang amo nga lugar, no, sa Banwasang Tuboso. Wala pa mahibaloan kung ini siya bala may gunshot wound, stab wound, or hack wound, or ano klase nga pilas. Basta ti pagkasapo sa iya, wala na siya sang kabuhi. No? Ini nga lalaki, nga edad sang 37 na, kag ginhingalanan kay Marvin Encarquez. So, ang barangay San Isidro, medyo, naman sa Tuboso mo, most nga mga barangay, mga bukid na bala, mabuan, no? Bukid na. Kag, ibalon tani karon ang ara sa investigation sang Tuboso Municipal Police Station kung inibala kaangay man sa pila ka mga nagsalapkuan or nagkasalapkuan dara kay damo man nasapkuan nga bangkay kasubi ang ara dito nga mga information kay muan sang mga NPA. Balon tani kung paano na siya napatay ang biktima, babuan masilain man niya nga kaso naman. So, mabuan sa Banwa naman sang Isabela, may isa ka auxiliary o kung kabulig sang BPAT, no, nga tagbala protection sa barangay. Ang pirason, matapos ini nga nagsaway sa isa ka gamudra sa may fiesta sa ila lugar sa may barangay Kamang-Kamang, Hacienda Rodriguez, no, especialmente sa Hacienda Rodriguez, ini siya mabuan ang biktima giningalanan kay Reggie Diquera, kag nag-edad siyang 43, kag residente sang Sitio Pangpang sa among nga barangay, kag ang suspect amo si Rene Nihana, ara naman sa legal nga edad, kag residente sang amo man nga lugar, kag ti sa pagkinagamuda sa mapestahan nila, ugat man sang makahulubog nga ilimnon, tuga sang gamo ining suspect kag nagsaway ning ang victim kag siya ang nabunan mabuan subong ara sa regional hospital, no, kag ginapadayon pa ang pagbulong sini sa biktima. According man na kay Police Captain Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sang Isabela Municipal Police Station, Mabuan, matian ta kadali lang, no, pahayag ni Deputy Chief of Police, Police Captain Dante Balinario sa Isabela Municipal Police Station. Kaya kung di may pista na dito ma'am sa Hacienda, may reported itong kumusyon. Muna nga nagpalapit na nga ito niya biktima ma'am kay ti auxiliary ni siya. Okay. O gastos sila sa atol lang ang mga bipat ma'am. Kag dito, natani nila nga doga iga kumusyon. Kaginsaway nila nga ito niya suspitsado, pero tungod nga ara na sa impluensya sa makaulubog ng Limnon, ang aton niya suspitsado ni, wala nga yung nagpati, sa pila na sa ginsaway,
Ginsumbag pa ni kag dito nadluntad ng kuan kag napuno yan ang ato nga biktima ma'am. Igo ni ma'am sa tiyan ma'am ang iyang na sustain ma'am. Ikapila, sir? Kaisama lang ma'am ang iyang kuan. Okay, ano subong sir ang status subong sang victim, sir? Ang ato niya biktima ma'am ato sa may regional hospital ma'am waiting to sa for operation sa availability sa doktor ma'am nga nag-schedule but sila nga stable naman ang iyang kuan ma'am condition ma'am. Ay ning suspetsado, yes, sir? Ang ato niya suspitsado ma'am redetain sa police station para nga pasakaan sa frustrated homicide ma'am. Willing man to ma'am kaya tuloy napasis naman to nila ang mga medical records siya nga ato niya attachment ma'am para sa pag-file sa kaso ma'am. Bombo Grace. Yes, Bomboan. So, frustrated homicide, mga pangatubang ang suspects nga kaso sa pagbuno sa biktima. Ano na mga report? Bombo Grace. Yes? Kamusta subong ang palibot ta? Subong Bombo Grace? Yes, diri sa may dalan San Juan, na ayo diri ang tempo kay nakita naton ka klaro gid sang nawong sang langit Bomboan. So far, sa bilog nga Bacolod, wala man ko nakita alin pa kanina sang pag-agaloom sa aton nga kalangitan. O mapaang-paang lang. Hindi man Bomboan, karon paniguro, matugnaw pa sa subong. Okay, sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bomboan, naman ang mga reports na nahitan sa patrol ni si Bombo Grace, in Totas number 1, most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace din Lobaton sa dugang report din doon sa aton subong yang aga. Diri sa aton nga para tuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay yari naman aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas para sa aton yang pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga, no? Ang aton nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo, subong man aton mga sister stations sa Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo, no? So far, subong, no, digdi ka okay man sa ato niyang sitwasyon. Heat index ta yara kita sa 30 degrees Celsius subong, no, sa mga kabombo ta. Ang pinaka-importante sa tanan, kinahanglan i-keep ta gid we have to keep ourselves hydrated gid ha. Dalagid kita tubig kay baw kung mag-adlaw gani so saka paang kag saka init. Kinanglan mainom gid kita sa madamo yang nga tubig, no? Amo ning pinaka-importante sa tanan nga dapat naton nga himuon gid. Yari na, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una mayara to sa may Banwasang Tuboso bala. Nasapuan lang gid siya nga wala na sang kabuhi. Nga Bugos nga 37 anyos nga lalaki na siya, nasapuan nga wala na sang kabuhi sa may Banwasang Tuboso. Ini nagahingalan kay Marvin Encargajes, no? So 37 anyos. So ginaibalo pa ni kung ano ning gintunaan sa iya sini nga kamatayon. Kumbala ti may foul play ining natabo. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, diri sa may syudad sa Bacolod, kahapon kundi mayara sang mga rallyesta bala or mga utod na naton nga mga namon diri sa syudad sa Bacolod nga yara sa transport sector. Ang tatlo ni ka grupo nagpatigayon sang hublag protesta. Tatlo sila ka grupo pero may mga iban pa nga mga grupo sa transport sector nga wala man niya nag-upod. So in short, why man niya na-paralyze ang biyahe kahapon nga adlaw. Hindi man gid sila amo na kadamo, ang ila sila yung ginapautuwas, no? Kag dito sila sa may Bacolod City Government Center grounds, no? Nagpatigayon iya sang pag-rally. Ang ilas ni pautuwas siya nga hindi sila mahatagan sang provisional authority. Ginatubang man sila ni Councilor Al Victor Espino. Sa kainit to kahapon, daw medyo nangin mainit man ang ilas ni diskusyon. Ang punto ni Councilor Espino,
Malyati hindi man kami naghahatag ang LGU sa provisional authority nga diri kamo mag-rally. Ti ang mga upod nyo may mga tinig-angon pa ne. Ate, ang bansang transport sector ay guwiling man sila kuno yung magpaguto maining mga tao bla nga nag-rally basta yan mamatian ang ilas niya kausa. That is why dito kahapon, although why man gid sila nahapunan kay pagkahapon do why naman gani sila. Ti ambal ni Councilor Al Victor Espino makadto sa LTFRB kay kibaloon dito kay nakahatag naman endorsement ang LGU nga mahatagan sila iya sa provisional authority para padayon sila nga makabiyahe. Samtang sa dugang panamon nga balita diri Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas nag-interview naman kami diri sa amon nga Bombo International News Correspondent direkta dito sa may Ukraine si Ma'am She Bailey Santosildes nga isa siya sa jutay na lang gid nga mga Filipinos nga nabilin dito sa Ukraine. Ti subong niya Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas kay subong nga adlaw May 9 amo ning ginatawag sa ulog o kung nagaselebrar ang pungsod ang Ukraine sang Victory Day holiday. So antes pa man nagapangatake na ang Russia. So may mga missile kag may mga airstrike na dito. Ti sila naman niya iti ginakulbaan naman pareho ni kay Ma'am She nga teacher siya dito sa may Ukraine. Kung adlaw hamba niya, daw is like do ka normal lang padayon sa gihapon ng klase, ti kun makabati naman sila sa mga alert sa mga warning, ti minago naman sila. Tapos ti kun okay naman balik naman sila sa klase, ti pareho sa iya nakadugay na ni nakapack ang iya nga gamit, may mga exit plan naman siya nga kun hindi na gidya, kun worst na gidya ang situation, pareho na kahambal niya sang hapon may nakita niya gidya ang missile amo na ho paglabay sa ginakulbaan siya man ako mag-worst hindi na gid maayong sitwasyon niya, may mga exit plan naman ko nga paano makahalin dito iya sa may Ukraine. In short, hindi wifi gyapon na tapos no ining ilinaway ang pagpangatake gidya sang Russia sa Ukraine. Amo ni so far mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Ngayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita naton diri sa Sudad sang Rojas, kabugusan nga probinsya sang Capiz. Bao kagapo no ang Sudad sang Rojas nakabalahag kami sang pinakamainit pinakamataas nga heat index so far no nga record diri actually dalaman tagadi sa top 5 ni sunod sa pag-asa nga may pinakamainit nga temperatura as of alas 2 kagapon sang hapon naka-record kami sang 45 degrees Celsius nga heat index. So muna ang pinakamataas or pinakamainit naman nga na-record diri kay mga nagliligad to naka-record kami sa 43 degrees Celsius, mayara man nga 41 degrees Celsius. So muni gali ang amon nga temperatura diri while after to sang pagbinaha namon diri nga pila ka 73 kito ka mga kabaranggayan ang apektado to sang pagbaha ginbalusan mandason kami sang mainit kag mapaang temperatura. Samtang sa dugang paganaton nga balita na pakigangutan pa niyo ang Capizenyo nga isa man sa mga delegado to sa 32nd Southeast Asian Games no sa nagapadayon sa karon hinampang dito sa Phnom Penh sa pungsod Cambodia. Kag suno ni gani kay Gerald Villarde ang iya sining ginapasakupan to nga hampang is Muay Thai. Disappointed gini pila ka mga delegado gali naton to sang Team Philippines kay iba ang rules nga ilang gina-practice pero pag-abot na gali sa hampang may pila kuno ka mga judges nga iba ang ginapatuman nga rules regulasyon sa among hampang. At medyo nabudlayan sila mag-ulo adjust kasi pre daw bag-o lang to yang implementar ang nasambitan nga rules. That's why ang iban nga mga athletes naton do alang-alang nga makakuha sang bulawan, alang-alang makakuha sang silver na full short permi sa ilang nga mga games. It's because gani nga may ginapatuman doson nga bag-o nga mga rules
sa 32nd Southeast Asian Games ang pila ka mga judges. Ani isa ining si Villarde ani tumandok ni sang barangay Mianay Banwa sang Sigma pero nagdiskobrihan to dito sa samtang nag-eskwela ini sa third year criminology dito sa Binyan, Laguna. O, matapos nahiligan sining maghampang sang Muay Thai, no? Kay nagpakigbayan malang to sa ilang PE to tapos doon namian sa that's why nga ginvensor niya ang nasambitan nga hampang. So kuni bisan may bayad kuno diri ang petition magreklamo bala to sang $200. Nagabayad yapon sila, no? Pila ka mga delegado to para mapakigbato ang kinamatarong ni kag para sa patas, no, nga pagpatuman sang rules dito sa nagapadayon nga 32nd Southeast Asian Games. Ang amon Capiz Provincial Health Office na alarma sining pagsaka sang kaso namo no sang COVID-19, no, liwat nga nakabalhag sang mga aktibo nga kaso. Ang active cases namon subong is 34. Delegado mga may active case lang kami, isa, duha, isa ganing wala. O, pila na kaadlaw daw isa na kasimana nga nakabalhag kami sang mga panibag-o kaso sang COVID-19 kag mataas nga aktibo nga kaso duha ka digit. Pisar nga gideklara na to sang World Health Organization to nga hindi na makabig nga global health concern ining COVID-19 pero sunod ni sa mga Capiz PHO kinapa alerto niya gapon ang publiko kag mga local government units actually nagmando na ni sila nga ti kung pwede amat-amaton nga i-activate ining mga isolation facilities o kung mga quarantine facilities sa amon diri nga mga LGUs kag hindi magpakampante apisar nga hindi na makabing nga global health concern santo sa WHO ining nasambitan nga virus. May-ari diri nga PWD student na pulo katuig grade 4 student dito sa Lunoy Elementary School sa Barangay Lunoy sa Banwasang Sapian nagreklamo ni matapos ginapahayag nga ginabuli ini sa sang iyang nga math teacher sa nasambitan nga elementary school. Ay na interview taning iyang nga Iloy nga si Neri Ann Medina Alejandria ang Iloy to ni Lance nga suno ni kay Ma'am Medina sa December pa ya kay taga Iloilo gini sila Bombolense kaso nakapangasawa diri sang taga Lunoy sa Banwasan sa Pian. That's why nga pati ang iyang nga bata diri niya naman gin pa eskwela. Sa December to naglaong ni nga magpangihi ni si Lance apang gitpungga ni sang iyang math teacher. Wala niya git pagwa to git pakadto sa CR, that's why naglulumid to sila sa iyang short ining nasambitan nga bata. Tapos nagligad pagit suno diri inakigan niya ning iyang nga bata nga mag bakal sang pagkaon to sa guwa sang school nga dapat sunod diri dapat dito lang sa canteen kay ginaupda rabi isa sa mga iyang mga classmate. And then recently sa Miyerkules nga adlaw wala ini ginapahayag na aligar sa nga wala ini ginhatagan sang module ang iya sini nga bata. Abisar nga iya nga bata to nag-insister nga wala ko diri sang module pero do angay nga ginabaliwala lang sa sang iya nga manunudlo. Na trauma ining nasambitan nga PWD may meningitis ini tapos nang may heart failure pa sunod diri ngati kon ma-stress bala do nagapinot ang iyang dughan na trauma kag indi na iya mag-eskwela kay nahadlok na to sa iya sini nga math teacher ay sumugod to sa Miyerkules nga adlaw tong wala sa ginatagan sa module tubtob kahapon nga adlaw wala gid ini mag-eskwela. Hay nagfile na to sila sang kaso nagpa-record na to sa amon nga DSWD sa Banwasan sa Pian kag under investigation ang sambitan nga kaso. Muna mga balita, tadiri sa Rojas Capiz, balik sa imo, Bombolense. Matamo gid nga salamat, Bombo Rinante, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolense, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag Bugosman nga probinsya sa Aklan, si Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro, personal nga nagpadulong sa opisina sang National Grid Corporation of the Philippines kag nagpadala to siya ginaabot niya to ang iyang sulat kay Mr. Anthony Almeda ang presidente kag Chief Executive Officer sang National Grid Corporation of the Philippines agud ti ipabot didto ang ini nga malapnagon nga power supply interruptions diri sa Banwasang Kalibo maging sa Bugos nga Panay Island.
even abi right after sang ato balang tatlo kadlaw nga malapnagon nga power interruptions diri sa aton sa Western Visayas. Ti may mga ano pagid kami, may mga may ara pagid ya nga mga patay sindi nga supply sang kuryente diri sa Banwasang at Kalibo. Ti ginahangkat niya diri sa iyang sulat ang NGCP nga mag-exprekar kag deserve man sigon sa mga Kalibo noon ang ila to nga paghatag sang assurance sa ini nga may kangtanan sa ginahimo nila nga solusyon sa ini nga pagkadula sang supply sang kuryente. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, posible diri nga mabalik na lang sa national government ang ginatag bala nga pondo nga 35 million pesos pamaagi na sa Department of Budget and Management o kon DBM para tani ina sa proyekto diri sa Banwasang Kalibo sa road widening. Gintalana ina sang LGU Kalibo para sa road widening sa may bahin sang Barangay Tinigaw kag pila ka mga porsyon sang barangay istansya diri sa Banwasang Kalibo palapos ina sa amon nga bag-ong tukod lang gid nga AA standard nga slaughterhouse. Kay ti kapin diri sa mga more or less 70 ka mga pader kag gate sang panimalay ang ginapabutsag nga posible nga maapektuhan kung sa diin ti way kuno sang may ginpromesa nga compensation. Ay ti ang ini nga 70 ka mga residente, mga panimalay, tag-iya sa mga panimalay kag kudal, nagpetisyon nga hindi tuya sila pabor. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ang amon nga Office of the Municipal Agriculturist sa Banwasang Makato ginklaro ngiti damo abi diri nagakabalaka nga basi patito ang amon nga Banwasang Makato affected na sang African swine fever. Kay tinapanuan to nga may aras sang 28 ka mga baboy nga nagkili na matay, particular sa may bahin sang sitio Hagakhak, Barangay Baybay sa Banwasang Makato. Pero based sa pagklaro ni Mr. Jim Espirito, ang municipal agriculturist sang Banwasang Makato, hindi gali ini affected sang ASF, hindi gali may kaangtanan sa ASF ang ginkamatay sang ini nga mga baboy, kundi nasubrahan sa turok sang ini nga ginatawag nga pampurga. Tigin purga abito nila sang 2 ka beses ang ini nga mga baboy nga dapat 1 ka beses lang ti didto kat nagpalang luya kag nagkili namatay. Way man kuno ini sang mga St. Thomas sang ASF kag way man nakitaan nga naapektuhan ini sang African swine fever. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri. Balik sa imo, Bombo Lensi. Magiga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapangunang nga balita nagdangat sa masobra 7 million pesos ang ining napanagtag na nga financial assistance sa Iloilo Provincial Government sa mga hog raisers or hog farmers nga apektado sang African swine fever. Sandig sa record sang Iloilo Provincial Government na-release na ang kwarta sa Justice ka mga banwa, samtang ginaproseso naman ang ayuda para sa San Dionisio, Bata, Dumangas, Balasan, kag Banuaya sa estansya. Samtang sa dugang namon diri nga mga balita kay ti ang Iloilo diri sa natapos lamang Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2023 nga giniwat gani dira sa may probinsya sang Aklan. Ang amon diri nga probinsya kay tiniarag kami diri Provincial Ordinance number 2020-217 kung sa diin nagahatag sa cash rewards sa mga atleta nga tinagpangibabaw sa mga sports event. Rason nga tidari sa amon magahatag ang Iloilo Provincial Government sa cash rewards sa mga gold medalist, silver medalist, kag bronze medalist kaupo ng ilang mga coaches, assistant coaches, trainers kag chaperones. Samtang sa dugang namon diri nga mga balita sa police report, 3 gidariho ang patay samtang 9 naman ang pilason matapos nga tinaiguan sang kilap diri sa may sitio Giragid, Barangay Magdalo, Banate, Iloilo. Ang mga biktima nga ni Lunsay nagapanguling antes sila maigo sang kilap. Samtang sa dugang padinamon nga mga balita
matapos masobra duhaman kasimana no nga pagpungko bilang ika-29 nga pinuno sa Philippine National Police, ginbalasa ni Police Chief General Benjamin Acorda Jr. ang pila ka mga senior police officials. Naglakip ganit dari sa ginbalasa ang aton dari nga Police Regional Office 6 Director si Police Brigadier General Leo Francisco. So si General Francisco maging chief na sang Directorate for Operations. Kag dari man sa aton sa Western Visayas ahay do makahalanusbo kag masubok katama kay ti 23 gidari ka mga pulis naangot sa illegal nga droga nga gindismisa serbisyo. Kaya makon mo na pambuan mo Radio Bacolod sa mga kapulisan gali dari sa aton sa Western Visayas may pipila pa ya sa mga pulis nga ti may kaang tanan pa ya gali ka naga-meter-meter pa sa illegal nga droga, bumbuan. Amo gani man, ina balang ti otoridad kamo, pulis kamo, tapos ma-involve ka dira sa illegal nga droga, sa tuod-tuod lang gid siya bombolinsi. Ang mga kapulisan ta subong, in fairness sa former administration, gintinguaan gid ni nga isa sila sa mga well-compensated. Ina bala tani nga mapalayo sila sa anuman nga temptation, especially pag abot sa mga lagay-lagay dira kunano dira nga mga illegal nga mga hilikoton, pero mayara pagidya gihapon sang mayara pagidya sa gihapon nga mahimo sang indi amo kag sa mga illegal nga mga bagay, bombolinsi. Insakto gid abi kay ti bisan tuod dako ng sweldohan ay kay ti gusto nila or hindi pagidami bastante sa kung ano man nga mabato nila kadamo na gani sa nasiliko gani kadamo na sa mga benefits nga ginabaton sa aton nga mga kapulisan ugaling kay ti iba na nagakasilaw sa kwarta bomborinante. Gahaman gid kag nasilaw gid sa kwarta. Ti mura gani ginasiling ta nagligad to nga ti kon may ara nga mga pasi o kung police patula to sa National Capital Region o kung sa Metro Manila ti may ari man diri sa Western Visayas gid ati wala gid kita nagsala kay may pipila pero ang aton lang diri hindi man mag-reflect gid no sa bilog man nga hanay sa aton mga kapulisan kay syempre may ara gid nga mga utod aton nga mga pulis nga ti in the service gid sang mga sa pumuluyo kag sa aton nga publiko may ara gid man sa every organization may mga pase ganyan siguro sa part sa aton nga PNP so challenge man nga sa hiring process pa lang nila dapat may iro na kag i-screening kung sino-oning mga qualified gid dapat amo gid dapat ang makasulod ni kag magpanerbisyo sa aton bombolensi. Insakto gid kay hindi na niya subok pa lakas-lakas kay chief to hindi na niya dapat nga may maninoy kato nga hepe, may maninoy kato nga general o ko na colonel kay kalabanan api sadto do amo gid ang nagakaratabo ipalakas-lakas lang sa sulod sa organisasyon sang Philippine National Police Bombo April. Tama ka gidira bombolensi. Amo na ang gati mas nahatagan sang oportunidad ang inibala nga iban nga daway gid bala nila ginahuguran ang ila to nga pagsulod sa aton nga Philippine National Police ti ang iban to abi kung nagsakripisyo gid sila parang hindi sila to bala basta-basta makahimo sang malain kay ginahuguran gid nila kag dako gid ya ang kabudlay or kalisod to nga inagyan nila para lang gid mapasabak pero alinunta kay ti maskin diin man, no? Hindi lang sa PNP actually, bombolensi, especially sa mga government agencies nato, kung kaysa, amugid na palakas-lakas system lang, gid, kung hindi ka malapit sa luwag, maano ka, gid, dagulang ka lang, di makasulod, kung kaysa, even passer ka pa, bombolensi. Insakto, gid, kabudlay katama para sa iban, bisan tuod, nga ti nakapasar man, gapaninguha, may skill man, abi, o galing kay ti uway, abi, kilala sa sulod mo. Sige lang, alam na ginagakon nga Okay, sige. Wala kita mga kabinaman niya Tiyempo subong yang aga standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolcerilia para sa #1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Ang hair
hair fall o kung pagkaunat sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage ang buhok. Ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok ukon ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive. Standard Time, 1 minuto na nakaligat stock ng alas 6 sa aga mga kasyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, Petsa 9, sa bulan na sang Mayo sinigtog 2023. Karon katok ta sa aton mga headlines. Sa aton nga balita lokal, alkalde sa Bacolod nagpahanumdum sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center nga magsunod sa ilang mandato kag mga pulisa sang syudad. Pinuno sang United Negros Drivers and Operator Center nagpatpat sang ilang mga hingyo sa Bacolod City Government. Police Brigadier General Leo Francisco gin-relieve bilang Regional Director sang Police Regional Office 6. 3 ka persona pilason matapos nagbunggo ang Toyota Rush sa nagaparada nga tricycle sa Barangay Sumag. Sa balita national, National Police Commission nagaduso sang kaso administratibo batok sa 2 ka Police General nga ginaligar may kang tanan sa illegal drug trade. President Bongbong Marcos nagmando sang pagtukod sang Disaster Response Task Force. Sa balita international, Russia nagpaulan sang missile sa bilog nga Ukraine antes ang May 9 Victory Day holiday. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagnubo sang 2.20 subong nga aga, presyo sang diesel nagnubo sang 2.70. Sa balita sa inampang, Pilipinas nagapabilin sa ikalimang pwesto sa 32nd Southeast Asian Games. Sa balita sa entertainment, aktres nga si Bea Alonzo tuman ang kalipay nga naka-perform sa theater. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga kagamay at mga kabombo at mga headlines. Kakaroon sa naktas detalye na sa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kakaroon sa ilang naktas detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Nagpahanumdum mga alkalde sa Bacolod City sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center nga magsunod sa ilang mandato, regulasyon kag mga pulisa sang syudad. Madumduman nga sang damlag lamang gindismiss sa serbisyo ang pinuno sa Department of Public Services bangod sa 9 counts of grave misconduct kag gross neglect of duty. Si Ramila Palalon ang nagapangatubang sa nasambitan nga kaso administratibo bangod siyam ka fuel receipts ang iyang ginpermahan para sa bulldozer nga wala naman gingamit sang nagabalor nga 50,000 pesos magluwas sa 9 counts of grave misconduct. Nagapangatubang maninisang gross neglect of duty sang Nobyembre. Gindagdagan si Palalon sang 90-day suspension without pay bangod sa irregular nga paggamit sang bulldozer kaupod ang driver nga si Darwin Cardones sang Abril 27. Ginpapanaog ni Mayor Alfredo Albi Benitez ang order angot sa dismissal ni Palalon sa serbisyo suno kay Benitez. Konsigihon sang department head sang paghimo sang fraudulent nga mga dokumento, wala na sang rules kag proper documentation suno sa iya. Ang sanctity sang document akong documentation amo ang pagsunod sa rules kag ang ini nga kultura ang intestingan nga bag-uhon sa mga nagalapas diri suno sa alkalde. Ang mga pagsulundan ang gintukod agud nga masiguro ang insakto nga proseso kag pagserbisyo samtang nagapadayon pa sa karon nga investigasyon kag suno diri. Ginhatagan sang syudad sang nagkakaigo nga tion kag forum agud nga maka-explicar ang mga involvado. Nagalaam si Benitez nga magasunod ang tanan nga empleyado sa Bacolod City Government Center lakip na siya sa rules kag ilang mandato. Nagapadayon naman ang iyang pag-review sa performance sa mga department heads.
We'll stick to the rules, stick to what is mandated sa ila. Now, expect no less because I myself will also make sure that we also adhere sa mga regulations and policies. Ang kaban sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Ginpatpat sang Secretary General sang United Negros Drivers and Operator Center kunundok ang ilang mga hingyo sa Bacolod City Government sa karon nga sila ang ginatagan sang ligwa nga makabiyahe tubtob Disyembre 31 paagi sa special permit. Sa interview sa Bombo Radio kay Diego Malaca, dapat i-comply sa mga drivers kag operators ang tanan nga requirements sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board agod ma-justify kung nga sila ang padayon nga nagabiyahe. Sunod diri mayara sang special permit nga gin-provide kag mayara sang proseso. Sunod kay Malakad, mag-ayo sila kay Mayor Alfredo Benitez nga padalion ang pagtukod sang Technical Working Committee sa syudad. Magluwas diri silang naghihingyo man nga makapadayon sa pagbiyahe bangod sa 3,887 units nga nag-reduce sa 2,995, 487 ang nagabiyahe kag mayara sa nga margin nga masobra 1,000. Luyag Manila ipadangat nga kuntani untaton ang biyahe sa traditional jeepneys nga ginapnagyahan sa modernized jeep. Makabutang na sang opisina ang LTFRB sa syudad kag isuspend anay ang penalidad malin Marso sa mga drivers kag operators nga wala nakakomply. Suno sa iya kung pwede man lang maistoryahan, hindi na kinahanglan pa nga ralihan. Suno kay Malakad sila ang rallyista gid dumalin sang una apang ginabutang sang mga ini sa insakto nga proseso agod nga hindi mabutang sa alang-alang ang mga estudyante kag mamumugon. Dugang pasini nga dapat makigbahin sa awayan sa dalan basta wala lamang sang terroristic nga mga aktibidad batok sa administrasyon kag ang advokasya ang para sa mga pumuluyo kag mga ulihing tubo. Dapat makigbahin kita sa awayan sa dalan. Makigbahin kita sa kung ano mga advokasya as long nga wala lang ta sang terroristic activities against sa sining administrasyon. No? Advokasya lang ta para mag-jukit na sa natong pumuluyo, especially ang mga ulihing tubo. Nabatian si Diego Malakad ang Secretary General sang Undok. Samtang magapatigayan sang Entra Provincial Border Control ang City Veterinary Office sang Cadiz City matapos ang kaso sang hog cholera sa probinsya, suno kay Cadiz City Veterinarian Dr. Joshua Arabang. May 30 ka mga nayon nga ginapanagiyahan sang syudad nga nagklamatay bangod sa hog cholera. Suno sa iya, may report man nga nabaton nga may mga hog raisers nga naapektuhan sa nasambitan nga balatian. Suno kay Arabang, nagpagwa sang advisory si Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga magpatigayon sang Entra Provincial Border Control agud niya mapunggan ang pagsulod sang balatian sa slaughterhouse. Kag sini nga semana sila ang nagmaga-meeting nga tuhoy sa execution sini. Una na ang ginatag ni Dr. Placida Limana, ang pinuno sang Provincial Veterinary Office nga hindi African Swine Fever o ASF ang kundi hog cholera. Ang rason kung nga may mga baboy nga nagkalamatay sa probinsya bangod sa balatian ini santo sa resulta sang test sa mga sample sa nagkalamatay nga mga baboy sa probinsya. Suno kay Abarang, maayos na lamang bangod mayara sang bakuna batok sa hog cholera kaysa karon sila ang nabakunahan sang mga backyard hogs. Advisory ni Gob nga pagkuha na kami border control kami, intra-provincial border control, just to prevent lang sa mga disease animal ba lang nga makasulod sa slaughterhouse. Makalaton. So, amo na siya. Then, siguro by Tuesday, Wednesday, ma-meeting kami ng mayor for the execution sa border control. Ang kaban sa pagpahayag ni Cadiz City Veterinarian Dr. Joshua Arabang. Ginrelieve si Police Brigadier General Leo Francisco bilang Regional Director sang Police Regional Office 6. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sa PRO 6, ang iningatikang ang kabahin sang career advancement kag promotion ni Francisco bangod siya ang iga-assign sa Campo Crame kag magaserbe nga officer in charge sang Directorate for Operations. Suno kay Borio, ila nabato ng order kag epektibo kahapon Mayo 8. Temporaryo naman ang magaserbe bilang OIC sang PRO 6 si Deputy Regional Director for Administration Brigadier General Archival Macala, samtang ginaulat pa ang mando nagikan sa PNP kung sino ang magabulos kay Francisco. Suno sa tagpamaba, ila ginakasubo nga magabian na sa PRO 6 si Francisco apang ila ginakalipay ang promotion sini kag silang nagapasalamat sa iya mga nahimo sa iya pagpamuno.
Actually, no, kung tanawon natin sa ini ka career advancement para sa aton nga regional director, no, ang iyang pagka-relieve dire kay tungod nga ihalin siya sa national headquarters, kag magpungko siya dito sa may Directorate for Operations. Nabatian si Police Major Mary Grace Socorro Borio ang tagpamaba sang Police Regional Office 6. Kag sa tunang katapusan nga balita lokal, pilaso ng 3 ka persona matapos nga nagbunggo ang isa ka Toyota Rush sa nagaparada nga tricycle sa dalan na Raneta, nasakupan sang Purok Medalya Milagrosa, Barangay Sumag, Syudad San Bacolod kahapon sang hapon. Pila sa ulo ang ginagom ni Remo Yulo sa 100 anyos ang Purok Medalya Milagrosa, Barangay Sumag nga nagapungko sa driver side sa nga nagapundo nga tricycle samtang pilason man Sanday Brigida Delicano 58 anyos kag Maria Lucia Mata 50 anyos pareho nga pares pumuluyo sang Purok San Benito, Barangay Sumag nga natabuan nga nagatindog kag nagaistoryahan ay sa tupad sang tricycle. Gindala man sa ospital ang driver sang pribado nga salakyan nga si Christopher Sildo 58 anyos pumuluyo sang Regent Pearl Home sa Division sa Barangay Alihis matapos nga nagtaas ang blood pressure. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Staff Sergeant Roland Abong, traffic investigator sa Bacolod Police Station ay nagikan sa sur kag padulong sa norte kag papauli na si Asildo sa natabo ang aksidente. Ginapatihan nga nadulaan ini sang kontrol sa salakyan, pareho nga wasak ang SUV kag tricycle sa natabo nga aksidente. Nagpanugyan man si Abong sa tanan nga mga motorista nga maghalong sa tiyon nga nagabiyahe agod nga malikawan ang insidente. Going north papuli na iniguro sa halin sa iya obra. Or na lose control lang siya siguro sa iya pagbiyahe. Pero under investigation pa. Palinto lang sa mga motorista no nga halong magbiyahe. Tapos kung gid man always keep safe with permit mag-drive sa ilang mga salak. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Staff Sergeant Roland Abong, ang traffic investigator sa Bacolod Police Station 9. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa takna alas 6. Aga kagamay ng mga kabupot ng mga balita lokal. Karon bantay naman nato mga balita national, international pagbanpat sa ito niya pagpanumbalik. Makaligid lamang sa plakong-importante nga pahanumdom. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligid sa takna alas 6. Aga balik na sa ato niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Atis natin kantuan natin mga balita national, international kag banpat. Anda na hibaluan dalagan sa panahon sa aton nga weather update. Ikan sa aton nga Bombo Weather Center makaupod natin si Bombo Macy o fama niya sa pakalinya. Bombo Macy, please come in.
Yes, Bombozalde, kag mga kabombo, subong nga Martes ang frontal system ang mag-apekto sa extreme northern Luzon, samtang ang easterlies o konang hangin nga nagahuyop gikan sa nasidlangan ang mag-apekto naman sa eastern section sang pungsod. Samtang may eksperyensya na magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan sa Batanes kag Babuyan Islands tugas sang frontal system. Ang nabili niya bahin sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanag-uob dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatyagan ang mahinay tubtob sa kasarangan yoyop sang hangin sa western section sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao padulong sa nakatungdan tubtob na minha nakatungdan. Samtang ang nabili niya bahin sa Luzon ang makabatyak sang mahinay tubtob sa kasarangan yoyop sang hangin padulong sa naminha na sidangan. Ang nabili niya bahin sa Visayas kag Mindanao makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidangan tubtob na aminhan. Samtang ang baybayin sa Bugos nga pungsod ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 32 degrees Celsius, 83% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon niya 0.4 km per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 27 to 34 degrees Celsius, 16% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon niya 3 km per hour nga mostly cloudy. Baguio, 17 to 24 degrees Celsius, 88% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon niya 1.3 km per hour nga may overcast clouds. Kalibo, 27 to 32 degrees Celsius, 78% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon niya 3.3 km per hour nga may broken clouds. General Santos, 25 to 34 degrees Celsius, 89% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon niya 0.8 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw na butak alas 5:28 sang kaagahon kag magatunod alas 6:02 karon sa gabi. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Famin para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6. Aga kagamay at makabumutan nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center. Nakaupod natin si Bombo Macy o Famen kag karon sa ilang makta siya aton nga detalye na sa nagapunguna nga balita national. Ginpanindugan ni Department of Interior and Local Government o kon DILG Secretary Binhur Abalos nga igaduso sa National Police Commission o kon NAPOLCOM ang pagpasaka sang kaso batok sa mga Philippine National Police o kon PNP generals kag duwa ka colonels nga ginaligar may kangtanan sa illegal drug trade suno kay Abalos. Ang NAPOLCOM ang nag-issue na sang resolusyon nga sa pagpatigayon sang pre-charge investigation batok sa wala gin pangalanan nga mga opisyales. Samtang ginahingyo naman sini kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ibatunon ang courtesy resignation nga ginsumiter sa mga police officials dugang pa sini nga ang resolusyon ang lakipan sang administrative charges nga igahanda sang NAPOLCOM samtang ang criminal charges naman ang pag-auyatan sa Deputy Ombudsman sa military and other law enforcement officers o kon MOLEO. Patag sini nga antikang ginbuhat agud nga masiguro nga ang kaso nga magapadayon bisan pa nga ginbaton na ang ilang courtesy resignation pahayag ni Abalos. Nga ginbaton man sang NAPOLCOM nga yara sa idalom sang DILG ang report sang 5-member panel nga ginmando o nga ginmanduan sa pagtinlo sa hanay sa mga police officers nga may kantanan sa illegal nga droga. Kalakip sa rekomendasyon sang advisory group ang hindi pagbaton sa resignation sa 917 ka mga police officers dugang pang-imbestigasyon sa 33 ka police officers kag pagbaton sa courtesy resignation kag filing sang administrative kag criminal cases batok sa 4 ka mga opisyales sang kapulisan, partikular na ang 2 ka generals kag 2 ka colonels. Ginagawa lang namin itong demanda na ito to make sure na maski matanggap ang kanilang resignation, wala sila makukuha ang benepisyo sa gobyerno. At kailangan ito ng proseso. So we just want to make sure, hindi po pwedeng basta ka lang mapapakawalan. Makasuha mo, harapin mo ang benefits mo, at the same time ang criminal liability. Yun lang po ginagawa. Kaya may defect ito na ginagawa po kami. Ang kabahas pagpayag ni DILG Secretary Binhur Abalos. Samtang ginmando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang paghuman sang Response and Crisis Management Task Force nga magasiguro sang maatag nga command unit sa efforts sang gobyerno sa pag-address sa mga pagpanghangkat dala sang natural disasters. Sa pagpirma sa Executive Order No. 24, ginatahag ni Presidente Marcos ang kinahanglanon sa pagtukod sa task force
nga naga-focus lamang sa disaster preparedness kag response, maatag nga paghugpong sang command sa pagpanguna sa efforts ng gobyerno sa pagkumpronta sa mga pagpanghangkat nga tugas sang natural disasters, pinaagi sa evidence-driven kag science-based approach para sa crisis management. Ang nasambit nga task force ang pagabukusan sang Office of the Executive Secretary, Department of National Defense, Department of the Interior and Local Government, Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Department of Trade and Industry, Department of Science and Technology, Department of Public Works and Highways, Department of Transportation, kag Office of the Civil Defense. Si Presidente Marcos sa mga mag-appoint sa chairperson kag vice chairperson nagikan sa mga miyembro sang task force, samtang mga member agencies naman ang mag-designate sang senior officials nga magaserbe bilang isa ka representative sa task force. Kag sa ato na katapusan nga balita national, ginpayag sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR nga mahimo na nga ikonsiderar sang Oriental Mindoro Provincial Government ang pagbalik sang pagpangisda sa 7 ka mga banwa nga apektado sang oil spill. Sa statement sang BFAR, ang mga fishing waters sa Cluster 4 nga ginakipan sang Bungabong, Rojas, Mansalay kag Bulalakaw, kag Cluster 5 nga ginakipan sang Puerto Galera, Baco kag San Teodoro ang yara na sa acceptable standards para pagpatigayon sang pagpangisda. Bangod sini, mahimo na nga ikonsiderar sang provincial government ang pagpahanugot sa liwat nga pagpangisda sa nasambitan nga mga banwa sa piyak ka bahin. Padayon gihapon nga ginarekomendar ang fishing ban sa banwa sang Kalapan, Nauhan, Pula, Pinamalayan, Gloria kag Bansod bangod sa risgo sang contamination gikan sa mga traces sang langis nga wala pa nakuha sa lugar. Payag sang BFAR nga may natukiban gihapon nga traces sang langis sa ilang nga on-site monitoring sa kadagatan sang Pola, Pinamalayan, Gloria kag Bansod matapos ang pagpatigayon sang sampling. Sunod diri ang water samples nga nakolekta tinlikdan nga Abril 24 nagapakita nga may oil kag grease pa nga nagapabilin sa mga apektado nga lugar. Apang ang mga ini ang yara gihapon sa sulod sang standard nga 3.0 mg per liter nga ginset sa Department of Environment and Natural Resources o DENR para sa class SC water, so fishery water class kag recreational water class nga nagakaigo para sa boating kag fishing activities kasubong man fish propagation. Samtang sa ilang nakta sa detalye, nasa nga ito nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa Ukraine. Naglunsyar sang drone, missile kag airstrike ang Russia sa Kiev kag iban pa nga mga Ukrainian cities bilog nga gabi nga nagapasanyog sang ilang nga mga pagpang-atake antes pa man ang pagsaulog sang Victory Day holiday sa pungsod. Payag sang Ukraine nga napadupok sang ilang nga air defense ang 35 ka mga Iranian-made Shahid drones nga ginlunsyar sang Russia. Sunod naman sa alkalde sang Kiev, mayara sang 5 ka persona nga napilasan sa capital city, samtang naguba naman ang isa ka fuel depot, mga salakyan, buildings sa infrastruktura. Nasunog man ang isa ka food warehouse sa Black Sea City nga Odessa matapos maigo sang missile. Kung sa diin, may 3 nga nasamaran. Ini ang isa sa pinakamadamo nga missiles kag drones nga ginlunsyar sa liwat nga pagpatigan sang Russian air campaign matapos ang paghuyang sang paglinaway humalin sang una nga semana sang Marso. Sunod sa Kiev, nagatinguha ang Moscow nga maagaw ang ruined eastern city nga Bakhmut agon niya mahatag kay Russian President Vladimir Putin ang nagaisahanon sini nga premyo gikan sa Russian Winter Offensive. Payag sa military nga 16 ka mga rockets ang nag-igo sa Kharkiv, Kherson, Mykolaiv, kaga Odessa region sa nakaligid nga 24 oras. Magluwas pa sa 61 ka strikes sa 52 ka rocket salvos nga nagtarget sa Ukrainian positions kag matawo nga mga lugar. Ginakasubo naman sa military nga may mga nadulan sang kabuhi kag nasamaran nga mga sibilyan kasubong man mga high-rise buildings, pribado nga pamalay kag iban pa nga mga civilian infrastructures nga nagkalaguba. Kag sa katapusan nga balita international, sa Myanmar, ginkondenar na Indonesian President Joko Widodo ang pagpangatake sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN officials nga naghatag sa humanitarian aid sa Myanmar. Samtang nagpanawagan man ini nga untato na ang kinagamo sa nasambitan nga pungsod. Wala na nagayag pa sang dugang nga detalye si President Jokowi natuhoy sa insidente. Apang panindugan sining ang hitabo ang hindi makapugong sa efforts ng Indonesia kag ASEAN sa
pagduso sang kalinong sa Myanmar. Panawagan sini nga unta to na ang paggamit sang puwersa kag unta to na ang bayolensya bangod ang mga pumuluyo amo ang biktima kag wala sang magadaog sa kaangay nga sitwasyon. Ginapanugyan man sang Indonesia ang tanan nga stakeholders nga magpatigayon sang dialogo sa pagpangita sang solusyon. Sa karon hindi pa matag kung sino ang yara sa likod sang nangin pag-atake. Sa piyakabahin ginpayag naman sang Shadow National Unity Government sa Myanmar nga kaalyado sang anti-junta militias nga People's Defense Forces nga wala sila sang ihibalo sa insidente. Samtang sa ato naman nga balitang espesyal. Sa tion nga magpadulong kita sa mga museum. Kita ang ginahambalan nga hindi pagtandugon ang mga art installations apang sa South Korea. Isa ka art major student sa Seoul National University ang wala lamang nagtandog sang art installation kundi ginkaon gid ini. Si Leum Museum sa Leum Museum of Art sa Seoul ginkaon ni No Yeon-soo ang saging nga kabahin sang installation sang Italian artist nga si Maurizio Cattelan. Sa video nga kuha sang isa ka sa iyang mga classmates makita nga ginakaon ni No ang saging kay ginatapik man sa dingding gamit ang duct tape nga gingamit sa pagbutang sang saging. Nagyuhom pa ini sa camera antes naglakat ang artwork nga gitawag nga comedian ang isa ka biggest viral moment sa bilog nga kalibutan. Sang ginbaligya ini sa balor nga $120,000 o kon 6.6 million pesos sa Art Basel Miami Beach sang December 2019. Ang duha ka edition sang piece ang ginbaligya sa among affair. Ang 2019 artwork ang ginbutang sa Seoul-based museum kag magalawig tubtob sa Hulyo 16 suno sa The Korea Herald. Ang saging ang ginaislan sa tagsa kadua tubtob 3 ka adlaw kag wala ginabaligya. Sangin pamangkot sino sa iya nga motibo ginpahayag sini nga nagutom lamang ini bangod nga wala nakapamahaw sang ulihi. Ginpahayag sini nga ang pagguba sang modern art ang makabigman nga artwork. Wala naman sang may ginhatag nga pinalidad ang museum batok sa estudyante. Sa balita sa negosyo, subong aga nagnubo sang 2.20 ang presyo sang gasolina, samtang nagnubo naman sang 2.70 ang presyo sang diesel. Yari report ni Bombo Glory Faith Alchario. Good news sa mga motorista, isa na naman ka-round sang oil price rollback ang ginpatuman subong nga adlaw. Sa separado nga advisories, una nang inanunsyar sang Caltex, Flying V, Petron, Pilipinas Shell, Petroleum kag Sea Oil Philippines nga magabuhin ang presyo sang kada litro sang gasolina sang 2 pesos and 20 centavos, 2 pesos and 70 centavos sa kada litro sang diesel kag 2 pesos and 55 centavos sa kada litro sang kerosene. Ang Petrogas ang magapatuman sang pareho nga pagbag-o sa presyo sa produktong petrolyo magluwas lamang sa kerosene. Ang adjustment ang nag-take effect alas 6 kaina sang aga. Sa tanan nga firms, magluwas lamang sa Caltex kag Clean Fuel nga nag-adjust ang presyo alas 12:01 kainasang kaagahon. Sa data nagikan sa Department of Energy, may net increase nga 6 pesos and 5 centavos sa kada litro sang gasolina, kag net decrease nga 4 pesos and 35 centavos sa kada litro sang diesel, kag 4 pesos and 95 centavos sa kada litro sang kerosene as of May 2, 2023. Para sa foreign exchange rates, sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 25 centavos. No naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ay may baylo nga 41 pesos and 71 centavos, ang Hong Kong dollar ay may baylo nga 7 pesos and 5 centavos, ang euro ay may baylo nga 60 pesos and 97 centavos, ang Saudi Arabian Rial ay may baylo nga 14 pesos and 74 centavos. Kag ang average na presyo sa ang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex sa Petron stations, 63 pesos and 45 centavos tubtub, 63 pesos and 95 centavos ang presyo sang unleaded, 64 pesos and 35 centavos tubtub, 66 pesos and 25 centavos ang presyo sang premium, kag 53 pesos and 90 centavos tubtub, 55 pesos and 95 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ni si Bombo Glory Faith Alchario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang. Una kita sa update sa hinampang sa National Basketball Association o NBA. Daog ang Phoenix Suns sa masandukot nga hampang batok sa Denver Nuggets kahapon. Kaya ginahandaan naman ang Game 5 nga i-host ang Nuggets para sa Western Conference. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. National Basketball Association, 8 na lang ka-team ang nabilin nga naghampang agad nga makuha ang 2023 NBA title. Kahapon sang aga oras sa Pilipinas, nagdaog ang Phoenix Suns sa masandukot
ngampang batok sa Denver Nuggets nga ginpadagan sa Footprint Center sa Phoenix, Arizona, USA sa Western Conference. Agod nga makuha ang kadalagaan batok sa Nuggets, nagbuligay sa Kevin Durant kag Devin Booker kung sa din nakahimo sa 36 puntos ang kada isa. Gindungagan pa ini ni Landry Shamet sang 19 puntos kalakip ng 4 ka big 3-pointer sa fourth quarter. Samtang si Terence Ross kag Jack Landale naman ang naghimo sa 8 ka puntos kada isa para sa Suns, samtang si TJ Warren naman ang naghimo man sang 5 ka puntos kalakip na ang 2 ka free throws. Nagdugang sang 28 puntos si Jamal Murray para sa Nuggets. 11 puntos lamang ang nitigayon nga mapasulod sang Denver sa Game 4. Nangin mayong hampang ni Denver two-time MVP Nikola Jokic matapos maghimo sang score nga 53 puntos. Sa uli nga minutos sang second quarter, natumba si Suns guard Josh Okogie sa bangko sa tinutuyo sining Salvaron ang lost ball. Nagtupay ini sa bangko nga ginpungkuan sa mga fans kalakip na si Phoenix Suns owner Mata Isbia nga nagsalo sang basketball. Madasig nga ginkuan ni Jokic ang bula kay Isbia. Agud nga maumpisahan ang offensive position apang nagtabog ang bula sa madamo nga tawo kung sa diin na igo sang siko sang Denver MVP star ang tagiya sang Suns. Matapos sa pila ka minutos nga nakibot ang mga NBA stars, kintawgan sa technical foul si Jokic. Nagtapos ang Game 4 sa score nga 129 batok sa 124 pabor sa Phoenix Suns. Napatas na ang serye sa 2-2 sang duha ka team kung sa diin igahos ang Nuggets ang Game 5 sa Miyerkules ang aga oras sa Pilipinas nga padaginon sa Ball Arena sa Denver, USA. Kaginyar batian ang mga balita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 and most trusted radio to Kinikante, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samtang kadto naman kita sa Southeast Asian Games, wala sang komunikasyon ang iloy ni Rogen Ladon sa 2019 kag 2022 SEA Games gold medalist sa karon nga ini ang nagakumpit sa 2023 SEA Games sa Cambodia. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Ladon, wala nakatawag si Rogen sa iya bangod posible nga ini naka-focus sa preparasyon para sa hampang kag ulihi sini nga nakahinananon ng boxers ang sila ang padulong pa lamang sa Cambodia. Sunod sa iya, naglantaw lamang sila sang iya nga hampang sa YouTube sang Mayo 7 kag iya nga pagabatunon kun ano ang pagbuot sang Ginoo para diri nagapanugyan ini sa iya nga bata nga mag-focus, magpangamuyo, hindi magpatuga-tuga kag maghalong gid sila don. Ang nakasecure na sang bronze medal kag magahampang sa semifinals bato kay Malaysian Muhammad Abdul Qayyum Arifin sa SEA Games sa 2023 nga patigayunon sa karon sa Cambodia. Wala ba kami communication kato sa subong sa sa Cambodia? Wala naman sa kapanawag. Okay man ng guro. Paghampang wala. Paglakat niya, mo ito gambal sa sila sa mo, halin sila nag-training sa Kazakhstan. Punta ko may 15 days ang nila training, pang 10 days. Basta doon siya, amo-amo man lang na. Ang kaban sa pagpayag ni Joy Ladon ang iloy ni Rogen Ladon as of 10:30 kagabi. Mayo 8 ang Pilipinas ang yarag yapon sa ikalimang pwesto nga mayara na sang kabugusan nga 82 ka medalya sa 32nd Southeast Asian Games nga ginalakipan sang 19 ka gold, 31 ka silver kag 32 ka bronze medal. Nagkapabili naman sa unang pwesto ang Cambodia sa 37 ka gold, 31 ka silver kag 32 ka bronze medal, samtang nagapangaduha ang Vietnam nga may 30 gold, 29 silver kag 35 nga bronze medals. Nagapangatlo naman sa ranking sa medal tally ang Thailand kag pang-apat ang Indonesia. Sa balita sa entertainment, tuman ang kalipay sa actress nga si Bea Alonso nga natagan ini sang kahigayonan nga makaperform sa theater. Yan ang chika ni Bombo Carla May Defensor. Tugtog sa karon, hindi sa gihapon makapati ang aktres nga si Bea Alonso nga mahatagan ini sa kahigayunan nga maka-perform sa stage. Nalakip si Alonso star-studded cast sang Ang Larawan The Concert nga ginalakipan nanday Jericho Rosales, Karil, Marcus Strom, Kakay Bautista, Kaki Teodoro, Isel Santos, kag business veterans nga Sanday Mitch Valdez, kag Tony Buen Camino. Suno kay Bea, in my theater era, I truly enjoyed performing on stage last night for the first time with the best people in industry. Gipasalamatan naman ni Alonso ang tanan nga theater performers sa pagtinguha sa mga ini nga ma-preserve ang culture and arts sa Pilipinas. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Carla May Defensor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time na 34 minutos na naklikat sa takna alas 6. Aga kagamit mga kabombo kabugsa namon niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Morning Edition adlaw ket sa Martes, petsa 9 sa bulan na sa Mayo sining 2023 karon standby nakta sa masunod na programa ang Bombo Report Second Edition. Makaupo damatan si Bombo Erlin Bayonita Arroyo kag sa katapusan kami na inyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa atin naman niya, Bombo News Analysis padala sa aton maukod nga tagpalamati. Bagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, abiso. Huni nga baka pakibot sa imo. Sa mahamuk nga katulugon, daw malayasan ka espiritu. Ugaling wala ka na sang may mahimo. Kay in the RRMC si imo nagaabiso. Abiso nga ginaulat sang ginikanan kag kabataan. Sa tagsa nga magbubo ang madamol nga ulan. Ginaibalukon ang warning ano ang duag. Diri ginabasi ang kanselasyon sang klase nga ginawaragwag. Ano pa bisan kung kaisa nagakairitar ka sang sini nga tunog. Agwantaw na lang kay ini ang may panumdum nga kaupod. Panumdum nga kasami naton ginasuyaan bangod sa aton pagpati may kapalpakan. Ano abi kay kasami nagakatabo siling may madamol nga ulan nga magabubo. Pagkaaga perti kasarag sang kalibutan, si Haring Adlaw ang silak daw sa duag Bulawan. Pero hindi man mabasol ang Indi RRMC. Kaysa forecast ang Pag-asa, man lang sila nagabasi. Pag-asa nagarason man, forecast man lang ukon pagbulubanta ang ila pagpaandam. Duha ka adlaw nga wala sang klase, apang tsimpo nangin maayo kag ang silak sang adlaw supisyente. Apang paglabot sa kapunanon, kalangitan, hinali nga nagdulom. Silingon, insakto lang sa gyapon ng Pag-asa. Subong man ang Indi RRMC sa aviso nila. Importante kita ang napandaman, likaw sa posible nga katalagman. Ang ini nga panghuna-una ang pananawan ng ginpadala ni Romel Sardia sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids, like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon. Ay mga 40 ano na to sa nakaligad sa takna nga lasis saga. Welcome madri sa pagbangalagad sang Bombo Report second edition nadlawa sang Martes Petsa 9 sa bulan na sang Mayo sa buong 2023. Ikadwa na ning adlaw sang Martes sa ikalimang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga manginakaupod niya walagad si Bombo Erdin Bayonita Arroyo. Upna nagkatatab bala sa siyatang takna sa mga aga sa pagkadulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod sa Bungman sa probinsya sa Negros Occidental. Mayo-ayo ni gawa mera sa rollback sa presyo sa produkto nga petrolyo subong nga aga kaya mo ning ginanunsara sa mga oil companies 2.20 ang ginanubo sa presyo sa gasolina and then 2.70 naman ang ginanubo sa presyo sa diesel. Habang ginaulat-lata sa mga nagapanagiya sa pampubliko, nagabiyahe man sa pampubliko nga mga salakyan at the same time nagapanagiya sa pribado nga salakyan. Bisan na tagamay na o doti medyo dako ni gawa ang rollback sa presyo sa produkto nga petrolyo subong nga aga.
Ang importante ti mayara, no? Sang magtaas naman ang presyo sang fuel. Sang gasolina kaga sa mga mana diesel banwa okay na lang ang gidni bisan na taga piniso-piso lang na ya. No, bisan na piniso-piso lang na ya, ang importante may ara. Liglingon nato na dugay-dugay ang presyohan na sang fuel sa pila ka mga fuel stations. Adre sa maya syudad sang Bacolod kay nag-take effect na alas 6 subong nga aga ang gining adjustment sa presyo sa kalabanan nga mga oil companies. Time lang na nag-implementar sang rollback alas 12:01 kay na sang kaagahon. I-check nato na dugay-dugay at the same time detalya sa mga balita. 3 ka mga lalaki ang arestado sa ginbatigan nga drug bypass operation sa may syudad sang Silay. Kaga 50 anyos nga lalaki pilason matapos ginlampusan sa iyang kakaupod sa ilimnan gamit ang bangko sa syudad sang Silay. Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, lagi kita subong sa may Dalan Lacson. Diri kita sa higad sa may isa ka gasoline station. No, gina-update naton kay kapamatikit ang kalabanan, especially ara pa sa ilang mga panimalay kung pila mangit bala ang presyo no sa aton fuel. Kay ti subong nga Martes nag-change na kag sa nahampal naton ti 1 piso lang nga, 2 ka piso, no? Dako na grasya para sa aton sa mga drivers nga especially nga biyahe. So, Marlene, ay ko sa isa ka gasoline station sa ining Caltex din Yes, Caltex gasoline station sa Dalan Lacson sa Barangay Madalagan. Kag ari di ang ipakita naton ang price sa fuel dire. Okay. So ara para sa mga nagabantay, no? Naka-ready naman guro ang inyo dira ng mga wallet. So, Marlene, ang presyo sa diesel. Siyempre sa diesel kita una kay amo ni ang ginagamit sa kalabanan. Especially sa mga cheap naton bala. So, ang sa diesel, diri sa may Caltex gasoline station, 51 pesos and 20 centavos. Pita lang mag-49 yo. Dason, ang silver ako ni Abi Bombo Grace kaya nag-take effect lang sa isubong nga aga. Oo. Okay. Ang iban, wala pa ka take effect ang ila sa nga presyo, Marlene. Baterya, las 12 punto, no? Midnight ka take effect na diri sa Caltex sa may Dalalakson. So ang silver or kerosene niya sa silver na siyang gasolina na bla. Yes, oo. Meron sa 61. Tapos, may centimos pa. 25 centavos. 61 pesos and 25 centavos. And then, ang platinum, meron sa 62 pesos and 15 centavos ang presyo. So, kulang taon ang presyo sa diesel, lapit na gid balik sa normal. No? Abo ning ginahulat nagligad magnubo naman na siya balik sa 50 pesos to bala Bombo Grace. Yes. Ito din ligad 53 pesos and centavos man, no, something. Kag ang taas or ang rollback ang ginubo kung aton nga sudyohan, lapit na lang gani sa 3 pesos kung Berlin, no? Pagtira nato mo. Oo. Na lang. Kung mag-rollback pag-edason semana, manggatumbo, giniguro mga drivers naton. Kay layo na gid sa 90 na presyo bala. Unlike sa naligat to ganaya, lapit shin na to Bombo Grace. Oo. Oo. Lapit. Grabe naman o. Sa iban gani nga mga areas to, lapit gid shin. Naglapaw ganito do 99 na bala? 98 pesos. So, mayo ni subong kay pila na 51 pesos and 20 centavos. Sa iba niya mga fuel station sa mga oil company, mas lubo pagid na Bombo Grace. Kay tilain man yabing presyohan ay sa Caltex, sa Shell and then Petron. Oo, mas mahal-mahal dawa ang sa Shell over Erlin, no? So,
Ang iban, di ara para sa presyo nga 53 sa diesel abi. But sa iba niya, mas nubo-nubo pagigay sa 51. Oh, ang ilang nga presyo. Kag diri naman niya, di madamo diri sa nagapag gasolina o kung nagapa-fuel, especially kung mga kaagahon kay ti mahapos ti hapitan, no, kag madamo kay pagwa kag pasulod sa sining area. Correct. So, tiyan mo na siya. Iba na bing mga fuel company mag-implementar alas 4 paya karon na sa hapon. So, kalabanan is alas 6 sa subong nga aga. So, buhin-buhin na gindi adako sa budget para sa fuel, Bombo Grace. Yes, kay 11 pesos ang minimum nga presyo, no, sa pliti. So, wala man sa gawon pagbag-o. Ang paulit na sa aton mga driver na po ang presyo, madugang-dugangan ni Bombo Erlin. Yes, ang driver nga na magkontan mo bala do kapigaw agad do. Kay nato bala gapamate lang ko kapigaw agad. Ti kabudlay na galing no. Mas mayon nang mambal na lang sila sang matuod agad bala. Kay banti kun pigaw gid ang biyahe, dugay na tanin sila nagunta te, di ba, Bombo Grace? Yes, amo gid. Kaso kay kalabanan gid ja gapadayon sa gihapon. No? Kay amo man lang ang ubra nga ila. Ka na gapadayon nagkapaya sa pagbiyahe. Anyway, te amo man na. Te amo na siguro yang ila yang do mga sabi do expression naman lang na nila mo. Oo. Tiga hope man sila nga mag rollback sa pila ka mga semana nga maabot Bombo Erlin. Pareho na balang mangkoton na kita, tika mo siya ikaw. Mambal ka okay lang, no? Dapat sabat naton okay gid. Yes. No? Okay gid. Oo. Correct. Kaya isa nakakilo sang bugas ma-save mo. Compare ta sa presyo sang ligad nga labot na shin ang presyo. Sige. Ano niyang ginlampusan sa sagay? Berlin tituga man sang kainit pala sa tunga sang pag-inom-inom, no, sa ilim na naman ni natabo. So dira sa may housing Telapaz, Barangay Rafaela Barrera, Sagay City, ang biktima ta diri pirason sa iya sining back portion bala sang iyang tiog, no. So ang biktima mo si Jerry Balonsong, 50 anyos, may arasang lipit partner. Ang suspect amo si Jo Marie Dagsan. Nagaedad naman sa yasang 29, kag may live-in partner man, kag ining duha nagaisdal sa among nga lugar. Base sa investigation sa Sagay City Police Station, ang victim kag ang suspect ang naga-obdanay sa pag-inom, no, sa makaulubog nga ilim nun, kag may ara sang nag-asa nga argumento sa ila nga duwa, no, sa tunga nila, kag kainit ining suspect, tapos gulpi lang sa iya nagkuha sang isa ka bangko kun plastic chair, kag kinlampos ini sa ulo sang biktima. So may ara sa ulo ni gali Bombo Erlin ang iya nga pilas, so may cut wound, no, sa iya sining ulo sa likod nga bahin, kag tiini siya ang gindala naman sa Alfredo E. Marañon Senior Memorial District Hospital para sa pagbulong sa iya nga pilas, kag ining suspect through hot pursuit operation nadakpan man ini siya, kagyara naman subong sa kustudiya sa Sagay City Police Station. Budlay gid basta agwa di pataranta. Amoged. Hindi ka pogong. Oo. Yes. Agwa bala kon sa mga tigulang gamay na sa gamit perfume, Bombo Grace. Agwa na yang ila, agwa ang mga pahamon, tani bala. Kung makaulubog naman yang ilim nun, agwa di pataranta. Amo gani, no. Kung ang mo na nusuntani, no, kay lesson learned. May lang gani kay wala napatay ining biktima. Ay kalabanan niya karesulta gid sa kamatayon, no, sa ining dalaman sa pag-inom-inom. Kung mga kahoy guro, malaso kag gid galing kanti plastic. Amo gani, wala na siguro may takpan nga butang, kag wala man siguro armas. Bangko nga plastic ang iya nga ginlampos sa ining biktima. Pero sa Sagaya naman, kadabog yapon sa mga naga-doso sang illegal nga droga, no?
amo gani, no? Although nga ang mga makuha sila nga balor tigamay naman lang sang ining mga items shabu abi di Erlin, madamo gid nga mga tao sa gihapon ang nag-engage. Tatlo ka mga lalaki ang nagaladakpan sa ginpatigan nga drug bypass operation dira sa may Silay City through Silay City Estate or Station Drug Enforcement Team. Kini sila nga tatlo ang nagkaladakpan nga nakabig sila nga street level individual kag ang isa newly identified pa. So ang mga suspetsado amo sanday Jovic Palik amo ning subject person. Jovic Palik nagaedad sang 24 kag ini siya ang single pa man kag residente sang Purok Hilwayan Barangay 2 o Barangay 2 Silay City. Kaduha si Rodel Palik. So basi magparentehan na ini sila kag ini siya ang ara nasa 28 years old, single, kag residente sang Barangay Lantad, Sitio Dapdap. So to be specified no, na Sitio Dapdap saya. Kag ini siya ang amo man, wala man sang obra, si Jimmy Zamora Ate, Jr. so sang illegal nga droga, ay man ang obra nila. Oo, man ang occupation. Si Jimmy Zamora Jr. No, ang ikatlo nga ara sa listahan kag ini siya ang residente naman niya sang Barangay Rizal, especially sa Tres Fuentes Barangay Rizal sa amo man nga syudad kag nakuha sa ila ang more or less 7 ka mga gramos kag may ara sang equivalent or value nga 47,600 pesos. So ini sila nga tatlo ang yara naman sa custody, no? Sa aton sa mga kapulisan dira sa may Silay City Police Station kami mga non-drug item man nga nakuha sa ila Bombo Erlin. Kag natigayon naman nga mapasakaan kaso and dira may mga mag-shots sila sa aton nga FB Live. Okay. By the way, balik ka na sa subong sa normalang biyahe, no? Sa mga naguluntat biyahe kahapon. Yes. Oo, Marley. Grabe man si Councilor Espino, no? Pero kung sa bagay, may punto man ang konsihal. Ang concern mo lang na nila nga mayroon sila kaunon, bala pag pauli. Galing maperde ganda yung mga drivers. Iba na bidra sila man ng operator. Sila man nag-drive sa ilang nga unit, Bombo Grace. Kahit sa bilog nga adlaw nga way kaya biyahe, bilog nga adlaw way ka man yung income mo. Amo gani. Ang mga pasahero, may sakyan ganun sila. Kati subong nga dan, mayroon na sang modernized jeepney. Yes, may option. Ginatag na to nila, Goro. Ginatag na to nila, Goro, kay Councilor Espino. Kung sa bagay, ko na kaysa, kinanglan mo manabi magabuna. Kati, nang di man sila nga dan, magpalupo mo. Pataas taas, tingog man lang dan kung kaysa. Oo. Practice na mati man to sila. Yes, importante magigilibati ay sila sa ila tagsa mga sites. Kay taran nga mga drivers, hindi ba lang tiligangon ang rason nila, kundi may mga estudyante man sila. Amo ning duka lifetime nga pang ano na nila, pang kuwaan na nila sang ilang kinanglanon. Ay bandaan wala pa patapos ang mga estudyante nila mong Oo. Kung sa bagay, ti ko lalisay, gimanadra, anong ginabing manangatan sa nangamayo man, why gid? Amo gid, mas nami nga hindi lang maglalisanay, kundi tukibon or sa baron, I mean, no? Ang problema, buligay. Oo. Kaya manti ang inangatagay sang prangkisa, iya gimanaya sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Basta marehistro, makapasara na sila sa Land Transportation Office. Ti ano man na yang kang tanan na bidra sang syudad yaman? Pwede kaya matagan sang prangkisa man? Yes. Ito national man sa gihapon over ngalay na to. Oh. Ti kahapon na pawan man to sila. Pati at least mayo man na kay may nagatubang man sa ila. Bumbo Grace. Yes. So, wala na. Peaceful man lang Amo ba lang nagurong kinahanglanan nila. Mata mapatagan lang gida sila bala sang maayo nga hindi sila magpati sa mga sala nga mga impormasyon. Correct. Mga duol-duol istorya na nga dan tama ng kadelikado kapag abutos punta. Ang subay na himo na nga kanding.
Yes. So, una kaso kay ibilit tingob, hindi pala tingob, no? Ang pag-transport strike. Yung lang namin nagbiyahe sa kagapon. So, Sige. Bombo Grace, wala salamat na. din. Yes, Bombo Erlin. Ini si Bombo Grace na nabato nag-report para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Labato na balikan na subong sa normal nga biyahe sa mga jeepney drivers ug operators. Sa mga operators, dira kabaya pang iproseso ninyo sa husto ang mga requirements sa nibalapan o kamo makakuha sa prangkisa kag inang magasagap gid sa mga husto ang mga impormasyon. Katikon na kaysa inyong gadan mga leader na daraway man ganin sila nagabiyahe. Wala man na ganin sila sa kaugalingon nila yung unit, paano na nila maibaluan kung ano gid matudtuon nga sitwasyon. Dason kamo nagapati man pero biktima lang kamo gali. 2 minutos na nabilin, dantay sa galas sa shota sa aga, standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radio. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Checkyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive, kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital device. Magandang umaga Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Mayo 9, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, malakihang tapyas presyo sa produktong petrolyo epektibo ngayong araw. Si House Speaker Romualdez naman tiniyak na maipapasa ang mga natitira pang priority measures ng Marcos administration bago mag-adjourn ng sesyon sa buwan ng Hunyo. Si Pangulong Marcos naman isusulong ang food and energy security sa 42nd ASEAN Summit sa Indonesia. Ang Department of Social Welfare and Development ipinasuri na sa Food and Drugs Administration yaong mga expired umano na mga dalatang tuna. Ang Department of Justice naman planong maghain ng mga karampatang kaso laban sa mga responsable sa malawakang oil spill. Sa ating mga provincial report, 12 katao tinamaan ng kidlat habang nakasilong sa kubo sa Iloilo. 3 doon nasawi. Sa international news naman, ang US pinapabilisan na ang military weapons na ibibigay doon sa Taiwan. Samantala, Russia naman muling naglunsad ng missile attacks sa Ukraine. At sa sports, balita mainit na panahon, nagiging malaking hamon sa mga atleta sa Southeast Asian Games 2023. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, bahagi hong mas mababang temperatura na lumalabas sa datos ng weather o Bombo Radio Weather Center. Ngayon pong umaga, kung kahapon ay nagpiko tayo ng hanggang sa 36 degrees Celsius, ngayon po ay maaring umabot lamang ho tayo ng hanggang sa 34 degrees Celsius. Ang heat index, maaari pong magpik ito ng hanggang sa 42 degrees Celsius ngayon pong araw, mula sa 44 degrees Celsius na heat index kahapon.
Karagdagan sa ating mga balita, good news. Magkakasabay na nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng bawas presyo sa kanilang produkto. Karamihan sa mga ito ay ipinatupad ang bawas presyo kaninang alas 6 ng umaga. Meron pong alas 2 pesos and 20 centavos ang ibabawas sa kada litro ng gasolina, habang meron namang 2 pesos and 70 centavos para sa kada litro naman ng diesel. Ang kerosene naman ay mayroong bawas na 2 pesos and 55 centavos sa bawat litro. Itinuturing ng Department of Energy na dahilan nitong bawas presyo ay base na rin doon sa paggalaw sa world market. Sa ibang balita, inihayag ng isang eksperto na isa sa naging dahilan ng pagwawakas ng World Health Organization si COVID-19 bilang isang global health emergency ay ang mitigating measures ng iba't ibang bansa. Ayon kay infectious disease expert Dr. Ronjen Solante, nakapaloob sa public health emergency ang mga hakbang upang maiwasan pa ang pagkalat ng virus ng COVID-19. Anya, kabilang din dito ang mga plano ng mga health agencies upang maiwasan ang paglobo ng bilang ng mga nasasawi dahil sa nasabing sakit. Gayunpaman, dito sa ating bansa, lumampas na sa bilang na 1,000 ang mga naitalang kaso ng COVID-19 sa mga nakalipas na araw. Dagdag pa ni Dr. Solante na isa sa naging dahilan rin ng pagtaas ng bilang ng mga kaso ay ang proteksyon laban sa nakamamatay na sakit. Kaya naman nakikipag-ugnayan ng Department of Health sa iba pang mga ahensya upang mariing subaybayan ang paglobo ng mga bagong kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas. Kaugnayan, pakinggan natin ang bahagi pa ng pahayag ni Dr. Solante. During that time, it was declared dahil wala pa tayong gamot, pa natin alam kung ano yung mga bakuna na pwedeng tumalab sa kanya, at hindi talaga ready yung healthcare infrastructure natin. And that was 3 years ago. It's totally different now, no? Dahil unang-una, it's not anymore an emergency because we all have those mga mitigating interventions, kagaya ng bakuna, kagaya ng mga gamot, and the healthcare infrastructure, mga doktor marunong nang gumamot ng COVID-19. And that's the reason why bakit tayo naalis itong emergency, dahil bumaba ang mga kaso, bumaba ang namamatay, which is more important, at hindi na-overwhelm ang mga healthcare facilities. Samantala, ang benchmark naman para sa positivity rate na itinakda ng World Health Organization ay 5% lamang, na kung saan nalampasan na ito ng Pilipinas. Sinabi rin niya na hinihikayat pa rin ng publiko, lalo na ang mahihinang populasyon na kinabibilangan ng mga matatanda, mga taong may comorbidities at mga hindi pa nabakunahan, na magsuot pa rin ng face mask upang maprotektahan ang kanilang sarili mula sa nakamamatay na virus. Una nga rito, binigyang diin din ng health expert na ang pagtatanggal ng COVID-19 bilang isang global health emergency ay hindi nangangahulugang wala na ang pandemya mula sa COVID-19. Narito pa ang karagdagang pahayag ni infectious health disease expert na si Dr. Solante. And then the first year was the most challenging kasi wala mang bakuna, walang gamot. The second year, yung 2021, also challenging because meron tayong mga gamot, merong bakuna, pero hindi pa ganun kataas ang vaccination rate at dinaanan tayo ng Delta. The third year is the Omicron, na itong napakataas ang hawaan, pero hindi naman siya nagdudulot ng severe infection at na-experience ngayon. No? So, ibig sabihin, malaking bagay pa rin na tututukan pa rin natin itong infection na to. Hindi pa rin tayo dapat kumpiyansa at paalalaan natin ang population na kailangan pa rin natin ang protection. Hindi ko sinasabing kaya natin, but we need to monitor. But at the moment, itong variant na to, itong mga Omicron, yung mga anak niya, kaya nating i-control as long as talagang mag-ingat tayo. Bahagi yan na naging pahayag ni infectious disease expert Dr. Ronjen Solante. Inigpitan naman ng Philippine National Police ang pagsasala sa mga kapulisan na nakatalaga sa iba't ibang unit ng Philippine National Police Drug Enforcement Group. Ayon kay spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, mayroong kautusan sa mga station commander na nasa ilalim sa matinding pagsasala o isa sa ilalim sa matinding pagsasala ang mga kapulisan na itatalaga sa Drug Enforcement Unit ng Philippine National Police. Dapat ay pirmado ng mga station commander yaong mga dokumento kung saan nagsasagawa sila ng background check sa mga pulis. Madadamay ang station commander kung sakali
sakaling masangkot sa ilegal na droga ang isang pulis na nakatalaga sa Anti-Drug Department. Samantala sa mga karagdagan pang balita, si House Speaker Romualdez tiniyak na maipapasa ang mga natitira pang priority measures ng Marcos administration bago mag-adjourn ang sesyon sa buwan ng Hunyo. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Nasa 11 mga dagdag na LEDA priority bills ang tinalakay ng House of Representatives sa unang araw ng kanilang regular session dito sa Kamara. Sa pagbabalik sesyon kahapon ng Kamara, hiniling ni Speaker Martin Romualdez sa mga miyembro ng House of Representatives na ipagpapatuloy ang kanilang pagtatrabaho upang matiyak na ang mga common legislative agenda ng Congress at Malacanang ay makamit. Pinulong din ni Speaker ang mga party leaders kahapon upang tiyakin na ang mga natitirang araw ng mga sesyon sa Kamara ay ma-maximize at maipasa ang mga tinaguriang urgent measures. Apela naman ni Speaker sa mga kongresista na ipagpapatuloy ang kasipagan. Pagmamalikit pa ni Speaker Romualdez, ang kasalukuyang 19th Congress ay tinaguri ang most hard-working at diligent at mas marami pang magagawa para sa kapakanan at interes ng sambayanang Pilipino. Ilang mahalagang panukalang batas ang inaprobahan ng Kamara sa unang sesyon sa third and final reading. Kabilang dito ang House Bill number 7584 or the proposed No Permit, No Exam Prohibition Act. Lusot na rin sa Kamara ang House Bill number 7535 sa third and final reading kung saan bibigyan ng dagdag benepisyo ang mga Filipino centenarians at iba pang mga mahahalagang panukalang batas. Pakinggan natin ang naging pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. As we face the remainder of the first regular session, we have merely 4 weeks to complete our legislative agenda that has been prescribed by no less than our President in his first SONA, plus those that have been identified as priority measures in the LEDA. Later this afternoon, I shall engage with our party leaders to see how we can make sure that the remainder of these 4 weeks before we adjourn sine die is used most efficiently and maximized so that we can achieve our goals in making sure that the common legislative agenda, not just of both houses but that of the executive, are achieved. Samantala, mamayang tanghali ang biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungong Indonesia para dumalo sa ika-42nd ASEAN Summit. Isusulong ng Pangulong Marcos sa nasabing pulong ang food at energy security. Bibigyang diin din ng Pangulong Marcos ang kahalagahan na maipakita ang centrality ng ASEAN sa rehiyon. Ang magiging partisipasyon ng Pangulo sa summit kasama ang mga leader ng ASEAN member states ay dahil ito sa imbitasyon ni Indonesian President Joko Widodo. Ang tema ngayong taon sa summit ay ASEAN Matters, Epicentrum of Growth. Una nang tiniyak ni Indonesian Foreign Affairs Retno Marsudi, Minister, ang tatlong pillars ng chairmanship ng kanyang bansa ay makakapag-produce ng konkretong resulta at maaaring i-implementa ng bawat member state sa mahabang panahon. Binigyang din ng Chief Executive ang halaga ng magkakabalikat na hakbang ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN countries sa pagtiyak na magpapatuloy ang karapatan sa soberenya ng mga ito upang maprotektahan ang kani-kanilang mga borders. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa gitna din na nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Naniniwala ang Pangulong Marcos na ang pagprotekta sa soberenya ng bawat bansa ay siya ring tindig ng lahat ng ASEAN countries. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Formulating those partnerships between all the different countries, not just Australia, not just the United States, also South Korea, also Japan, all of the ASEAN member states. And I think we can continue to do that. And I know that these countries that I have mentioned are already of the same mind. Pareho na pag-iisip tungkol sa mga pangangailangan na natin gawin at kung saan ang pinaka makakatulong sa Pilipinas ng mga partnership. Sila rin ay ganyan din ang kanilang pag-iisip. Sila rin ay naghahanap na nga
ng mga itong group na magsama-sama upang harapin ang bagong mundo na sabay-sabay. It seems that the message of unity that we were espousing during the campaign is beginning to extend to unity not only in the local situation in the Philippines but also in the international. Mula sa Kamara, Bombo Annalyn Montaño Soberano nagugulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Malugod namang tinanggap ng Department of Finance ang pinakahuling labor force survey na inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA. Base kasi sa ulat ng naturang ahensya na mayroong 4.7% ang ibinaba ng unemployment rate noong buwan ng Marso na ito ay mas mababa kung ikukumpara naman noong nakalipas na taon sa parehas na buwan na mayroong 5.8%. Nangangahulugan nito na ang pagkakaroon ng 1.61 million na mga employed Filipinos ang nagkaroon na ng trabaho sa nagdaang buwan. Kasamay din nito ay tumaas ang labor force participation rate ng 66% kumpara sa 65.4% lamang noong nakalipas na taon. Kung magugunita, ipinagmalaki din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa harap ng mga manggagawa noong Mayo 1 na gumaganda na ang estado ng employment rate dito sa Pilipinas. Oras natin, 15 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, aprobado na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang House Bill No. 7393 o Anti-Financial Accounts Coming Act. Nakakuha ang nasabing panukalang batas ng 256 o 256 na affirmative votes mula ho sa Kamara sa isinagawang sesyon nitong Lunes. Layon ng nasabing panukalang batas na mabigyan ng proteksyon ang publiko laban sa mga magnanakaw ng impormasyon at pera mula sa bangko at mga electronic wallet. Nakasaad sa nasabing panukalang batas ang pagkakaroon ng kaparusahan ng pagkakakulong ng hanggang 6 na taon at multa na 100,000 pesos hanggang 200,000 pesos. Habang ang mga magnanakaw naman ng mga impormasyon ay papatawan ho ito ng 6 hanggang sa 12 taon na pagkakakulong at multa na hanggang sa kalahating milyon o 500,000 pesos. Sakaling sindikato ang nasa likod nito, maituturing na economic sabotage at mayroong habang buhay na pagkakakulong at multa na 1 million pesos hanggang sa 5 million pesos. Kasama rin sa panukalang batas ang pagpapahintulot sa Bangko Sentral ng Pilipinas para mag-imbestiga kaugnay sa nasabing krimen. Hango po tayo ng dagdag na report. Ang National Police Commission hinihintay pa ang opisyal na pag-aproba ng Malacanang dito ho sa mga courtesy resignation ng 4 na senior officials ng Philippine National Police. May nakuha ang detalye dyan si Bombo Marlene Padiernos. Kasalukuyan pa rin hinihintay ng Department of the Interior and Local Government at gayon din ng National Police Commission ang formal na pag-aaproba ng Palasyo ng Malacanang sa mga courtesy resignation ng 2 general ng Philippine National Police na inirekomenda ng 5-man advisory group na tanggapin dahil sa pagkakasangkot ng mga ito umano sa usapin ng illegal na droga. Ito ay matapos na una ng ihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mayroon na siyang tinanggap na 2 courtesy resignation ng mga general ng Philippine National Police. Ayon kay Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr., sa ngayon ay wala pa silang formal na naging pag-uusap ni Pangulo ukol dito. Aniya, ang mga ito ay haharap sa mga kasong administratibo, partikular na dahil sa grave misconduct at grave neglect of duty bago ito sampahan ng kasong kriminal upang matiyak na wala silang magpapakinabangan sa mga karapatan sa anumang benepisyo na maaari nilang matanggap kahit natanggapin na ang kanilang courtesy resignation. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Well, we've heard in the media, parang tinanggap niya, no? Sa media, parang lumabas. But what we'll do, we will wait for the actual letter. No? Importante yung transmittal sa amin ang communication ng letter. Aantayin po namin. Pero ito, no? Yung resignation, sa Malacanang aantayin namin yung letter of communication. Itong pre-charge na ginagawa namin siguro mga 2 to 3 weeks. 2 to 3 weeks.
Samantala sa iyo pang mga balita, nadagdagan pa ang mga bagong general ng pambansang pulisya ngayong araw na ito. Ito ay matapos nga na magtalaga si Pangulong Marcos Jr. ng 5 pang bagong general sa Philippine National Police. Kabilang sa mga napromote bilang Police Brigadier General ay mismo ang hepe ng Public Information Office ng pambansang pulisya na si Police Colonel Rodrigo Maranan. Habang promoted din sa 1-star rank sina Police Colonel Victor Arevalo, Police Colonel Paul Lucas, Police Colonel Efraim Gurat at Police Colonel Roderick Mariano. Ngayong araw nakatakdang isagawa ang donning of ranks ng mga bagong general na ito na pangungunahan naman ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Gaganapin po yan sa Camp Crame. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, wala pang ruling o desisyon ng Muntinlupa Regional Trial Court sa inihaing petisyon para makapagpiyansa at makalaya na sana si dating Senator Laila De Lima. Ito'y matapos ang 1 oras na pagdinig kahapon kaugnay sa apelan ng dating senadora. Paliwanag ng kanyang abogado na si Attorney Filibonta Cardon, inamin ng prosekusyon na nagkamali sila sa pagmamarka ng ilang ebidensya, subalit hindi naman anya ito sinadya. Ayon pa sa legal counsel ni De Lima na nakita sa transcript na nagkaroon talaga ng kaunting discrepancies sa formal offer of evidence ng prosecution, kaya nagkasundo na lamang na ayusin ang marking ng mga dokumento dito. Paliwanag pa ni Cardon na mahalagang maresolba muna ang formal offer of evidence ng prosecution bilang parte ng paglilitis kung saan lahat ng documentary exhibit at object evidence, maliban pa sa testimonial evidence, ay dapat na formal na maisumite sa isang panig. Sa kaso ng dating mambabatas, dapat na mauna muna ito bago talakayin ang kanyang aplikasyon para makapagpiyansa. Pagpapaliwanagin rin ang nagsumite kung bakit dapat na ikonsidera o tanggapin ang mga isinumiteng dokumento bilang mga ebidensya. Sa araw ng Biyernes, Mayo 12, nakatakdang ilabas ang hatol ng korte para kay dating Senator De Lima at ang co-accused nitong si Ronnie Dayan kaugnay ng akusasyong pagtanggap umano ng 10 million pesos na drug money. Kabilang sa akusasyon ang pag-deliver umano ni dating Bureau of Corrections OIC Rafael Ragos ng pera sa bahay mismo ni dating Senator De Lima doon ho sa Parañaque City. Bagamat kalaunan ay binawi ni Ragos ang kanyang mga testimonya. Sakali man na maging paborable ang hatol kay De Lima, hindi pa rin ito makakalaya dahil kailangang antayin munang maresolba ng hukuman ang kanilang kahilingan para sa kanyang kalayaan at umaasang maresolba bago ang susunod na isasagawang pagdinig at ito ay gaganapin sa Hunyo 5. Samantala, aprobado na ng Kamara ang panukalang batas na magtayo ng specialty center sa mga paggamutan na pinapatakbo ng Department of Health. Ang House Bill 7751 ay nakakuha ng 256 na boto na pumabor mula sa mga mambabatas na ipinagtibay sa kanilang sesyon nito lamang araw ng Lunes. Sa nasabing panukalang batas ay magtatatag ang Department of Health ng mga centers sa mga 17 specialties gaya na lamang ng cancer care, brain at spine care, renal care, ang kidney transplant, trauma care, infections, disease, and tropical medicine, mental health at geriatric care. Itatayo ang mga specialty center na ito sa mga level 3 o EPICS o and referral hospital na pinangangasiwaan ng Department of Health. Mangunguna ang mga specialty hospitals gaya ng Philippine Heart Center, National Kidney and Transplant Institute, Lung Center of the Philippines, Philippine Children's Medical Center at ang Philippine Cancer Center sa pagbuo ng mga polisiya sa operasyon ng naturang mga paggamutan. Samantala sa mga iba pang mga balita mula sa labas ng himpilan, ang price rollback sa produktong petrolyo umaniya ng samot-saring reaksyon sa mga pampasaherong driver. Alamin natin yan sa nagkalapang balita ni Bombo Aika Nunez. Umani ng positibong reaksyon itong pagbaba ng presyong ng produktong petrol, ang presyo ng produktong petrolyo sa mga pampasaherong driver. Epektibo ngayong araw. Nasa halos 2.6 hanggang 2.90 kada litro ang ibabawas ng diesel,
Samantalang 2.10 hanggang 2.40 pesos naman sa gasolina at 2.20 hanggang 2.50 naman sa kerosene. Anila, malaki ang pagtulong ito sa pang-araw-araw nilang hanap buhay dahil mas malaki ang kikitain nila para sa mataas ng presyo nito. Ayon kay Ryan Gonzalez, maganda ito dahil bawas na umano sa hirap ng pamamasada. Samantala, ayon naman kay Ogie Soriano, na kapag mababa umano ang presyo ay nakakapagpuntan siya ng tudo, sinasamantala niya na umano dahil malaki ang diferensya nito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang magkasurang kinig ni Ryan at Ogie sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Ganda, malaking bagay sa amin yun. Kasi nasa 2 piso din. Eh, yung 2 piso, pagpalagay mong magkarga ka ng 5 litro, 10 piso rin. Eh, malaking bagay na rin yun. Pabor sa amin yan, mga driver. Kasi, una-una, kikitain namin yan. Hindi gaya ng, mataas. Konti lang. Bakit din? Pultangin mo. Tulad nga, pupultang na ako ngayon. Para sigurado, konti na lang ang kukrudo ko. Mga, yung di pa nagbababa, mga 8. Tulad ganyan, pultang yan, mga 8 yan. Mga ano na yan, mga size na yan. Kung maaalala ang presyo ng produktong petrolyo, hanggang ngayon ay halos tuwing linggo mayroong adjustment. Dahil dito ang mapampaserong driver ay nag-a-adjust rin, ngunit ang pamasahe sa kanilang pamamasada ay ganoon pa rin. Mababa man o mataas ang presyo ng produktong petrolyo. Sumasapat pa naman umano ang kita sa isang araw, ngunit bawat barya ay pahirapan lalo na't marami rin ang namamasada. Para sa Bombo Network News, Bombo ay kanina nag-uula para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 25 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, ipinasuri ng Department of Social Welfare and Development sa Food and Drugs Administration yung mga samples na inirereklamong expired daw na dalatang tuna. Ang nasabing hakbang base ho sa rekomendasyon ng Fact-Finding Board nang makipagpulong sila sa mga kinatawan ng 2 suppliers ng mga food items sa family food packs na ipinamahagi po ng Department of Social Welfare and Development. Ayon sa nasabing ahensya, magsisilbi na third party ang Food and Drugs Administration na siyang magdedetermina kung ligtas na kainin yung mga unang mga benepisyaryo, yung mga dalata na kanilang ipinamahagi. Magugunit ang inireklamo ng mga residente ng Oriental Mindoro na apektado ng oil spill ang hindi kaaya-ayang amoy na umunoy lasang expired na mga tuna na ipinamahagi ng Department of Social Welfare and Development. Oras natin, 26 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga mga kabombo. Mapalad tayo sa pagkakataong ito. Makakasama ho natin sa atin pong programa ang isa po sa mga coach ng Philippine Triathlon Team. Ang team na ito ay humakot po ng ilan ng mga gintong medalya mga kabombo. No? Ginto, silver, ganun din po ang bronze sa nagpapatuloy pa rin po ng Southeast Asian Games na ginaganap dyan sa bahagi po ng Cambodia. Good morning at welcome sa Bombo Radio Philippines at Staravam, Ginoong Roland Remolino. Siya po ang coach at trainer po ng Philippine Triathlon Team. At ang una po nating magiging katanungan, ito hong nakamit ho natin na ilang mga medalya, ginto, silver at ito hong bronze. Nauna po natin na ibalita yung mga atleta ho ninyo na tumipa ho ng ilang mga medalya. Paano ho natin nakamit ito hong ganitong accomplishment, itong hanay ho natin, sir? Nakamit namin to dahil mga bata nagsikap isang taon talagang bakbakan na training. Nakita natin, pero yung target natin kulang pa rin. Pero at least yung hirap namin, nabayaran naman sa ipanalo natin. Grabe talaga, training. Tapos kayo sa triathlon, bakbakan, may bagong import yung Cambodia na galing France na lalaki. At so happy lang, pinalo pa rin natin. Oo. Sa ngayon, sir, ilan na ho lahat yung mga medalya na nakuha na po ng Philippine Triathlon Delegation? Yung sa triathlon po, lahat nakuha namin 3 gold, 2 silver at saka 1 bronze. Actually, ang target talaga namin target namin 4 na gold o baka 5. Pero mayroong malakas sa babae, talaga malakas yung galing din sa France, yung French na babae. Ini-import din ng Cambodia, kaya kinuha niya yung
duathlon at saka kinuha niya duathlon at saka triathlon. Kaya hindi namin nakuha yun. Kami rin mga coach, makitulong namin kasi kailangan namin tapigain yung utak ng mga bata para at least sabi namin kaya nyo yan, meron kayo kamay, may paa. Tapos wala yan, pareho naman sa'yo, tao yun, hindi naman robot yan, mapagod rin, kaya pilitin natin. Kaya sa tutulang sa triathlon sa lalaki, on the second half sa laro, parang nakita ko talo na, pero sumigaw pa rin ako. Sabi ko, BCZ, kukunin nyo na. Bahala na, kukunin, habulin. Kasi mahirap habulin kasi napakalakas talaga. Kaya sabi ko, pitin nyo. Kasi pag matapos ang bisikleta, hindi kayo makadikit sa likod, mahirap na. Yun, nag-putting yourself in the position to win. Kaya nag-gold sa bronze tayo. Nasundot pa rin ng Indonesian. Malakas yung runner na Indonesia, nag-second pa rin. Oo, may mga import po pala, no? In-expect ho ba natin, anticipate na ho ba natin na may makakalaban ho tayo mga import mula ho sa ibang mga bansa? Hindi sir, hindi namin in-expect yan, biglaan yan eh. Ang residency dito, 2 buwan lang yan. Aywan namin kung paano na-approve yan. Pero andyan na lang, laban sa laban na, sabi ko panalo natin, puso na lang to eh. Sabi ko sa mga bata, at least mga bata na magbigay. Pero parang fulfill talaga sa race, di talagang fulfill kami. At ang maganda ho niyan, umabot tayo ng hanggang 7 medalya, sir. No? Ngayon, ipapasok ko ho yung ating linya ng komunikasyon kay Bobo Ever, ang ating pong katandem ho dito. Bobo Ever, with your question. Yes, hindi rin po basta-basta na kumamada ang Philippine Triathlon Team po ng 7 medalya. Though very nakaka-proud po ito, very real lang din po itong mangyari. Paano po yung magiging celebration po natin naman sa parte po ng ating pong delegasyon? Of course, magsiselebrate talaga kami kasi ang panalo namin dito, the sweetest win of all win kasi grabe ang hirap. Sa totoo lang yung sa lalaki, akala ko hindi na namin panalo yun. Pang 7-8 lang kami, sabi ko wala na to. Kaya pinursige na lang ng mga bata. Sabi ko, put yourself in the position to win, dikitan yung bike, maski anong mangyari. Kasi pag lumayo kayo sa run, wala na kayo. Kaya dinikit ng mga bata. Naman talagang nakuha talaga namin. Hirap talaga. Grabe. Okay. Kaya celebrate talaga. Okay, Coach, after the Southeast Asian Games, may mga iba pa bang mga international competition na inyo pong sasalihan? Meron tayo sa Japan this coming July. Kalimutan ko lang yung date, basta July, Kamagori, Japan. Yung maglalaro doon, yung 2300 saka junior natin 16 to 19 category. Pagbalik namin, bakbakan naman kasi alam mo naman, international race din yun. Kaya pagdating namin sa Cebu, simula naman bakbakan kasi walang tigil to eh. Yung mga race, talagang ang lapit. Mahirapan na kami mag-taper. Mga 3 araw, 4 na araw na lang. Wala na kaming yung taper period namin. Parang wala na kasi daming races. Okay. How about naman po sa mga interesado din na lumahok po sa triathlon? Paano po ba ito nilalaro? At napakarami rin po palang imbitasyon na inyo pong natatanggap para makipag-compete, Coach. Alam mo itong triathlon, bali 3 sports to eh. Magsimula ka sa swim, tapos bike, tapusin mo naman sa run. Lalo ngayon, sprint, bakbakan talaga. Dapat matibay ka sa run, matibay sa bike, matibay sa swim. 3 sports to eh. Yun sa Ironman, pero ito pang Olympic to eh. Yung sa Ironman, yung parang long sa kanila. Yung sa amin, parang putukan talaga ng dipdip kasi short and distance. Okay. Maraming salamat, Coach, sa pagpapaunlak po ninyo sa aming mga panayam. At panghuli na lang ho siguro para sa mga kababayan po natin. Gusto ko ninyong batiin ang mga kababayan po natin na dito ho sa Pilipinas, nag-aabang at naghihintay sa inyo pong pagbalik ho dito. At of course, yung paanyaya na rin po ninyo para ho sa mga viewers ho natin na tumutok ho dito sa Bombo Radio Philippines para ho matutukan yung resulta nitong nagpapatuloy na Southeast Asian Games, Coach. Binabati ko lahat ng mga Pilipino. Salamat nga pala sa suporta nyo. Alam mo naman, kami Pilipino pumunta dito sa Cambodia, pinilit namin ay panalo para naman proud kayo sa amin. Pinaghirapan ng trap to, tinulungan kami ng trap. Isa pa rin, pasalamatan ko rin yung major sponsor namin, si Sir Jeremy Go na Go for Gold, na talagang sumusuporta sa amin sa all the way sa training namin kung saan man kami karating. Talagang andyan lagi nagsusuporta.
kay Sir Tom Carrasco, kay Coach Rick na head coach namin, mga coaching staff namin dito sa Cambodia, ako, tapos si Coach Ani De Leon, si Lo Ramos, saka si Mario Kanga. Ito, 4 kami dito. Pinagtulungan namin, pinaghirapan namin. Basta ipanalo lang para proud ang bayan natin sa mga ginagawa namin dito. Buong Pilipinas, makinig kayo sa Bombo Radio para malaman nyo na nangyari dito. Tapos malaman nyo din na ang kapwa nyo Pilipino nagrepresenta sa mga Pilipino na talagang bibigay. Puso talagang ipanalo dito. Grabing hirap pero kinaya namin. Kinaya talaga. Thank you pala sa Lord na talagang bigay kami power and strength. Okay. Maraming salamat po sa inyo, Ginoong Roland Remolino, at magandang umaga. Congratulations muli sa inyo pong delegasyon. Si Mr. Roland Remolino, siya po ang coach at trainer po ng Philippine Triathlon Team dito ho sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games na ngayon nga po ay kumamada na po ng 7 medalya, 3 gold, 2 silver at 2 bronze. Samantala, sa atin pong nagpapatuloy na pagtutok sa Southeast Asian Games, narito po ang ating medal tally ngayon pong araw na ito. The 32nd Southeast Asian Games in Cambodia 2023 updates. Ngayon po ay Mayo 9 mga kabombo, at sa pagtutok ho natin doon sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games na ginaganap doon sa bahagi po ng Cambodia, may mga naidagdag humuling mga medalya sa iba't ibang mga koponan. Katulad po, ang number 1 pa rin po mga kabombo, batay ho sa ating record ho dito sa Bombo Radio Philippines. Ang number 1 pa rin po dito ay ang bansang Cambodia, ang host country na Cambodia. Meron po itong 37 gold, 31 silver at 32 bronze. In total, meron po itong 100 medals. Ang Vietnam, pangalawa po ito, 30 gold, 29 silver at 35 bronze. A total of 94 medals. Ang Thailand, ang pangatlo, meron po itong 28 na gold, meron pong 22 na silver at 32 na bronze. A total of 82 na medalya. Habang ang Indonesia, pang-apat, nasa 22 na gold, 19 na silver at 43 bronze. In total, meron na po itong 84 na medalya. Para po sa Pilipinas, pang-5 po ito. Nanatili po sa number 5. 19 gold, meron po tayo. 31 silver at 32 na bronze. A total of 82 na medals. Ang Singapore ay nasa pang-6 na posisyon. Meron na po itong 15 o 15 mga gold, 11 na silver at 14 na bronze. A total of 40 medals. At ang Malaysia naman, pang-7. Meron na po itong 10 gold, 12 na silver at 24 na bronze, at meron po itong 46 na medal. Ang pang-8 po dito ay ang Myanmar. Meron po itong 8 gold, 7 silver at 23 o 23 bronze medal, 38 total medal po ito. Ang pang-9 ay ang Laos, 4 gold, 7 silver at meron po itong 27 o 27 na mga bronze medals and a total of 38 medals. At ang Brunei, ang pang-10 po ito. No? Sa ngayon po, ang Brunei ay hindi pa po nakakakuha ng gold, pero meron po itong 1 silver at 2 bronze. Ang pinakahuli po dito out of 11 countries, pang-11, ang Timor-Leste. Sa ngayon po, hawak pa rin po ng Timor-Leste ang 2 bronze medal or a total of 2 medal. Simula po na mag-umpisa ang Southeast Asian Games na ginaganap nga dyan sa bahagi po ng Cambodia. Samantala sa karagdagang balita pa, ang monumento sa Pinaglaban Shrine ay pinanawagan ng senador sa kasalukuyang alkalde ng San Juan na huwag isama sa pamumulitika. Bakit kaya? Alamin natin yan sa nakalapang balita ni Bombo JC Galvez. Nananawagan si Senate Local Government Chairperson Joseph Victor Ejercito kay San Juan City Mayor Francis Zamora na huwag isama sa pamumulitika ang monumento sa Pinaglabanan Shrine sa lungsod ng San Juan. Itong naging payag ng mambabatas sa pulong balitaan sa Senado matapos na masaksiyan mismo ng senador na giniba ng istruktura o ang monumento nila Dr. Jose Rizal, Emilio Jacinto at Andres Bonifacio sa Pinaglabanan Shrine. Ayon kay Ejercito, ang paglipat ng 3 monumento na nagbibigay parangal sa Katipunan founder Andres Bonifacio, Revolutionary General Emilio Jacinto at nationalist writer Dr. Jose Rizal ay isang national issue dahil sa kahalagaan ng San Juan sa 1898 Philippine
Revolution. Ang monumento ni Bonifacio Jacinto ay dating nakatayo sa Pinaglabanan Street, habang Rizal Monument naman ay matatagpuan sa Plaza Mayor. Ayon kay Ejercito, ang nabanggit na mga monumento ay nilagay sa kanilang orihinal na lokasyon para makita at mapahalaga ng publiko at makapagbuo ng kamalayan sa mahalagang papel ng katipunan sa paglaban para sa kalayaan. Sinabi pa ng senador, tatalakayin niyang issue sa National Historical Commission of the Philippines at kinukonsidera rin niyang maghain ng resolusyon para siyasatin ng Senado ang paglipat ng nasabing mga monumento. So, ang sa akin po, kung may kinalaman National Historical Commission, malaki ang ipapaliwanag dito. Napakaano na nga ng ating gusto nga natin buhayin na natin yung nasyonalismo, pagmamahal sa bayan. Naiyak ako kasi it's our small contribution to strengthen nationalism and patriotism para madagdagan yung pagmamahal sa atin. Well, definitely, sasabihin na naman ni Mayor, tinitira ko na naman po siya. Kaya lang ako'y naiiyak kasi, sabi ko nga sa inyo, it's not often we find government officials who give importance to history. And, these landmarks, these sources of pride, of patriotism, should be preserved and given importance. So, makikita nyo to, papakita ko lang din yung isa, ma'am. Ito po yung Jose Rizal sa plaza naman ng San Juan. Ang pinalit po, isang sculptor na hindi ko maintindihan. Diba? Ano sinisimbolo nitong, hindi ko alam kung uod ito. Tingnan nyo naman po ang layo. Katuwiran naman anya ni Mayor Zamora, ito raw ang nais ng National Historical Commission na ilipat sa loob ng Pinaglabanan Shrine ang monumento ng mga bayani. Dahil dito, nais ang mambabatas sa pagpapaliwanagi ng National Historical Commission kung may katotohanan bang paliwanag ni Mayor Zamora. Ipinakita pa sa media ni Ejercito ang larawan kung saan nailipat ang monumento sa loob ng Pinaglabanan Shrine na halos hindi makita dahil natabunan na ng mga puno. Ipinakita rin ng mambabatas ang ipinalit sa monumento ni Rizal na tila raw isang artistic statue na uod na hindi maintindihan ng senador na muni paglapastangan sa kabayanihan ni Jose Rizal. Para sa senador, mas makabubuti na ibalik na lamang sa orihinal na kinalalagyan ng monumento ng tatlong bayani bilang landmark ng historical site ng Pinaglabanan Shrine. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At yun ang mga provincial report, mga kabombo ka Star Nation. Meron pong 12 kataong tinamaan daw ho ng kidlat habang nakasilong sa isang kubo doon ho sa bahagi ng Iloilo. 3 ho sa kanila ang sinasabing nasawi. May nakuha ang report po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang 3 katao habang sugatan naman ang 9 na iba pa makaraang tamaan ng kidlat sa Sitio Giragid, Barangay Magdalo, Banate, Iloilo. Dead on arrival sa District Hospital sa Barotac Viejo, Iloilo, sina Mila Soberano, 38 anyos, Rosalie Soberano, 48 anyos, at isang 14 na taong gulang na dalagita na nagdadalang tao. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Dandy Ilalto, hepe ng Banate Municipal Police Station, sinabi nitong bago ang insidente, abala sa pag-uuling ang mga biktima at dahil bumuhos ang malakas na ulan, sumilong muna ang 12 sa isang kubo na nasa gitna ng palayan. Sa panayam pa sa survivor, sinabi nitong masakit ang binti nito at masakit idilat ang mga mata. Patuloy namang nilalapatan ng luna sa ospital ang 9 na kasamahan ng mga biktima na pawang residente ng Barangay Libertad, Banate, Iloilo, kabilang na ang 2 menor de edad. Yung trabaho nito, maliban dito sa may-ari ng kubo na pinagsilungan nila, yung trabaho na halos magkapamilya naman ng nato. Yung trabaho nila yung pag-uuling. May nauna na silang dinala na unconscious, so dineclare naman yun ng mga physician natin doon sa Protocol na dead on arrival. So pagdating natin doon sa lugar, may 2 tayong nakuha na unconscious, so dead on arrival din ito. Si Police Lieutenant Dandy Ilalto ang hepe ng Banate Municipal Police Station. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kanagdagan pa rin sa ating mga balita, mga kabombo ka Star Nation. Plano hong bumuo ng Department of Environment and Natural Resources ng isang technical working group na tututok sa pagbabago ng pulisiya upang mapigilan na yung mga insidente ng oil spill sa bansa.
Ito ang ibinunyag ni DNR Secretary Maria Antonio Yulo Loizaga sa pakipagpulong nito kasama ho yung mga local ship owners kung saan tinalakay ang mga usapin na may kinalaman para mapigilan at matugunan ang mga oil spill incidents. Ginawa ho ang naturang pagpupulong ilang buwan matapos ang insidente ng oil spill sa nangyari ho sa bahagi ng Oriental Mindoro. Sangkot dito ang lumubog na motor tanker na MT Princess Empress. Ang sabi ho ng opisyal na kailangang mapigilan ang mapanganib na maaring idulot ng naturang mga insidente sa pamagitan po yan ng pulisiya, mga proseso at sa technical capacities ng mga individual na siya mismong nagpapatupad ng nasabing mga batas. Ayon po sa kalihim, ang shipping operators ang mismong lumapit para makahanap po ng mga paraan upang matulungan ang ahensya na mapigilan at makatugon sa mga sakuna. Kabilang sa mga tinalakay sa pagpupulong, yaong mga classification ng mga barko at bilang ho ng mga permit na ini-issue para sa partikular na kadahilanan. Kaugnay ng balitang yan mga kabombo, mga karampatang kaso laban ho sa mga responsable daw dun sa malawakang oil spill isusulong ng Department of Justice. May nakoding report si Bombo Victor Liantino. Siniguro ng Department of Justice na walang lusot sa batas ang mga individual o ahensya na responsable sa naganap na malawakang oil spill sa Nauan Oriental, Mindoro. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, nakipagpulong na ang binuong Oil Spill Task Force sa mga insurer na naturang barko. Sinabi pa ng kalihim na tsak na mababayaran ang mga nasira at naapektuhan ng mga residente sa lugar. Ngunit sa kabila nito ay iginiit ng kalihim na hindi titigil ang Justice Department habang hindi napapanagot ang mga responsable sa pagkalat ng langis sa lalawigan ng Mindoro, Batangas, Antique at Palawan. Tiniyak rin ni Remulla na ihahain ang kaukulang kaso laban sa mga sangkot na individual at ahensya, ngunit kinakailangan muna aniyang pahinugin ang mga bagay-bagay para sa kasong isasampa sa korte. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng naging payag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Oil spill, okay naman, nag-respond na ang insurer, but definitely cases will be filed. It does not stop us from filing cases. We're just bracketing or pinahihinog lang namin yung mga bagay-bagay. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kung maaalala, lumubog ang MV Princess Empress noong February 28 ng kasalukuyang taon sa Nauan Oriental, Mindoro matapos itong makaranas ng engine trouble. Ang naturang barko ay kargado ng 800,000 na litro ng industrial fuel na tumagas hanggang sa kumalit ito sa karagatang sakop ng Mindoro, Batangas, Antique at Kalaunan ay umabot pa ito sa Palawan. Kabilang sa mga pinagpapaliwanag ng Department of Justice sa insidente ay ang Philippine Coast Guard, Maritime Industry Authority at ang may-ari ng MV Princess Empress na RDC Railed Maritime Services. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na kontrolado na ang naturang oil spill bagamat bakas pa rin ang naging epekto nito sa karagatan at sa mga residente sa lugar. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karagdagan sa ating mga balita, naghain ng panukalang batas si Senator Mark Villar ng resolusyon na para magsagawa ho ng inquiry tungkol ho sa heat index monitoring sa bansa. Laman po ng Senate Resolution number 590 ang pagsasagawa ng inquiry in aid of legislation para makabuo at mapalakas ng State Weather Bureau ang monitoring nito sa heat index sa buong Pilipinas. Sinabi ho ng senador na layon ng nasabing panukalang batas na ma-assess ng estado ng heat index monitoring at maglabas ng alert system dahil sa labis na init ng panahon. Makakapagbigay din ito ng babala sa publiko kung ano ang magiging masamang epekto ng sobrang init sa katawan ng isang tao. Bukod anya sa kalusugan ng tao ay makapagbibigay din ng babala ang mga ahensya sa masamang epekto ng labis na init ng panahon sa sektor ng agrikultura. Samantala, mga grupo naman ng transportasyon desididong ituloy ang kaso laban sa mga opisyal ng Land Transportation Office at Department of Transportation dahil sa polisiya nito na private motor vehicle inspection. May nagkalap pang balita si Bombo Jovino Galang.
Walang balak ang mga transport group na iatras ang reklamo laban sa mga opisyal ng Land Transportation Office at Department of Transportation dahil sa paglalabas ng pulisiya sa operations ng Private Motor Vehicle Inspection Centers. Sinabi ni Attorney Israelito Torion, ang abogado ng mga iba't ibang transport group, na kanilang kinukontra ang pagsasailalim sa Private Motor Vehicle Inspection Centers ng mga sasakyan na magpaparehistro. Sana kailangan ito. If you remember, noong February 6, 2023 pa kami nagpadala ng letter sa DOTR. Ipinaalam namin sa kanila yung mga reklamo ng taong bayan na medyo perwesyo talaga itong mga pulisiya nila. Tapos, noong March 31 naman, 2023, nagpadala na naman kami ng sulat na na dapat magkaroon ng iripaso itong mga pulisiya, especially itong pag-create ng PMVIC, Private Motor Vehicle Inspection Center, kasi wala namang batas na nag-aalaw dito at wala namang masyado kasing perwisyo ito kasi mahal. At saka may mga issues yung ating mga drivers nito, mga publiko, hindi rin tayo inanswer man lamang. Nagpadala na naman tayo ng letter. Kahit pa nito riyon, na walang batas na binuo para sa nasabing pulisiya, kaya ito ay malinaw na illegal. Isang agency ng ating gobyerno dito, sa tingin natin, merong grave abuse of discretion yung DOTR at saka LTO kasi wala ngang batas na pagbabatayan, nagawa-gawa sila ng mga department orders, wala naman pala sa batas. Private Emission Testing Center, nasa batas yun, nasa Section 21B ng RA 8749 yun because the DOTR is mandated to empowered to create Private Emission Testing Centers accredited by the DTI. Yung inspection center, wala yun sa batas. Wala yun doon. Ako si Bomboy Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dumako pa tayo sa karagdagang balita mula sa probinsya. Ang Philippine Nuclear Research Institute iminungkahi na payagan na ang nuclear sa ating bansa. May nakalapang balita ang Bombo Radio Kalibo. Iminungkahi ng Philippine Nuclear Research Institute o PNRI na panahon na upang baguhin ang batas at payagan ang pagkakaroon ng nuclear sa bansa. Ayon kay Raymond Jacinto Sugang, Supervising Science Research Specialist ng PNRI, sa panahon ngayon ay masyadong kulang ang tinatawag na energy mix sa Pilipinas. Hindi umano ito nakakapagbigay ng sapat na supply ng kuryente. Git pa ni Sugang na malaking tulong ang pagkakaroon ng nuclear energy sa kasalukuyang ginagamit na energy mix tulad ng wind, solar, geothermal at iba pa. Ginagamit na rin aniya ang mga ito sa mga maunlad na bansa kagaya ng Japan, Estados Unidos at sa Europa. Ang kawalan ng nuclear technology sa bansa ay isa umano sa mga sagabal sa pag-unlad nito. Sa kabilang dako, sinabi ni Sukgang na kabaliktaran sa iniisip ng karamihan na magpapatayo ng malaking nuclear power plant na magsusupply ng kuryente sa buong bansa. Ang iminumungkahi ng eksperto ay ang pagpapatayo ng maliit na planta sa bawat rehiyon o isla. Mas madali at ligtas umano ang pamamahala sa mga modular power generators na pinagagana ng nuklear. Kailangan talaga na baguhin na natin ang ating mga batas because as of now, wala tayong batas na inaalaw ang nuclear sa ating bansa. Hindi ko sinasabi na isasuggest natin na ang buong bansa natin ay maging fully reliant sa nuclear. Kasi ayaw naman natin na kapag isa lang ang ating source, kapag magka-problema yan, ay kukulangin talaga. So that's why kailangan i-adjust natin ang ating energy mix. Si Raymond Jacinto Sugang, Supervising Science Research Specialist ng PNRI sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Rancho Kalibo, Bombo Michael Alano nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Rancho Philippines. Basta Radio, Bombo! Karagdagan sa ating mga provincial report, meron pong 5 na italang patay dahil po sa leptospirosis doon ho sa bahagi ng Capiz. May nakuha ang report po dyan ng Star FM Rojas.
Umabot na sa 27 kaso ng leptospirosis ang naitala ng mga otoridad sa buong lalawigan ng Capiz. Sa inilabas na datos ng Provincial Health Office, ito ay mas mataas ng 80% kung ikukumpara sa 15 na mga kaso na naitala sa kaparehong panahon noong 2022. Dagdag pa dito na umabot na sa 5 na mga biktima ang binawian ng buhay dahil sa naturang sakit. Binalaan naman ng mga health officials na kung maaari ay umiwas na lumusong sa mga tubig baha o sa mga kontaminadong tubig upang makaiwas sa nabanggit na sakit. At yan ang balita mula dito sa himpilan ng Star FM Rojas. Star DJ Justy nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Kuha pa tayo ng dagdag mga update mga kabombo. Iyong mainit na panahon, isa raw sa mga hamon sa mga atleta ng 32nd Southeast Asian Games na kasalukuyan pong ginaganap dyan sa bahagi po ng Cambodia. May nakuha ang report po dyan ng Bombo Radio Naga. Ang mainit na panahon ang isa sa mga itinuturing na pinakamalaking hamon ng mga atleta sa 32nd Southeast Asian Games. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Naga kay Edward Imperial Valinay, miyembro ng Philippine Table Tennis Team mula sa Boragis, Legazpi City, sinabi nito na umaabot sa 39 degrees Celsius ang temperatura sa nasabing bansa. Aniya, kahit gabi na ay mainit pa rin sa nasabing bansa kung kaya nahihirapan ang mga itong mag-adjust. Sa kabila nito, puspusan pa rin ang kanilang paghahanda para sa nakatakda nitong laban bukas, kung saan nagtatakda sila ng isang beses na pag-iinsayo sa isang araw. Ngunit hindi pa rin umano nito alam kung sino at kung mula saang bansa ang kanyang makakatunggali sa nasabing larangan. Sinabi pa ng atleta na ito rin ang unang pagkakataon na irerepresenta nito ang Pilipinas sa international level. Samantala, ibinahagi pa ni Valinay na nagsimula itong maglaro ng table tennis sa edad na 5 taong gulang. Sa ngayon, payo na lamang nito sa iba pang mga atleta na huwag sumuko sa mga pangarap at minimithi sa buhay. Kaugnay yan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Edward Imperial Valinay, ang miyembro ng Philippine Table Tennis Team. It's very, very hot. Very, very hot. It's 39 degrees. Even at night, it's really, really hot. So we still have a hard time to get adjusted to the weather also, but we can't really do anything about it. So we need to get used to as fast as possible. Especially we are not used to that kind of weather. At yan ang naging pahayag ni Edward Imperial Valinay, miyembro ng Philippine Table Tennis Team. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio Naga, Bombo Kiera Liadop, para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Bombo International News. Labis na kalungkutan ramdam sa buong Texas kasunod ng mass shooting incident na nangyari. Prayer vigil naman isinagawa. May karagdagang report ang Bombo Radio Johnson. Very sad and tragic. Ganito inilarawan ni Bombo International Correspondent Chippy Estoya ng Texas ang nangyaring mass shooting sa Suburban Outdoor Mall sa Texas, USA. Inayag nito na marami ang pumupunta sa nasabing mall, lalong-lalo na kung weekend. Kaya't nagulat ito nang mabalitaan ang nangyari kung saan 8 katao ang nasawi. Dahil dito, ramdam sa buong Texas ang kalungkutan. Ayon kay Estoya, nagsagawa ng prayer vigil kung saan dumalo si Texas Governor Greg Abbott at kasama ang iba pang mga opisyal. Anya, maraming nag-alay ng mga bulaklak at nagsindi ng kandila sa harap ng mall para alalahanin ang mga biktima. Habang marami pa ang pulis ang nasa lugar para sa patuloy na ginagawang investigasyon, inamin naman ni Estoya na naalarma na ito sa kanilang seguridad dahil hindi maikakaila na ilang mass shooting na rin ang nangyari sa Amerika. Well, grabe ka, it's so sad, tragic, no? But there is America na, every day, we cannot really know what's gonna happen. So, yeah, it is very alarming, to be honest. Yung amo na ang answer ko sa question mo. Is it scary? Nabatid na kabilang sa mga biktima ay mga bata habang ang shooter ay napatay ng mga otoridad.
Yan ang balita mula rito sa himpilan ng Bombo Radio General Santos City. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Claro para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, pinapabilisan na rin ng Amerika ang $500 million na weapon deal sa Taiwan. Ito ay dahil na rin sa patuloy na banta ng China na paglusob sa nasabing isla sa kanilang inaangking teritoryo. Ang nasabing military aid ay unang naaprubahan noon pang buwan ng Setyembre na nakalipas na taon. Nagkakahalagaan niya ito ng kabuang $4.5 billion na ibibigay ng Amerika sa Taiwan sa loob ng 4 na taon. Kinumpirma naman ni Taiwan Defense Minister Chu Ko-cheng na sa mga susunod na araw ay i-deliver na ng Amerika ang mga armas para mapuna ng mga pagkakaantala ng nasabing kasunduan. Noong nakalipas namang linggo ay inanunsyo na ng Taiwan na parating na ang 66 na advance at makabagong F-16V jets na kanilang in-order sa factory noon pang nakalipas na taon. Bombo Sports News. Sa ating sports news, walang nakikitang problema si Gilas Pilipinas naturalized player Justin Brownlee na makaharap ang mga naturalized player din ng ibang mga bansa sa 32nd Southeast Asian Games na kasalukuyan pong ginaganap dyan sa Cambodia. Ilan sa mga bansang mayroong naturalized player ay ang Indonesia at maging ang Cambodia. Sinabi ni Brownlee na isang hamon sa kanya na makaharap ang ibang naturalized player ng iba ring mga bansa. Pagtitiyak nito na handa ang Gilas Pilipinas na harapin ang sinumang bansang lalahok sa Southeast Asian Games. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra ho sa ibang mga foreign currencies, para ho sa araw na ito, Mayo 9 mga kabombo, ang isang US dollar, katumbas po ito ng 55 pesos and 35 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas po ito ng 7 pesos and 4 centavos. Ang isang Singaporean dollar naman, nasa 41 pesos and 59 centavos, habang 14 pesos and 76 centavos ang katumbas po ng isang Saudi Arabian Rial, at ang isang euro, katumbas ng 61 pesos and 21 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bilang kapalit ang dating Orasyo Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the heroic kindness of was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael, the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News o Bombo Network News Morning Edition. Mula ho dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Inyo tayo sa kanila sa News Center sa siling Bombo Network News. Mga dalagko ng mga nagapahuna nga mga balita nasyonal, kaga balita iagi ka na sa luwas ng pungsod. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakalikis takda nga alas 8 sa aga. Welcome naman mga kabilang pagpalagan siya para tuntunan na Bombo Anay Big Time. Pang Martes na mga edisyon siya para tuntunan Petsa 9 sa bulan niya sa Mayo. Ikaduwa nga Martes ang ikalimang bulan tuwing 2023. Kamusta natin mga suki, kamusta natin matagpulamatay, kamusta natin sa mga kabombo sa kabusan ng sunod sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental, of course. Mga nakatuktok live sa atin sa FBK YouTube channel, mga taga Negros, di mas nga bayan sa Pilipinas, di man sa bayan sa kalibutan, ilan ang karumabatian makitaan, atong pagpakalagad, siligagas niyo patutunan, bombohan ay big time. Aga pa, mainit ato sila palibot sa sunod sa Bacolod. Aga pa mapaag na ang temperatura ng ato sinabatyagan. Sa gapon, aton makaturan, balik ka eskwela aton ng mga estudyante, balik ka trabaho aton siniya nga mga trabahante. Kaupod nyo siling aga, temporaryo na yung kaupod ninyo, Bombo Dennis Rubican. Ang mga balita naman nga ito ni Balon, balita nga ito gabatabod siling aga pagpalagan siya patutunan bumara big time. Of course, ato si mga nagapaunay ng mga balita lokal, ang mga driver sa traditional jeepney, nga nagpatagayon sa ila sa transport holiday kahapon, nagpadulong sa may government center para sa pag-istorya sa ato siling mga city officials, balik na sila biyahe subong yang adlaw. Si Balon taba nagkaroon ng reaksyon sa aton mga driver, sining mataas-taas kondako nga pagbuhin sa presyo sa mga nagapangunang produkto sa petrolyo, sining adlaw sa aton price rollback. Kuhaan taba nagkaroon reaksyon ng aton sinipilaman ka mga driver, sining nakitaan aton karon nga hindi isa naman, sining ito ay grupo sa mga transport diri sa Bacolod, ang grupo sang undok kag Bacod, boy na nagabungguanay sila sa ila siniya nga mga ideya. Di paano tali ko masulbar problema sa transportasyon ko mismo kapo dira iya sulod sang sektor sa transportasyon ang wala nagaisa sa inyo siling nga kausa. Dugang pagin nato diya mga balita lokal, of course ang ato siling Police Regional Director dito sa Western Visayas, PRO6, Police Brigadier General Leo Francisco, aging kakas na sa pwesto dito na sa kanong opisina iya sa Campo Crame bilang officer in charge sa Directorate for Operation. Sa mga nagapauna naman natin yung mga balita, national balita isa sa palibot sa pungsod mga kabayan, balita national of course, sining nationwide nga oil price rollback, isa ka nako nga levantar gamaya pareha sa atong sektor sa transportasyon. Of course ining pag-aprobar sa third final reading sa Kamara ining House Bill 7535. Oy, namin ining balita para sa aton sining mga centenarians kay kung maglabot ka na kuno sa edad nga 101 anyos, makabaton na ikaw yasang 1 milyon pesos. Sa balita natin yung agikan sa luwas makabinan dito sa may pungsod India, 22 ka mga personal klamatay matapos ang ilang ginasakyan niya nga motorboat nga buta sa mga turista ang naglugdang dito iya sa may Kirina State sa may southern India. Unang mga balita kagapila ka mga isyo mga talalpang doon nga balita nga ito gabot-abot sila nga aga pagpakalagad siya pratuntunan na bombohan ay big time. Inatala na aton para balikan makaligan na mga pilag ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang
hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage ang buhok. Ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kung ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agod matapna ang HIV. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hill. Balik tayo mga palagad siya para tutunan po. Wanay big time. Oras sa mga radyo. Bacolod Philippine Standard Time. 16 minutos na nakalabay. Start na ang alas 8 sa aga. Ang aton siling tutok karon makabinana sa gapon antes nato na kuaon ng pila naton ka man nga pauna nga maisyo sini nga pagpanagan si tutunan de kita nay sa aton sini pinakamanami nga balita. Of course naton sini galpit nga grand draw sa aton sini nga boy na Mano Salvo year 17 promo naton pila na lang
apat katulog na lang mga kabinan antes sa ato sinipag panagtag sa dalago nga mga cash prizes sa ato sinigurando sa buhay naman sa Salbo Year 17 promo. Of course, ang ginadumtan sa tanan nga makuha ang 1 million pesos sa nga grand prize sa ato sinigrando. Sa gapon padayon kami nagapamato sa inyo mga entry, pwede nyo gapon mahulog inyo sining entry sa aton nga mga drop boxes na ito ang bahay niya sa ato probinsyara padayon until Thursday. Pwede nyo pa mahulog inyo mga entry. Of course, din man sa ato mga drop boxes sa palibot sang sulod sa Bacolod kag mismo diri sa atong studio. Sa ato niya anytime today pwede nyo mahulog mahapit na malabay ay inyo sinaymente. Of course, at state 3 sa ato si Grand Draw sumabot nga sa Bano ang aton sining dalagko nga mga cash prize nato mo nato sining Grand Draw nga grand prize sa ato si Grand Draw nga 1 million pesos mga kaabinan. Dili ka mo tanan kay amo ning sentro sang tanan karon sila pagpadala sa ilas ni pagulog sa ila mga entry para sa ato si Grand Draw sa Mayo 13. Maabot na lang ang Sabado this coming na lang ang Sabado aton sini nga Grand Draw mo nagay na hangkat kamo namon nga maghulog pagid sang mas madamo nga mga entries kay isa di sa masikreto bintaha kaya kung damo entry mo nga mulog mo sang sa iba ng abi nga ti jutay lang pero ti siyempre ang pila nato kabaturan nga ti kun abot ang tibuinas para sa imo kay basa siling kublas sa iba nato kabaturan since sa week 1 sa ato sinipag panagta sa mga premyo sinato Lunes ug Biyernes may tatlo kita ka mga daily winners sa diri sa atong studio ginalawag ang tagsa ka winner na siniti nagabaton sang padya 500 pesos cash kag limited edition free dial nga radio transistor set amo ng premium na ginabaton tagsa kadlaw abi tigsa ka Sabado ara man kita sa kabarangayan naton nagapanagtag sang dalagko pagid nga mga cash prizes. So diri sa atong palabuton nga Grand Draw sa bawat nga Sabado natong dalagko nga mga cash prizes ang pagabatunon sa aton sini mga lucky interest industry basi kamo ang mapalaron nga tagdaog sa ato sini mapot nga Grand Draw. So padayon paghulog sa inyo sini mga entry kay basi kamo siling ko isa sa magkabaton sa dalagko nga mga cash prizes nato tari na diri at stake na ang 1 million pesos nga grand prize naton sa aton sini nga Grand Draw. So magluwas sa 1 million pesos nga grand prize naton ari pagid diri ang lima katag 100,000 pesos. Iniyang 100,000 pesos special price ini from Silver Swan soy sauce. So may lima kita kawaon nga winner sa Northern Luzon o North Luzon, South Luzon, National Capital Region, Visayas kag Mindanao. Po ginaklaro ta ining tag 100,000 pesos nga winner naton nga pagkakwaon sa North Luzon, South Luzon, National Capital Region, Visayas kag Mindanao. Di kita magagabot sa mga entry senders lang nga gamit ang Silver Swan soy sauce bilang ila proof of purchase. Hamo na ya Tekan lang kung para makaamar ka mo sa base makagabutan ka mo sa sining 100,000 pesos, 500,000 pesos sa Silver Swan, dambuon nyo pag-entry nyo gamit ang purchase ng Silver Swan, kag the rest nga mga entry ninyo, gamit ang ibang pagid nga mga proof of purchase. Haliwata sa 5 katag 100,000 pesos from Silver Swan, special price from Silver Swan soy sauce, ang kwao naton nga entry nga winner sina dire ang mga entry nga gamit nga proof of purchase ang Silver Swan. Tay base kamo di sa Visayas, base di magtupa sa aton ang 100,000 pesos kag base kamo ang mapalaron nga winner sa special prize ang Silver Swan nga 100,000 pesos. Magluwas na may arep kay kitaya nga regional winner, iniya ti kabilugan na ni. May ara kita 4 kabagdaog tagsa kreyon isa
ang magadaog sang 50,000 pesos. Amo ning regional price naton. Isa magadaog sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. So apat na. Kada reyon may winner nga tag 50,000. Kag of course, ang aton nga per area. Ang per area tamon sing naton nga sa mga lugar bala sa bilog ng Pilipinas, sa mga stasyon sa Bombo Radio o sa FM, amo ng per area naton. So diri sa Bacolod, diri sa Negros, sigurado nga may 3 pagit kita ka mga winners. Ang aton first prize winner magabato naman sa 15,000 pesos cash. Second prize winner naton 10,000 pesos cash. Ang third prize winner naton 5,000 pesos cash mga kabinan. Amuna ang mga papremyo, amuna kadako sa papremyo nga aton iga panghatag sa babot aton nga grand draw sa Sabado, Mayo 13. From 1 million as grand prize naton tub-tub sa aton sini guaranteed price per area. So kadako sin tsansya ninyo nga magadaog mga kaibigan. Importante lang damo kamo sang entry nga nahulog. Ti may bilin pa kamo, may pila pa, 4 pa kamo kadlaw, sobra 4 kadlaw tunga, until 12 noon ang pagbato natin sa inyong mga entry sa mabot ka Sabado. So damo pa ng entry ninyo nga mahimo. So sa mga nagdaog na, sa mga daily winners naton, pwede ka magyapon kadugang kapadamo sa inyong entry. Sa mga wala pa nagdaog, tuduhin nyo pagkain kay base isling ko bala mo sa naton nga inyong swerte na support base iya rin swerte nyo sa ato sa grand draw, base ka mo ang 1 million pesos winner or base ka mo ang 100,000 pesos winner from special prize from Silver's One or base sa 50,000 pesos ka or base sa atong guaranteed prize winner ikaw makasulod, no? Tidalag ko nga mga papremyo. So hulog himo kamo sa mga entries, of course, ng aton nga mga produkto nga gamiton nyo nga mga proof of purchase available pa na gyapon sa mga merkado, sa mga tiyangge, mini groceries, no? Kag matro tiyangge dira sa inyong mga kapurukan kag kabaranggayan. Ara pa na mabakal nyo pagyapon kagaya sang surf, laundry or detergent powder, habon panglaba. Now try the new surf active clean with our best ever bango versus previous formulation, todo linis at bango na singgaling ng mamahalin. Of course, barato, affordable ang surf laundry or detergent powder, pero ang epekto niya doon nagamit ka lang sa malhalon nga habon panglaba. No? Ang unod gamita panglaba, ang potos niya gamita nga proof of purchase. Isa lang ka-empty sachet of any size and variant sang surf, laundry or detergent powder, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, ang Orocan, baka damo kasi mga bakalo, nga mga produkto sang Orocan, alin sa labador o tub-tub sa bulutangan sa nga bayo kag bulutangan sa mga gamit sulod sa nga balay. O ang Orocan, mabakal nyo sa mga suki ninyo nga mga department store, kag mga authorized nila nga mga dealer sa mga merkado. Siguro lang ngayon nabakal yung produkto sa Orocan original. Paano ba ang original? Of course, kada produkto sa Orocan may sticker nga nagatapik. Sa pagbakal sa produkto sa Orocan, may arain na sang coupon nga may tatak ka Bombo Radio Promo. Sa imo nyo, nga proof of purchase, isa ka sticker sa Orocan or isa ka coupon nga inyong makwa sa tagsa nyo pagbakal sa Orocan, ang mga gamiton nyo nga proof of purchase. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Hari pagiday, habon sa bugos nga membro sang pamilya, protection sa lawas, Bioderm, germicidal bath soap. Habon pang paligo. Ang sabon na Bioderm sa germ protection with cooling sensation. Basta Bioderm, Bio-there for you. Sinatong mo niya, habon niya sa bugos natin nga membro sa pamilya, protection sa aton sining ikayong lawas, no? Hindi lang pang paligo. Pwede mo na mangkaon ka na, pahugas kamot para sa aton nga protection. Subong ati, hindi mo paktang tiyempo, ang mga kagaw-kagaw, ang mga bakterya, harap pa sa palibot, ang COVID-19, harap pa, no? Para ma-secure nga, healthy kita,
magamit, maligo, adlaw-adlaw, gamit ang Viterm germicidal bath soap. Ang putos, himua nga proof of purchase. Silang ka-empty box or sachet, any size and variant, sang Viterm germicidal bath soap, pwede na sa nga proof of purchase. Baka dasig, no? Siling ko ito, 4 na tulog na lang yan. Mag-grandro na kita. Repagid, ang Cerberus 1 soy sauce, no? Pang panamit, giniya sa ato linuto. Cerberus 1, laging tama ang timpla. Pati lang ko kung hindi magkaon na membro ninyo sa pamilya, dala kung gamit ka na Cerberus 1 soy sauce sa imong mga linuto, bisan sa paksyo mo lang ang isda, sa mga nagkakulokorindirya, dala sa mga kabarangayan, kagkapurukan, gamit ka mo sang Cerberus 1 soy sauce para mabakal ang inyo sining ay inyo sining baligya. Prompotos hindi pagaboya, amo na ang gamito nyo nga prop of purchase, basta inyo kulokorindirya, bala kag sultihon ka mo, kamo magabutan sa 1 million pesos bo ang karinderya nyo mangin isa kasikat ng restaurant, no? Kay may kapital ka na, no? So isa lang ka empty stand-up pouch or paper label sa Cerberus 1 soy sauce, so goods na nga proof of purchase. So man ang Mighty Mom antibacterial dishwashing, of course, tapos kaon ko tayo mahugas kita sa atong gamit sa kusina, pinggan, kutsara, baso, tanan, ang mga kaldero da aging gamit naton para sigurado nga sa dason naton nga paggamit sa aton nga sini nga mga kitchen utensils, masaling kita safe kita, no? Way sing baho, way sing bakterya naglabilin, way sing ginabulak-bulak dara mga kaldero tanga daw hindi na naton magamit sa madugay na, para siguradong safe ang aton sinidason nga paggamit sa aton nga mga gamit sa kusina o sa pagtinlo nato na gamit kita sa Mighty Mom antibacterial dishwashing. Ang iya sini nga putos sa paper label or empty pouch, any size and variant sa Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid, amo na gamito nyo nga proof of purchase. Of course, sa Raymond Direct, sige po na, ang R40 Pawnshop and Jewelry, the Diamond and Pearl House. Sa mga utod naton nga may mga members ng pamilya nga mga graduate this coming June or sa mga kauturan naton dira nga siling I do mapakasal sa mabot nga bulan sang June, ati June bride damo ginaya, para pang regalo, alahas o wedding ring, kadto kamo sa mga sangas ang R40 Pawnshop and Jewelry, bangod tag sa 100 ka pesos nga balor sang alahas, ngayon mabakal kung maprenda, kamo pagkatagaan niya sang coupon. So ang coupon amo na gamito nyo nga proof of purchase sa pagulog sang ente. Basta tulong kag plano ka maging June bride, kag basta bla ikaw mangin 1 million grand draw winner, grand prize winner naton. Pati mangin bungga gini. May kapital ka na panugod sa negosyo sa imo sini nga pagpangaboy. So, siyempre lang ilang mga proof of purchase sulod lang sa puti nga sobre. Of course, silihan nyo mayang sobre para hindi magkaladula na magkahulog, magkalabigit inyo sini nga mga required proof of purchase, kay base ma-disqualify inyo sa entry. Now, stag sa naton kapag draw dire, mara kita FDA representative nga nag-check sang validity sang inyo sini nga mga entry. So, dapat kumplito ang required nga proof of purchase sa sulod sang sobre. Amo na dapat silyado gid ang inyo sini nga sobre. Sa sobre, ibutang inyo si kumplito ang ngalan, kumplito ang address, imo nga edad, imo contact number, week number. Kumo ba pakadto na kita sa grand draw naton sa mga maghulog sang entry, pwede nyo lang da ibutang ini week, no? From week 1 to week 7, no? Manang week number nga ibutang ninyo. Of course, hindi pagkalimtan ang proof of purchase kag ang perma. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre, dapat may perma ina. Kaya kung wala man sa perma, iba disqualified man na, kaya hindi ta na ma-verify kung mag-claim ka mo sa inyo sini nga padya kung kamong winner, kaya why ka mo da perma sa inyo sini nga entry. So dapat kumplito gina ang mga detalye nga inyo nasulat sa guwa sang sobre as entry ninyo, no? Then sa right side sobre butato sa promo title, boy naman salbo years between promo care of Bombo Radio Bacolod. Ihulog na din sa naton sa mga trap access out of town naton nga mga trap access ana pa
until Thursday. Pwede nyo pa na mahulog inyong mga entry. So, mga drop boxes natin dahil sa palibot sa sulat sa Bacolod or hindi ka mo kingagaw, hulog sa inyong mga entry sa mga drop boxes natin dira, pwede nyo pa mingagaw until 12 noon sa Sabado ang inyong entry diri sa studio. Pwede nyo pa din mahulog sa gapon kita diri bukas 24 oras, anytime today, pwede nyo mahulog, mahapit, malabay ang inyo sining mga entry diri sa aton nga studio. Of course, kinaibitar ka mo namon ang mga interest naton nga magkadto mo diri sa Sabado para sa ato sini grand draw no alas 3 sa hapon mga kabinan. Di kitawa di tani o kayon balis kayon ang inyong mga entry from week 1 di sa atong lobby sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. No? Kung hindi makabukadto dahil bilayo ka mo at ubtan pwede ka magyapon ka pamati no kay atom nagyapon live no ato sini pag-anunsyar sang aton sini nga mga winners aton sini grand draw sa way naman sa Salvo Years 20 promo sa botya nga Sabado Mayo 13 mga kaibigan sa liwata tuduhin nyo pagidhulog inte nyo may 4 pa kamo kadlaw nga nabilin sa pagpadala sa inyong mga ente for our grand draw sa maabot nga Sabado. Of course ato nationwide sa aton sini nga promo from week 1 until sa atong grand draw sa Sabado 8.5 million pesos ini nga balorya sang pagpamadya ang aton nga gintigana para sa inyo. Of course, from week 1 to week 7, minilyon na pesos nga worth of prizes ang aton nga panagtag. Of course, nagulat man diri ang masobra 1 milyon ka pesos nga pa-premyo nato. Sobra gid 1 milyon malapit 2 milyon na stake for our grand draw mga kaibigan sa mabot yang Sabado. So hulog na kay basi kamo isa sa mapalaron ti mangin hayahay ang pangabuhi ko makangkon ka sang linibo ka pesos nga cash prize aton sini nga grand draw sa mga dan budlay ay ka income ay sos malakat kalin sa Bacolod pa sila yung Bacolod pa mursa kita ka guro 20 pesos dalan 10 pesos buinas ka diyo simple lang gamay lang nga sakripisyo ngita lang kita sa bagay ng mga purchase nato hindi ba ni mabudlay kaya ginagamit naman ni adlaw so hindi na mabudlay nga pangitaon pa gamay lang sakripisyo dako na nga grasya ang buweltada. Buhay naman sa Salvo Years 17 promo sa Momo Radio kag Star FM. So hulog na padala na sa inyo mga entry para sa grand draw sa mamutya nga Sabado. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid stock na alas 8 sa aga. This time, una ang ugna sa balita. Report ni Bumo Gracelyn Lobaton sa patrol. Ang reaksyon sa aton sining mga driver sa sining makabig natin mataas or dako nga pag-us-us or pagbuhin sa presyo sa mga nagapunang produkto sa petrolyo, gasolina, crudo kag kerosene. Puti mostly nagamit gid sa aton yang pinakadako gid nga volume sa ginagamit naton sa mga prime petroleum products sa maning gasolina kag crudo sa aton nga sektor sa transportasyon sa aton sining mga pribado nga mga paligya sa mga salakyan. So dako ini kon sa isa kadlaw gagamit kada 20-50 litros kung may 2 ka pesos nga price of buck iadi pa na may 100 pesos ka sobra nga ma-savings mga kaibigan. Anong reaksyon sa aton sa mga driver? Of course, bolon naman ko sa aton mga driver, inibilang ilakaw sa pinag-awag at ikapon na may sektor to sa may grupo man to sa mga drivers, additional jeepney drivers, nga nag-untat biyahe. So nakita nato na doon nagtunga subong ang grupo sa mga driver sa grupo sa Undok. May nag-upod to kapon nga taga-Undok members. Nag-upod sa grupo ni Katedral, sang Bacod. Di may grupo mo niya sa Undok, sa pagpanguna naman ni Diego Malacad, wala man tayo nag-upod. Di siling ko paano tanabi karon may isang kausasing sektor sang transportasyon dito sa Bacolod, kay mismo sila ganito, ay maghilituhog. Duway man isa sa kausan nila. Lain ang interpretasyon sang isa, lain man interpretasyon sang isa. Ang isa mauntat biyahe, ang piyak na grupo, sige biyahe. Paano na bikaron, no? Paano na
makitaas mo nila galing nga mga sa sektor sa transportasyon do sila isama sa ila kausa. Ti problema sila dia mauntat biya ang mahulan ang aton sining nga mga sumalakay. Iko ang tabang report live report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol sa mga driver naton subong ang aga especially sa mga nag-holiday kahapon transport holiday nga nagbalik na pasada siniyang adlaw. Sa patrol, Bombo Gracelyn, good morning. Come in. Bombo Dennis, live kita diri sa may northbound terminal kag kasig sang paghalin diri sa mga drivers tapos nila nga mga jeep nga ginadala no. Mostly Bata Libertad dasigid makapuno. Damo pa sa mong gali, but sino kay dasig lang go either sa mga salakyan? Yes, mostly mga college students ang mga nagapalaog halin sa jeep from north tapos masakay naman diri sa Bata Libertad Abe kag mga ruta nga iban pa nga ari diri no. So may ara kita diri mga utod nga drivers nga naga-standby man kag ang ila sa nga ganahimo taga kayo sa salakyan tapos istorya tapos malakat naman kitara naman ang ilang turno sa paghalin diri. So far Bombo Dennis wala pa sila get over sa kagapon nga transport strike no nagapabilin sa gihapon ang ila pagkarasones no sa sining ginatubang Manila na para sa ila problema gid diri sa siyudad sa Bacolod kag according sa ila ti marali sila sa Mayo 13 dito sa Iloilo LTFRB sa Iloilo sa Region 6. So ari Bombo Dennis sa pila ka mga drivers. Sir, ngaga. Kumusta? Ay may kataya pa destilo. Sir, may ngaga. Sir. Sir, Bombo Grace ni gali. Mataya na ako galing. Mataya ka na? Oo. Hindi ka na mag-drive? Mag-drive ko gani, amuan na po. Kamusta kami? Kamusta ang pagbiyahe? Especially nga may ara kita sang rollback. Pati mas mayo naman kay mas mana namon kay nagdumbo may rollback ang daw okay naman na pero daw hindi gyapon okay ang amon nga biyahe. Ano pangalan ta danay sir? Si Ray. Ray ano? Alanis. Okay, si Sir Ray Alanes. Okay ko no, pero do hindi pagid okay. Hindi pagid okay. Kulang pagid. Mga anong gusto mo nga presyo sang diesel? Ibalik diya sang kuan diya nga presyo Nga pila sa bungang presyo pakugani ka ning balok pilang presyo. Kaya pa ko patugong. Wala ka pa patugong. Saan ka nang last patugong? Kaya gapon, way ko ka kuan gapon, ka biyahe, kay ato kami sing GC. Ato ka to? So nakita ito gapon? Oo, ikita. Taka to gani ka namin, kasi mo smile. Wow. Gani man. Sige mas smile kita sa gapon, sir pa may napakatubang kita nga mga pagtilaw ng mga problema. Kamusta man sir kagapon? Daw, ati daw, okay naman kay daw na kuan na naman to, nistoryan. Sa diin ka sir nga grupo, Bakod, Undok, NBTC? Why ko Bakod? Why man ko gidwa na nga, kandiin lang Pwede doon siya sa kausa. Oo, pwede ka lang sa kausa. Pwede lang sa kausa, sa kayuhan lang, kag sa insakto lang ako. Okay, tinagapod ka kagapon, ano tong mga ginapakigbato mo? Team parte sa amon nga PA, nga ma-renew lang amon sa lakyan. Kaya muna na nga mo nga ginapangayo yan nga wala nga para makabiyahe lang kami. Ano ruta mo sir? Bata Libertad. Dugay ka na driver? Dugay na Ilan ka tuig sir? So, sobra na guro 20. Sobra 20 ka tuig. Ano ang pinakabaratong gas price or fuel price nga naabtan mo bito? Do sobra 30 ron. 30? Sobra 30? Nilayo ba? Kalalayo ito yung kwan muna do kwan sa subong pilang kwan subong sobra 40 50 kalayo niya sa sobra to 30 sa una ang per litro ang mapuli niya sa inyo balay dako
Siyempre dako-dako kaganda namin ang pansingin mo nga asawa kay dako-dako. Namin ihom. Subong niya daw magpuli ka nga kwando medyo Gaano siya? nga kulang. Daw dudaan kapag kung gusto mo. Yahaw, gamay lang ginahatag mo. Sakto man natag ko Oh, subong be, pila ang mapuli ta sa ano nga presyo sang gato? 50. Kung saan nga way kupit, daw dako-dako man kung sa kupit man ko. Abay duda si Mrs. Sige gili ka kupit siya. Sige, mo nagaling ka doon. Okay, siyempre man kuan ka nga hindi ka magkupit ka man para nga para sa imo mga May reserba. May reserba? Oo. May bisyo ka, sir, raw? May bisyo ka? May aray binutig. Masilain ang bisyo, ha? Pero loyal ka man. Oo. May bata na ko yang akuan. Bata, may doktor na ko nga bata. Mataan? Mayo. Tingnan ko biyahe ka pa. Tila man na yan, hindi mo yan. Nagalay ko may doktor kaya hindi ka na nagalay mag... Pero pila ng edad mo, sir? Simo Pilaw. 50? Oo, nadadago. Tanda, simo. Ba si Madam Aureng? Bata yung doktor, subon di nga duty? Hindi nagaduting bata, mga doktor. Why bago lang sa blan nagkuan. Nagkuha ka? Nagkuha, bago lang sa pasabord. Uy! Nag-ticket mo nagliga sa PICC. Sino ngalan si bata? Ako driver ha? Nakapa-doktor na si bata? Yes! Sino Ano ang ngalan si pangalan ka, doktor? bata mo, nga doktor? Russell Ray Alanis. Sa diin na sa nagadwe? Sa May Lasal. Na do Hindi ka saludo kami sa imo. Scholar na siya sa Lasal. Sa do ano na sa nga private nga kuan man. Oo. Sa scholar. Hindi ka paningwa man sa kay pa ang iya nga amay kuan mo driver lang. Nga lang mo lang nga. Driver gid. Driver gid. Driver gid yaw. Oo. Anong iba yung pagingina pang nga pangpaan sa inyo nga pangadad daw? Kaya nga ako nga misis maestra man. Oo. Sa ITCS sa katon. Oo. Dari ka mo sa psychologist na. Sa pang mo ng doktor. Ang lalaki. Yun ang baya sa imo, kaya nakatapos na siya. Nagabasa ba lang nga, untat ka na lang gahe pa, kahit graduate naman ko. Tiway pa man sa kuan nga obra pa. Bago pa lang mo. Tinambala yung gani nga kung kuan man kontato niya man ko may mga mangod pa man siya. Pila imo mga kabataan, sir? Ang ako ginapreskwela sa bunga kuan may sa science ako sa Victorias. Graduating naman sa buong kay kuan naman siya. Ng senior high. Di mo nagkuhan man to sa gani sa Iloilo, sa Wisby. Ano siya? Apply for scholarship again. Oo. Di, wala man nagamba mga bata mo, sir, nga untat ka na lang biyahe. Pakikabudlay man asang inyo nga plastada. Untat man gambal man Kaya siyempre bala man nila ila kumayang muna nga kabudlay mo. Kung hindi ko mag-untat, kaya nga kabudlay. Ay mangayo ko na lang gali sa ila ano na. Ilan niya giyo ko man sa imo Di amo na ning problema nga ginaatubang niya sa transport or transportation. Halimbawa sa inyong gidya nga grupo, hindi ka pa pamuntat. Kung way na mimo muntat wala lang ka nang karon kay way ka na gid mimo, hindi ka pa maguntat. Ano ka kabalaka ka man siguro sa imong mga upod. No, siyempre, kabalaka man kabalaka ko sa akong kagulingon sa kung pangaupod. Siyempre kabalaka di kuya Wala ka grupo, sir, no? Hindi ka undok sa una? Ari, sa Easton kami. Easton? Oo, Easton. Easton. Villanueva. Si Sir Albert Villanueva. Oo, Ati wala ka mo nagupod sa transport, pero ikaw yan nagupod ka kay Kapon. Kung kahit kuhan ko kay tiya mo na parte sa amon na franchise nga kuhan. Nga para ma-renew lang amon lang para sige nga amon biyahe. Kung hindi kami kabiyahe, ano na lang biya, mano na lang kami kaya mo na amon nga kuhan. Mali, sir, imo na jeep or may ara kaya sang free? Akon, yan asang akon amay. Tigin pa drive ya ko da. Oo. Ilang jeep sang amay mo? Amo mo lang na isa. Amo nang ginapakuan ko sa epeskwela sa mga bata. Oo, wow. Ay, amo lang. Mga bata, scholar man mo nga kuan. Ito kapaningwa man sila. Oo, maningуха man. Ikaw paninguha kapag O siyempre maningwa gi kuya kay may bata ko. Oo.
Bang Grace? Tambuhay ka maningwa ka gid mo ng Yes, Bombo Dennis. Okay na siya ang masubra 2 ka pesos nga price rollback. Tingko ba sa next week bala susubong nga daan sunod-sunod third week na ni nga price rollback. Kasi hindi ko next week basi saka naman ano. Actually, Bombo Dennis, hindi okay ka sir nga amo lang ning rollback 2 ka pesos. Dapat mabalik sa to. Pagid ko magbalik. Hindi na naguro magbalik sa amo na yung ako sa amo yung sitwasyon subong niya. Halimbawa, abi, ang rollback sa subong amo ni no? Di mag sa semana. Pawion be. Sa semana sa imo be mabawion pa na. Hindi lang. Wala ka idea kung ano siya, mataas siya sa semana ang presyo or Ikaw mo mala permiga kwan manubo sila piso pasakaan man nila sobra piso. Sa mo mala nagyapon ng lakat. Mo Grace? Yes, po mo Bakit ba kay sir sa sobra 20 anyos nga driver sa jeepney sa Bacolod sa amo na sitwasyon sa kapanaw ang presyo sang krudo, no? May mga problema pa sila sa ila sining mga papiles, no? Anong diskarte ni sir nga nakasurvive man siya until now sa pagmaniho adlaw sa salakyan sa dalan, Bumbo Grace? Sir, kapati ka sa diskarte nga natawag. Diskarte? Anong klase ng diskarte mo? Sige, sa ang biyahe. presyo sang gatong naton hindi stable. Mayara nga nubo, mayara ka saka, tapos mayara pa kamo sang problema sa prangkisa abi. Kaya pagbato nyo, si mo anong mo nga diskarte para nga mangin sa iba ano lang, para mangin maayo lang, makastand ka lang or mabuhi ka lang. Kuan lang kapisan lang gid magbiyahe ka samtang kuan ka importante pisan ka. Ano ka magtawag pasero? Huwag mo ko gusto nga panawag pasero mo nga masakay ang mapara lang ang mula ng paano mula na. Anong klase nga diskarte pagitangitan? Ano klase nga diskarte? Anong Natipid namin ka? Ati yung simple matipid ka gid. Sa bunga simple matipid ka gid antes nga mainom ka 2 isa na lang. Danong inainom mo ha? O lang nang isa lang ka botilya. May unod. Unod nga pang bulong sa kapoy kay kapoy mo makapoy mo lang biyahe. Pero lungan mo good health mo. Oh, doktor ka pala ka bata. At siyempre inambala niya ko gani nga lunga kay mainom lang tubig. Wala ka man niya kapag nagrilyo? Away ko yung bisyo sa mga muna nga bagay. So, mayo ka Isa lang magkapyot. ka botilya mo lang okay na. Mayo ka mag-manage ang kwarta, sir. Kung pag-manage mo, hindi ko guro mayo mag-manage. Kaya kung mayo kung manage, ano kuha nang giguguro, damo na akong salakyan. Di siyempre may ginapasila ka na. Tinsaktuan lang gid na. Hindi ka na gani, kung sa gani, hindi ka nakapangilay sa mga kuwan kay. Pangilay ka pa, way ka maninukuan. Sadya pala sa imo, sir. Pero, amo na, no, Bombo Dennis. Enjoy lang life na. Enjoy lang ang life. Pero, anong ma-advise mo sa kaupod mga drivers? Apisar nga, amo na ni ang problema nga inyo ginatubang. Di ikaw, yaga, smile ka sa gap. Siyempre, ko lang nang himakas lang. Nang himakas lang, amo lang nang ang kapisan na, kaya hindi ka man naman. Kuan ka gid sa kay Lord. Kuan ka gid mga muyo ka gid. Pila subong sa mapuli mo sa inyo balay? Di kung sa makapuli kung sa 500. Di may ginapabalunan ka. Kaya bata sa Victorias na. Ka-board lang siya. Ti ang iyan nga lawan sa Gasimana 1.5. Di mo nakaon. 500 lang puli mo. Si Mana ang adlaw ya bala kay ti ang diyang si Mana ya 1.5 ti ang ako niya nga adlaw ya kung mano ko ti sa 500 may 700 ti may si pang isa pa mo Mo Grace Bombo Dennis ang 500 700 may kupit pa na may kupit pa na ang 500 700 hindi na napagayaan di mabala na sa asawa ko Bombo Dennis ikaw bala. Bakit na sa basis, sir? Kasi balaan daw, kahapon ta ma-interviewhan na ang leader sing bakod nga si Sir Catedral to. Kag si undok nga si Jigo Malakad daw. Ay nagilisanto sa ilang sining kausa. Anong ma-react abi bilang isa man ka driver?
Ari sir, bilang isa ka driver nga nagapakigbato halin pa sang una para sa karapatan nyo man bilang isa ka driver kag para mga mapadayon ang inyong palangabuhian. Ang mga leader sang mga asosasyon ninyo, halimbawa abi sa bakod ka sa Undok, kilala mo na sila? Sa bako, kilala ko si Rudy. Oo, sa Undok. Undok. Kaway ko dahil sa Undok. Pero makapati ka na sa ilang mga ideas nga dawa or ilang hindi pag-intindihan ay kapati ka na? Kabati mo ko na puway ko mo na yung paminsar yan. Oo, kay di ginanantaw sang kalabanan nga makaapekto man sa inyo nga pangabuhi nga sila nga duha mga leader ga anhay sila nang hindi sila inline or ang kausa bala no ga kakompromiso tungod kay sila nga duha wala gintindihan ay pero ang mambal ko mabiyahe lang ko yan hindi na ko diya makon sa ila diya nga kon ila na niya problema kung anong ila nga konta. O sa ako niya, hindi mo ko mapituan niya, basta gabiyahe lang ko Muna importante, ang pangayo ko lang niya, ma-renew lang amon nga kuan para makabiyahe man ko. Kahit kung hindi kami kabiyahe, ano na kaya muna amon pangabuyan. Kanibuligan lang kami nga muna. Nga ang amon franchise, i-renew lang para makabiyahe man kami. Pero ka-strehan na yung mga kamanay? Hindi ka mo close? Di sino? Sang mga leader? Why man ko na sila nga close sa ano. Di storya man di sila Ito ginalantaw ta diri nga kung wala ka isa ang ining mga leader nyo. Di problema pa gid. Kung magkaisa gid dapat para nga isa na lang ka kuan. Hindi na magali ka kuan kay ang ginaang tanan ginakuan nila. Puro mo na tanan sa kayuhan nga ano sa mga importante tayo makabulig man sa kuan sa asosasyon sa amon di nga kuan magkaisa na lang kung anong ginagawa sa mga driver kay mga driver pigado giyad ay kung sa mga kuan giyad ka pigado. May kilala ka nga driver nga mong karanon sa jeepney driver ta? Ay guro. Abi ko gani ikaw. Ang garanon sa utang. Operator. Ang garanon sa utang. Utang ka, sir? Kaya ba itanong? Kaso kay utang hindi mo nga hindi nakapangutang. Oo, do halos tanan gid sa inyo. Ya ginakulang man tam. Halos kita na nga ginakulang kita ya sa sir, wala ka plano magsaylo sa taxi? Kung masaylo pa ko taxi, markila pa ko. Dahil kung gusto ay pwede ko naman siling umamol niya akong kita. Kaya lalagay. Gatag ka katapos. Iway naman akong papabaligin. Tingin mo lagi ng kita. Ginasalig na sa akong. Kaya sa maintenance, bala kung sa daw kulang. Ikaw pagkabayad maintenance. Pati simple ikaw pa mabakayo mo. Amo nang kwansang ano. Si Mrs. mo wala naman kapugong sa imo nga. Ako lang nakatugong siya kung isa. Ha? Ako lang nakatugong siya. Ang kasi may datag man sa kuan gabuligay man kami. Tanti buligay gid ka mo yang mag-asawa. Nasa kaugtas mo sa inyo din subong ginatupang. Yung sa kay ang lutasan niya sa ila yung skulado sa gani daw ako daw paintraw niya pa ako nga maul ko din di naday. Ang lutasan sa ila sulan grabe man. Ang grabe man ubra ka maestra. Di karon main dapat sa mo. Oo. Ang kaning istorya mo din is halin kay Sir Ray. Anong gipito ta Sir Ray, di ba? Alanis. Sir Ray Alanis. So ba mo Dennis? Sige, okay man si Sir, basi ko na ira to guwasbong. Yes, basi kung guwa mo na Sir. Kagina pa na-suspender ang guwa ni Sir Galenis. Saludo kami sa imo. Okay lang. Oo. Thank you, Sir. Congratulations man sa imo bata nga nag-graduate. Congratulations sa imo. Thank you, hello. Oo, sige. Pombo Dennis, mo tong ato nga interview sa ka-driver. Kagina naka-interview mga ka-driver sa Sir, Ray Alanis. Yes, Sir Ray Alanis. Terrible, no? Scholar, bata niya. Sa driver, pag-driver nga, allowances, kabataan niya, nakapag-graduate sa Gresos na, no? Nakagwa pa board, passer pa. Pombo, presyo mo siling ko, Sir, to dano ka budlan sa pangabuhay ko may pagpaninguha, no? Mag-pursige.
tod mabudlay, no? Proti in due time siling ko bala ang imo tanan nga kabudlay na ya mabalikan gina ya masulit kina Bombo Gracelyn. Amo gani, pati saya Bombo Dennis nga masulbar ang mga problema, especially sa mga ginapangatubang nga bilang jeepney driver. O hindi lang magkadula sang paglaom, kag padayon lang according sa iya. May mana, no? Pati sa, of course, ning kausa sa aton sektor sa transportasyon, saka padaog sa krudo, gasolina, of course, ning pilapan nila ka problema, gabay pa masalbar na o sulbar na siya para man sa kayuhan sa mga membro dira sa aton nga mga driver, traditional man or hindi mga modernized Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, importante gid nga naga-accord, no? Or I mean, naga-isa ang ining mga utod ta nga mga drivers kay kung wala naga-isa, just like abi kagapon man, no? May mga pabati-pati, kakapektuhan ang bilog nga grupo sa transportation, especially sa mga utod ta nga jeepney drivers. Sige, salamat kid Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, live kita diri nga naga-report sa may northbound terminal, Ciudad San Bacolod, in si Bombo Gracelyn Baton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Costa Radio. Bombo! Salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa matang pahayag ni Sir Ray Alanes, no? Isa sa traditional jeepney driver. No? Banat-banat lang yapon, despite sa problema sa kapanahon sa presyo sa krudo, problema na subong inatubang sa aban sa ila siling franchise, no? Pati gabi man to siya, kaukod man biyahe. Ama ko nakapaskwela na sa bisan scholar, pati sa adlaw kailanon dira, nakapag-graduate, may bata na doktor, nakakuha na board passer na. Mga kabinamo sintablang ati kung may problema ang kausa updan, masulbar ginang due time. Alin sa mo nakit-anta sa sining sitwasyon karon sa problema sa sektor sa transportasyon diri sa Bacolod, particularmente sa aton nga mga traditional jeepney driver, magluwas sa problema sa kapanahon sa presyo sa krudo. Problema pila sa franchise kapon to may grupo to sing bakod, headed by leader nga si Sir Rodi Agsam, no? Nagpadulong sa government center. Pila pa to aliado lang ang mga grupo, may mga membro mga ito sa undok kaya nag-upod ba siya sa pag-tuhil to sa aton nga mga city public officials regarding sila problema sa pag-renew sa ila sining mga frankisa sa ila sining mga salakyan ti kapo na sulbar naman to, natubar naman sila ni Councilor Al Victor Espino. Kating plano to ni Councilor Al Victor Espino makadto sa LTFRB Region 6 dito sa Lilo para hibalon, no? Kay ining ginaligar sa grupo sa nga bakod nga ginapangayuan pa sila kuno rekomendasyon from the LGUs before sila magkwanto ano sila nga franchise renew. Di siling ni Councilor Al Victor Espino nang labot sing local government franchise is LTFRB niya nag-grant LTFRB na ginatag. Dati mo nag-gustible on kung ano ni kamatuod nga may mga gina-require from the local government sa Bacolod before i-renew ang ila sini nga prangkisa o kon franchise sa ila sini nga mga di pasero nga salakyan. Kag of course idriman sa grupo naman niya sa undok headed by Jigo Malacad, kagabi ng Tebre bumupon sa Bombo sa Zona Libre, naghabuyan, laging habuyan naman to sing mga hindi man pabor ng mga tinaga, ang grupo sa bakod. Tisiling ko, sa kausab lagi na pag-away, kaya ginapag-away diri para sa interes ng kabilugan ng mga driver naton. Sa problema sa gubong ginapangatubang. Di kung kamong nga mga lideres sa nanituway nga mga transport group sa Bacolod, hindi ganing kamo mag-isa sa inyo sinikausa. Di paano trabi kung masulban ang problema dira nga nagapekto sa kabuusan sa sektor sa transportasyon. Kay lain ang interpretasyon sa piyak, lain man interpretasyon sa piyak. Sa bagay ning bakod ka grupo, bago lang ganyan nagtuhaw ni. Ang grupo ni Jigo Malacad, dugay-dugay naman
Ti lain interpretasyon sa pinakagrupo, lain man interpretasyon sa pihak. Ti anong gwa sinabi ni Kron? Ti ang gwa sini mismo ang mga membro niyo basi magpugtak-pugtak na dira. Di ba kahapon to may mga membro to sa undok kanina nagupod man sa grupo to sa bakod sa grupo ni Rudy Agsam. Ti amo na bala ko sa problema. Ang ginadala nga problema para sa kayuhan sa bilog nga sektor sa transportasyon, puti may mga leader pa sa grupo sa mga transportasyon, gano'n mga nag-isa sing ila sini kausa. Lain magiyo sa piyak, lain magiyo sa piyak. Ti kapon ining grupo nag-transport holiday. May mga ruta nga napiktuhan, particularmente ang ruta sa Mansilingan. Ang grupo naman si Pibakda kag-undok, kay Sir Jigo Malakad. Kag ang Stone, why may nag-upod sining transport holiday? Ti ano abi? Ang gwa sila ti paano tani matibong kabugusan kay ti mismo sila lain-lain ang interpretasyon. Sa una yung chimpo mo si Sir Alanes ng interview tao, 20 anyos ng driver sining jeepney. Dres Bacolod. Sa iba naton nga pamati sa buong mga lamharo naton during 90s. Sa una pag deklara nga transport holiday o transport strike di sa Bacolod. 2 kadlaw, 3 kadlaw transport strike. Why ni salakyan dis itong adalan no? Pwede kaya kapangapis itong adalan mo. Kalinong yung dalan muna sa una. Kaya di ka maguro, ay pa kami nakabot sila sa mga bagong henerasyon. So, kung yung masaling ka, transport strike may nagabiyahe, may wala nagabiyahe. Hindi tayo makita. Nga, why balabay pag-isa sa kausa para sa sektor sa transportasyon, kay mismo malideres, dolain man yung interes nila. May mga separado, yung mga ginatipong man or interpretasyon sa kausa ang ginadala. Yan ang guwasin na dekron. Ti, tod, may grupo ng untat biyahe, may sektor ng mapiktuhan. Ang piyak to, sige biyahe. Yan ang guwasin na dekron. Masiling tao nga ti, way gani ka mo nagagpong sa inyong kausa. Nga isam lang ka mo para sa transport group man da. Muna bala? Ti, magkuntan-awon ta daw masiling tablang kisa daw hindi man taka-insindi. Ano gid ba lang gid pakig-away para sa interes sang kabuusan nga sektor sang transportasyon? Or base sa interes lang sang sini nga sektor o grupo sang mga driver? Amo nang itan-out na kay di way pag-isa man gani mo ay paghugpong. Kaya maghugpong tanan nga grupo, tanan nga asosasyon. Di, makita anta ti gugpong sila. Isa sila para sa kausa sang sektor sa transportasyon. Siguro magsilita nga, transport strike, 2 kadlaw. Siguro po muna, sige, updan ta niya. Muna bala? Subong niya daw makita anta, but, dapat sinin nga grupo, yung mag-isa kita. Ano man ang asosasyon. Pag sinin nga para sa sektor sa transportasyon, updan ta niya. Kung di nang gusto nga pamagi, dira, para solbar sa ato sa problema, dira kita maupod. Di ba, kung gusto lang katiya, masinggitan, tas dalan, makapabati na ta sing kausata, magkasinggitan na to sa makakuha na ta sensyon sing tawo, gusto ta matubang sa aton. Basi mula na yung aton nga kausa dira. Basi gusto mo tayo magpakilala kung ano dira. So tanan dapat kung ano ko man nga grupo, asosasyon, kung mo ang ginapakig-away para sa sektor sa transportasyon, uptan tayo. Mas natibi, anong imo da Mr. Stone? Anong imo na Mr. Undok? Anong imo da Mr. Bakod? Mrs. Pibakda, anong imo da? Tiyan mo nga ito, dito so mo ikaw sa tao. Updan tani tanana, kay parami ni saton. Wala mo na tayong dapat. Di mismo sila doon nagapugtak-pugtak man sila sa ila. Sinigani iya nga mga ginadusok nga kausa. Di
paano matagaan sang solusyon. Ni bala sinita nga fix nga solusyon. Okay, tipiyak to la interpretasyon, sa piyak la interpretasyon. Di masinita ko ron nga, di ngambal to sa piyak amo ni, tapos piyak amo ni. Ay, paano mo ma-reconcile? Paano mo pangitaan solusyon? Kay duwa ka porsyon ang siling naton ginatibong. Sa piyak to pabor, sa piyak hindi pabor. Sa piyak dapat abo ni himuunta, sa piyak dapat abo ni himuunta. May supakilay bla. Sa ideya, di nagtawa ang pag-isabi man. Di masinita sila mismo, kamo mismo dira nga malidiras gani do way gusugpon, gahugpong way isa. Ti paano tani ko makuha ang sporta, ang kuan man ang tindog sa aton nga mga commuters. Kay kun kamo gani da nga mga lideres, way man nag-isa, ti kadlawan kamo iya sa pumuluyo man Yan aso ni transport hindi ta magkwanda, pati-pati Kay duway man sila gogpong base ilam na interes da. Muna wala, pero kung nakitaan sing commuters, kitaan kung nga hugpong isa ang panindugan ninyo dira, tanan ka mo nga sektor dira sa transportasyon, asosasyon, lideres, nag-isa, siguro hindi man na magpangduduwa, magsuporta man da ang aton nga mga commuters, sa inyo kausa ginunso. Pero aton nga tanawa, masulbar man ining problema karon sa aton sektor sa transportasyon diri sa Bacolod, hindi lang saka panaog sa presyo sa petrolyo kundi ining ilaman ko yung pangatubang pratikamente mga traditional jeepney drivers and operator ining parinyo sa ila siniya nga mga prangkisa. Of course, may commitment ito kapon si Councilor R. Victor Espino na mabulig, mapakadto sa LTFRB Region 6 Office para mapalapot ang ilas niya nga concern. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalikan stock na alas 9 sa ngaga. Pagbalik siya patutunan, report ni Bombo Cherry Grace Santillan. May 91 ka mga flood-prone areas ang na-identify diri sa sulod sa Bacolod. Tanong himuon, ta sila can-identify na 91 flood-prone areas. Of course, si Mayor Albi Benitez nag-request kuno subong iya sa DPWH kag sa City Engineer's Office sa Bacolod nga gaan siya sang blueprint sang drainage system diri iya sa syudad sa Bacolod. Kadamo na kita gintukod ng mga tama kanal, drainage system diri sa Bacolod sang nagligad nga administrasyon. Prong problema sang gulpiadang saka sang tubig ulan way gapon masulbar. Ikaw ba si ang implementar nga drainage system hindi amo wala nagakabagay. Di ka bala kita ay taburo mo at sunga dalan. Di gilig ang tubig sa dalan sa tunga or skilid. Inaton balikan detalye sini sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan gikan sa New Government Center. Makaligid lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang hair fall o kung pagkaunat sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa
masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agud matapna ang HIV. ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa
sa Banawi sa probinsya ng Ifugao. Speaking of Panagan siya plat ng tunan buong buwan ay big time. 20 minutos na naklabay stock na alas 9 sa ngaga. This time mga balita naman ni Bombo Cherry Grace Santillan na gikan niya sa government center. No? May na-identify 91 ka mga flood prone area diri iya sa syudad sa Bacolod. No? So anong imuon to sini? Kung mo na-identify na natin ining 91 flood prone area diri sa Bacolod. No? Si Mayor Albi Benitez naghangyo na kuno sa DPWH kag sa City Engineer's Office ng Bacolod nga i-furnish iya ang blueprint o kun kopya sa plano sa drainage system diri sa may syudad sa Bacolod. Para mabalaan para ang katiuan sila no para masulbarta ang mga pagbaha nga still nagaluntad sa aton sining syudad sa Bacolod sa tagsa kapag bunok sang madamon nga ulan. Matinir siya ang tubig. After pila ka minutes, half hour, masubside naman siya. Puti punto talaga dapat sa pagtupa sa ulan, pagtupa sa madamon nga ulan, malawig nga ulan, wasing kangay sining masinaryo. Importante, sige-sige ang ilig sa tubig sa aton nga mga drainage system, sa aton nga matamburong, pagkadto sa di naman da mailig, pagkadto sa gibuangan nyo da, sa mga sapa, pagkadto sa baybay. Ang aton diya pagtupa sa madamol nga ulan, hindi madula ang senaryo. Nga may mga lugar sa Bacolod, especialmente sa mga mayor naton nga dalanon, nga nagasupot ang tubig. Nga kadugay mag-ilig ina. Ang tubig halin sa dalan, pagkadto sa imburnal, nga nagasupot, hindi dayon magkalusot, papanaog sa imburnal naton. Anong plastada? Kaya ining mga area ni kusati, ligad nung duman naton, napangbutangan naman isang bago nga mga tamburong. Di nga, doon mo may gapon. But siningon, hindi efektibo ang pagbutang sang bago nga drainage sang ligad kaya ang problema ara gapon way masulbar. Ikaw ba si ang sabat bala sining ko ba sing ginimo nga solusyon sa problema sining pagbaha sa madalon naton hindi amo. Kaya di kung nagduduman nyo, nakita nyo Bacolod nun, mga nagkadto sa Bacolod sa liligad. Tunga sa dalan niya, ginabutang tamburong mo. Di paano, abi? Sa dalan sa Lacson, dito sa Rizal, dalan sa Rizal. Yung kutkot sa dalan mo. Di may tamburong plus tunga sa dalan. Ang tubig, ulan, mag-ilig. Kung mag-ulan, di nga ilig ako sa tunga sa dalan o sa higad sa dalan. Sa kilid sa dalan. Siyempre, sa kilid sa dalan. Di nga mabutang tiya tamburong sa tunga. Anong logic, dabi? Butaon ta na yung tubig sigad, ang tamburong sigad. Di mabutang tamburong sigad. Amo ni pag-ilig naman to sa tamburong sunga. Amo na ang hulaton ta mag-subside ang ulan. Ka mag-subside man ang tubig na nagasupot sigad sa dalan. Di nga mo yung solusyon. Ang solusyon dapat sa pagtupa sa ulan, madamol kay malawig nga ulan, wala sing pagsupot sang tubig sa higad sang dalan naton. Amo ang solusyon dra. Sige-sige bala. Samtang nagasigi to pang ulan, sige man ang ilig sang ulan sa mga tamburong naton. Pakadto sa gibunga ko din mga sapa ko din ng area. Amo na solusyon. Nga hindi magsupot ang tubig ulan sa higad sa dalan. Tila nga problema daw hindi naman solusyonan as sasbong. Tiyan mo na lang pinaka-latest, tanawan ng blueprint. Ikaw ba ang blueprint ng plano, hindi bala mo? Ang solusyon hindi sabat sa problema. Kung nga ang problema, why matagaan sang husto nga kasulbaran, mga kaibigan. Sa mga balita, gikan sa New Government Center, report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, good morning, Kimin. Mga kabombo, Bombo Dennis, yari kita diri subong sa may Mambulok Creek.
sa may area sa nga Barangay 2 kung sa diin Bombo Danis makit-an na diri naton nga mayara na sa nga nagpadulong nga katapos sa nga city engineers sa nga Department of Public Services kag DPWH kung sa diin nagpadulong diri sila sa area kag di nagpakanto o kung nagbutang man diri sila sa nga pila ka mga tinawo sa nga city engineers agud nga ti mag-amat-amat sa nga kay manglimpyo diri ti makit-an na diri naton Bombo Danis no malapakan na nila diri ang mga basura kag ang mga dahon o kon hilamon sa tunga sang creek apang Bombo Danis ti amoning delikado para sa ila Bombo Danis kiti hindi mo mahibalaan kung ano ni kadalom sa nga tubig nga ginatapakan nila bangod nga sa kadamol man sa nga basura kag hilamon Bombo Danis so makit-an na diri naton ginapalan nila kag nila Bombo Danis ginasandol ang basura diri para nga mapahigad-higad nila kag nakuha naton nga impormasyon kaina sa DPWH nga nag-site visit diri nga padulong na diri ang bakho gikan sa maya suba sa barangay Mandalagan agud nga diri naman nga pagamiton ang bakho sa paghakot sa nga basura o kun nati dredging nga patigayunon sa nga DPWH kag sang city engineers agud nga ti malimpyuhan na ini kay syempre Bombo Danis nahibalan nga sang mga tinalikdan nga sinimana atong perte nga pagbaha sa maya downtown area is amo ni ang isa ka rason kung nagabaha o kung naglabot gid ang baha sa maya reclamation area kag sa maya plaza o kung sa Bacolod City Public Plaza Bombo Danis. So amo ni subong Bombo Danis. Ay nang Bambulok Creek kung duman naton sa aton matag pormante last administration sakto na ginkuanada ginbakho ginpangwa na tanan nga mga basura ini mga tanom mga water lily nga naga support dira sa sapa sa Bambulok Creek para mangintayuyon ang ilig sang tubig no kay isa ini sa mga dako nga creek nga diri naga-exit ang tubig especially mga tubig naton halin sa downtown area ang Bambulok Creek dagasugod sa may Bombo Cherry sa matag naton sa may barangay 10 di ba sa may Dalan Burgos magadto ka dira pa pa Bridco Port no sa likod nga part sa nga dako nga mall amo dagasugod Bambulok Creek malabay na sa napagadto sa norte labay na to sa barangay 8, barangay 6, barangay 2, sa barangay 2 dito sa may exit, sa may baybay nga area. Bombo Cherry, makita nato no, sa pinakaligtas mo, subong nga video mo, terrible. Ang hilam mo naman na kag mga kahoy nga nagtulubo, gali sa kilid na kag mismo sa sapak, damong naman, Bombo Cherry. Yes, correct na Bombo Danis. So, mabatsagan mo diri ang kadamol sa nga basura kay ti Bombo Danis sa pag-amat-amat nila nga paglimpyo makit-an na naton ang tubi sang ini nga creek Bombo Danis kag kung sa diin ti amo ni siya Bombo Danis sa once nga ginakaykay ang basura kag ginalimpyo ti diri mo man mabatsagan o kun masimutan ang pag-alis nga usang baho especially nga kung taga-tagi ti balang init ti masilakan gid siya ti maalis nga gid siya ang baho o Bombo Danis so nga nagapanglimpyo gani diri Bombo Danis nagasuksok man sang face mask perong pila diri sa ila is wala nagasuksok sang face mask yawan man sila agunto sang baho o kun alis nga usang baho diri subong sang creek apang ti kinahanglanon gid amat-amat sa nga paglimpyo diri amo na nga ti uluwag gonto man diri ang mga empleyado sa nga city engineers agud nga ti mapatigayon ini nga malimpyo ang Bambulok Creek sa gilayon Bombo Danis so hinay-hinay pagidya ang paglakat sa pagpadulong diri sa bakho kay syempre bakho ina Bombo Danis hinay-inaya ang pagpadalaga na siniti basi karol pa sa hapon o kung nasa gabi mapatigayon pagid o kung mapadayon ang paglimpyo o kung pag-ubra diri subong so far gina-clearing pagid ini nila para nga ti mag-abot ang bakho nakamahakot na lang ang mga basura nga natumpok o kung na-clear diri nila kay ti naka-standby man diri subong ang isa ka dump truck o kung nati ang basurahan sa nga o kung ang garbage truck
sa nga DPS agud nga ti once nga mayari diri nga matumpok nga basura hakuto na lang gid Bombo Dennis pero ti mga pila maniguro ka mga tulinada ang mahakot o kun makuha diri nga basura kay ti makit-an diri naton Bombo Dennis ang kadamulon sa nga basura is masubra 1 feet antes mo makit-an ang tubig kag ti makit-an diri naton ang tubig Bombo Dennis aperte kay itom-itom kay siyempre masari-sari na diya nga basura ang nahaboy diri ti makit-an diri naton mayara sang mga bayo pants guma sa nga tricycle o kunabay ti mga plastics mga pet bottles ti mga hilamoy nga nagatubo diri ti amo man ang ginahamat-amat diri nila subong sa nga pang utod agud nga ti para hapos na lang gid Bombo Dennis ti alugwan talagid kag ti grab gid ang opportunity nga wala pa sang ulan o kun dati tag-ilinit pa gid subong Bombo Dennis kay ti madason nga bulan Hunyo tigululan na naman ti mas mabudlayan pag sila maglimpyo sa mga creek o kun mga kanal diri sa syudad sang Bacolod once nga tig-ululan nati especially pala subong Bombo Dennis mayara na sa nga 91 ka mga flood prone area ang na-identify sa nga o kanayara sa master list sang city engineers pangati Bombo Dennis bangod sa pagbaha o kun pagbubo sang mabaskog nga ulan sa mga tinalikdan nga adlaw mayara sa nga napulo ka mga baha nga area ang naka-eksperyensya sa nga baha sa ilang nga mga tagsa-tagsa ka mga panimalay o kun sa mga area Bombo Dennis kag ti ang priority subong every kung na makabat siya kita o kung maka-experience kita sa pag-ulan is mayara sa nga 19 ka mga area sa Bombo Dennis kag sa karon ang syudad o kung mga city engineers kag ang Department of Public Works and Highways sa Bombo Dennis is naga-coordinate gid sa isa kag isa para agud nga mag-ubra sila sa nga drainage wala naga-overlap ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga plano sa mga drainage plan nila Bombo Dennis kag dapat miyara gid sila sa nga agrihan nga isa ka drainage plan Bombo Dennis agud nga ti magrekta ang ilang obra kag mag-angutan isuno pa kay Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III Bombo Dennis so sa karon nagapadayon gid ang ilang plano sa drainage plan kag ti ang drainage plan na daan Bombo Dennis o kung napagkayo sa mga drainage o kung ng kanal diri sa syudad sa Bacolod is apart sa Development Bank of the Philippines loan sang syudad sang Bacolod ko sa diin nagabalor to ang loan is 4.4 billion pesos Bombo Dennis kag ti ang instruction work sang DPWH isahon gid ang pag-ubra sang syudad Bombo Dennis kag ti i-verify pagid sang city legal kung ano pagid ang mga continuous process nga kinahanglanon sa syudad agud nga ti mapatigayon nga malimpyuhan kag ti ang limpyuhan ang mga tagsa-tagsa ka mga creek diri sa syudad sang Bacolod kag ti ang pagkay-o sa mga drainage diri Bombo Dennis agud nga malikawan naton ang pagbaha sa kung mayara naman ang rainy season sa tuig 2023 Bombo Dennis. Bombo Dennis, yari ba lang pamatian naton ang pahayagikan kaya Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. So last year sa Task Force Baha, there were initially 67 sites. Now 91 ang master list ng city engineers. Pero based sa last ng rainfall, mga around 10 lang ang baha ng area. So gina-focus, ang prioritization is every time may heavy rainfall, ginapili na sa 91 sites kundiin, and I think the city engineers identified 19 areas. Pero ang instruction ni Mayor is coordinated with DPWH because sometimes ga-overlap na ng mga areas ng city kag sa drainage man sang DPWH. That's why we're very happy nga si District Engineer Bam nag-agree man nga iisahon na lang blang master plan based sa drainage plan sang DP, i-integrate ang iya ka city para diretso-diretsong ubra, hindi nga liwat-liwat or hindi mang inangot ang drainage ng city kasi ng DP. So Subong, as of last Tuesday, since they were invited and there will be
a planning on the whole drainage plan of the city, they're gonna be part of the Task Force Baha. We're very happy nga cooperative ang DP and are closely coordinating with us on the matter. Part of the part of the DBP loan is para sa mga drainage repairs, priority sites. But ang instruction gisubong is work with the DPWH because a lot of our identified flood sites may ara man na portion ng DP. So ang wala isa kapag ubra. Sakto na Bombo, Gracelyn, okay, kita mo, sobrang na natin di. Subo nga sa bulan, may kot-kot. Hulog sa tamburong. After 3 months, after 6 months, kitaan mo, may kutkutan naman, kay mahulog naman sa tamburong. Tingnan ito, mag-on mo na ibutan sa tamburong. Ha? Tayo, iya naman ito ka city, gali. Ikaduwa lang kutkut, hulog tamburong, iya naman ka PWH. Ha? Titsakto na kung may isa sa plano, isa ka trabaho, isa ka perwisyo sa atong siling nga mga commuters, kaya kada kutkot na, gaginutok trapiko na ton, pag after 3 months, kutkota naman, close naman ang traffic. Bombo Cherry? Yes, exactly. Ginabang mo Dennis, mas maayo gid nga mayara sang isa ka master plan ang city engineer kaga DPWH. Agud nga ti mag-angutanay na lang gid ang tagsa-tagsa nila ka mga proyekto, hindi na nga magliwat-liwat pa kag ti maglain-lain pa sa proyekto kay ti syempre isa man lang dira ang objective sa ang gobyerno Bombanis mayara sa maayo nga daluyan ang tubig once nga mayara sa pagbaskog nga ulan ang ma-experiensyahan kag ti amo man na Bombanis ang ginapangayo subong sa alkalde diri sa syudad sang Bacolod nga si Mayor Albi Benitez nga dapat mayara sa blueprint nga ipakita ang city engineer kag ang DPWH kung sa diin nagapakita ini sa kung diin na ang nahuman nga mga drainage kag kung diin pa ang dapat nga kay uhon o kung ubrahon na Bombo Dennis agud nga mayara bala sa plano nga makit-an ang alkalde kag ti amo man ang mga pumuluyo diri sa syudad sang Bacolod kay ti once nga mayara sa blueprint dira mo ya makit-an kung diin na kung ano ang plano para sa mga tagsa-tagsa ka mga kanal o kung drainage diri sa syudad sang Bacolod kay ti para wala pa mangkuton ang mga residente diri sa syudad sang Bacolod kung ano naman ang ginakutkot diri sa mga nagaubra sa mga dalanon Bombo Dennis kag ti ang isa man ka goal hindi lang ang drainage nga makit-an lang sa mga dalan o kung mga national road kundi dapat Bombo Dennis ang drainage man nga yara sa mga suludlon nga area diri sa syudad sa Bacolod kay ti ang mga suludlon isama na ang mga area nga apektado nga mayara sa pagbaha o kung pag-ulan kay ti syempre Bombo Dennis reminder man ini sa mga tagsa-tagsa ka mga pumuluyo nga malapit sa suba sa mga creek nga mga responsable sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga basura agud nga ti mapalayo kita sa nasari-sari nga masakit nga pwede madulong o kung natin pwede makuha naton sa mga basura o kung ng mga baho dira Bombo Dennis kag ti syempre mapalayo man kita sa baha nga posible magluntad Bombo Dennis kay hindi naton niya mapaktan kung asan o mag-aabot ang bagyo do nga ti wala naton ginapangamuyo abang ti amo na siya ang natural nga gakatabo sa pungsod Pilipinas kag ti sa bilog nga kalibutan Bombo Dennis. So Bombo Dennis yari bala pamatian naton ang alkalde diri sa syudad sang Bacolod nga si Mayor Albi Benitez. We just had last week a meeting with DPWH to discuss ang ilang flood control programs and in fact i-review namon liwat no because based sa master drainage program sa DPWH it was a 2018 or 2015 nga study so siling ko why don't we review and study again ang master plan naton for the drainage system so that we can address kung may mga gaps dito sa mga ginplano sa DPWH. Ang fear ko lang kay Basia DPWH is really looking at mga national roads. Kundi na mga national roads, dito lang sila naghimo sa drainage program. So I asked our city engineering to come up also with its, in fact, sang giba mangkot ko ang city engineering naton, if there is an existing design or
canal network ang mga drainage bala diri sa bilog nga city. May ara kita sa blueprint. We need to find out. May ara sila listahan, may ara sila, I do not know, but I gave them a week to integrate with DPWH kag present to us a blueprint sa tanan nga mga drainage sa bilog nga city. Hindi pwede nga mahimo ka drainage program, why ka kabalo kung anong existing. Wala giway gid sila kita. So this will be the first time that we will I demanded and asked for a blueprint sa tanan nga mga drainage sa bilog nga syudad. Sa 2015 or 2018 na nga ano na, 20, I think 2018 na sila nagsugod. Okay? So, kinahanglan ma-synchronize ang city kagan DPWH para makatingog kita sa isang comprehensive drainage plan. So, do we need another study for the local? I'm not sure. But ang first nga move, ko, tagay ko ana isang existing. Di nang existing nga mga drainage. No, makita ta na, and then we will see whether we need, and then kung ang master plan, ang drainage master plan is sufficient, then we will not need to do another study. But kung hindi ganit, mas mahimogit sila. Integrate na nila kag ipakita sa ato. So, Bombo Dennis, no, tiyan mo na ang plano sa alkalde diri sa syudad sa Bacolod nga makit-anya gid ang blueprint sa city engineers kag DPWH kag ti-update lang diri Bombo Dennis sa pag-clearing sa 5 ka mga katapo ko na empleyado sa city engineers nga makit-ana diri naton nga na makit-ana ang tubig kag tiginimo-imuan na nila sa kanal Bombo Dennis agud nga ti mag ilig na ang tubig sa creek Bombo Dennis. So makit-an diri naton mayara sila nga ginubra nga kanal-kanal agud nga ti mag paduloy kun mati mag-ilig na ang tubig kadto sa kudiin man padulong ang mambulok creek Bombo Dennis kag ti makit-an diri naton na pertig gid ka itom kag ang basura ti mabudayan gini sila pangakot sa basura Bombo Dennis kay ti pertig gid kadamo kag ti makit-an man diri naton nga ginapang tapas na ang mga nagtulubo diri nga mga talisay nga puno kag ti iban nga mga hilamon sa mambulok creek Bombo Dennis. Yes, no, kasi nagligad pag clearing sila sa ligad yung sitwasyon. Halin to sa barangay 10 tubtob sa barangay 6 ang kalabaon sa barangay Sing Creek sinadra nga gin bakko gin clearing. Sus do pila to ka tonelada sa nga basura kag duta dira ang nakuha mo siguro pila naman sobra isa ka tuig nga way mabalikan. Amo naman Bombo Cherry guro nga nagdamo naman ang hilamon, nagsupot naman dira ang mga basura abang wala na namin tinarte marami na subong kay subong tigilinit kita may El Niño kita nga palabuton so mapos mag-ubra sa mga drainage kanal naton mapos magtinlo kay manabaw ang tubig mo nang marami subong nga pag-ubra kay mainit pa kay kung mag-abot ng ululan kita pa mag-ubra masablagan ng ubra naton dara kay di nakatuloy-tuloy makaubra kay gadugay mo to pang ulan, gadugay mo to pang ulan, gadugay madamo dirang tubig. Pero kung amo nga tiyempo, dapat subong ni nga mainit pang panahon naton, kung naglabot kay kita sa El Niño, bira-birahan tani pang tinlo, pang clearing, panghawan sa aton nga mga creek, kanal diri sa Bacolod, para pag-abot sa tiglulan bla tayo yo ng ilig sa nga tubig Bombo Cherry. Yes, correct gid Bombo Dennis amo gining i-grab nga opportunity nga nagatagiti ang init kag ti mayara pagid sang tiyempo nga makapanglimpyo sa mga kanal, mga creek diri sa syudad sa Bacolod kay ti once nga mayara na sa rainy season ating mabudlayan naman kita kag ti ulugwanta naman kita sa sa basura nga nagailig kag pakadto sa aton nga mga tagsa-tagsa sa mga area kay ti amo ginaa nga pinakadelikado once nga ano ba madugay ang tiyempo nga init ti matumpok ang basura ti once nga pag-ulan ti ano diyan naman ang mga basura dira sa mga kanal sa mga suba hasta nga ti maipon nga o kun matipon nga magtipon ti ang resulta sini Bombo Dennis. Sige, balikat na lang na Bombo Cherry buwas. Kung ara na dira ang bakho,
para makita tingin ang obra na makitaan ta naman kung ano naman kanamo ang mga basura dira sagbot no nga nagsupport dira sa aton Mambulok Creek ni pati din ang porsyon sa may barangay 2 sa Bombo Cherry. Yes, sa Bombo Danis, live diri subong sa Mambulok Creek sa area sa barangay 2. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Damo salamat Bombo Cherry Grace Santillan, report live sa may Mambulok Creek barangay 2. Ining ginamat-amat karon na initial na clearing operation. Manual ang anay, kaya bako ay pa, ginapaabot pa, kaya mas madasig, no, kag mapapos ang pag-clearing sila na pagkutkot, na pagkuha sa basura, kung magamit kita bako, sa manual na kahit kung tawo lang karon mahinay ng trabaho dira, no, isa ka bulyada sa bako, dako nga bulyom sa basura or sagbot na makaka, sa manual lang kita, no, may man akong makabot na siningadlaw, kay para madasig na ng trabaho ang pagtinlo liwat sa ato sining Mambulok Creek, isa sa mga sapa nga lagyan sa tubig naton padulong sa baybay pasimente mga tubig alin niya sa aton sining downtown area. Nakagabay pati masanto na niya ang mga drainage plan, drainage works ang DPWH kag sang sudad sa Bacolod kay kisa dili kaharapan sa kinukutan ay mo bagalon dagin na kutkutan dugdagan tang burong gali iya to ka city after 3 months 2 months kakaso naman tugong kalkal naman to ko dagdag naman tang burong another drainage project naman sa DPWH another antos naman sa commuter kay gapugok naman ang flows and traffic pero kung isahon yabi diri nga lugar may project ang city engineers di may project madagali ang DPWH santuon labi o isahon tani obra sini nga bulan obrahon tani para ang ano ni ang sablag sa flows and traffic isa lang la kag santuon ni angot-angot ang mga drainage system naton drainage system sa syudad kag drainage system sa DPWH para tayo yon ang ilig sa tubig ni kabasa iblang mga drainage system sa syudad kasang DPWH gabi nung guanay nga sintado ka mo na kanal kan lago na sa mataburong ipahulog nga way gyapon niya ilig sang tayo yon ang tubig ulan sa pag tupa sa nga mabunog nga ulan diri sa Bacolod. Kay lain man tong direksyon sa drainage sa DPWH, lain man direksyon sa drainage sa syudad. Mo nang gagwa. Okay, way masanto, way may isa. Diba siya mo na to ng tabo, no? Nga ara gyapon ang pugok sang tubig ulan sigad sa dalan. Ang dalan mandalagan nakso no. Grabe na kutkutanay sa maniligang nga tuig. Halin di sa may pakadto ni sa may Taytay sa may Bangga 27. Halin naman pakadto man to sa norte, dito sa may creek man to sa may unan sa terminal naton. Ang kinutkutanay da. Pero maguto pang ulan, gapugok gyapon tubig. Da sa may kuano sa may area sa Bangga Bure, tubangan da blasang isa ka mall. May drainage sinadra, pugok gyapon ng tubig. Pagwa mo diri sa area sa una na sa Mandalagan sang dako da nga mall, may ara man da pugok man ng tubig. Paglabot to sa may flyover sa may Bangga Bata, gabaha man na magtupang damol-damol nga ulan. Pugok man ng tubig. Tingnan mo sina. Kaya mga madalag ko nakita ang burong ipanghulog sina dala. Lingkod hindi base ang pagdagdag sa tamburong hindi nagakasanto sa level sang exit sang tubig. Nga kahinay mag-ilig. Amo na isa pag ising natanaw. Kaya dapat ka magtagtak at tamburong tanawon mo kung di mo ni pakatuon di ni siya malapos ka creek. Kaya tanawon ang level sang area. Nga dapat pagwa to sang pinakauli nga portion sa tamburong sa creek, ang level na nubo para tayo yon ang ilig. Hindi ko basta mo na way sa mamatanaw. Hulog lang tang hulog tamburong, way ta ginalagas ang level sa area para pagwa tayo sa exit to sa kanal to o sa creek. Tayo yon. Kay gapanubo ang dagdag tas tamburong.
Di damo patay talanawon. So gabay pa nga masulba na ni. Maisa ng drainage plan sang city kag sang DPWH diri sa may sulod sa Bacolod. Kilala ko pa siya damo guro Bulawan sa Bacolod daw. Liko nga man, iya kay evident ikilang maglingi, may kot-kot. May mga excavation. Di damo idman. Damo Bulawan sa proyekto. Tiga ba si kot-kot na kot-kot? Project na project para makaganar. Pwede tayo kabalo. Nga ginihimot tayo project hindi man epektibo. Hindi man solusyon sa problema naton. Dili sa Bacolod. Importante makaproyekto para may porsyento. Oras ang mga Radyo Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na nakaligan stock na alas 9 ngaga. Lapaw-lapaw lang tayo sa ilang sa itong panagan siningasip na tuntunan buong ay big time. Sanbay na kamo sa aton mga ginakonyagan yung mga drama. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan umalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot nga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan,
Ipadala lang diri sa aton panatuntunan mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sukilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Oh, nagbukas ang puwertahan. Magwa ako diri. Oh God. Kabay pa nga may makita la ako diri nga guard. O kon janitor nga naga-duty sa amo sini nga oras. Mabalikid ako sa elevator. Bukas gihapon. Kag makita ko ang bata nga nagatindog, kag nagatulog sa akon. Kag ano ina? Ang jacket nga ginasuksok niya ka ina. Hindi na mo inang kulor. Tungod na puno na inis ang dugo. Kagara, naglain naman ang iya dagway. Ay, makahaladlok. O Diyos ko, matuod gid. Matuod gid man gali. May murto diri. May murto diri. Ay! Hindi. Nabuyan kong mga papeles na dala ko. Tungod nagakurog ang kamot ko sa kahadlok. Ay, ang akong cellphone, kuhaon ko sa akong bag. Ari na. Oh my God. Patay na. Wala na gid sa battery. Ang fire exit. Dira ako maagi. Dira ako masulod. Dira ako maagi pa idalom. Hindi na ako magsakay sa elevator. Nadlok na gid ako. Maayo lang. Kay may mga bumbilya nga nagasiga dira sa fire exit. Maathag makita ko ang hagdanan. Salamat. Ari na ako sa 5th floor. Si Andy. Hinali ko lang siya nga nadumduman. Oh my God. Andy, kinahanglan ko ikaw. Kinahanglan ko ang bulig mo. Jutay na lang ang pag-antos. Oh Diyos ko. Hindi man ako pagpabayi ay. Hindi man ako pagpabayi. Ba, nakabati ako sa mga tika nga nagapanaog sa hagdanan. Oh Diyos ko. Ginasunod malagi hapon ako sang burto nga ato. Ba, wala na ako sang nabatian. Naguntat man ini sa nagdulog ako sa paglakat. Mapatayot ako sa paglakat. Kagasigon ko. Oh my God. Hindi man ako pagpabayi ay. Hindi man ako pagpabayi. Hindi. Nabatian ko naman ang mga tikang. Inasunod gid iya ako. Kagbadasig man ang iya mga tikang. Ay! Hindi! Napatay ang suga! My God! Puligi man ako ay! Puligi man ako! Kung sino ka man nga nakatublag sa akon, untatay na ako! Wala ko sa nahimo nga sala sa imo! Nagsigaliwat ang suga! Dasigon kong pagpanaog sa hagdanan! Hasta nga makalambot ako sa 4th floor!
Kabay pa nga hindi lang mapatay liwat ang suga. Kabay pa. Hindi. Nagasunod naman siya sa akon. Hindi ako magdulog. Mapadayon ako. Andrea, madali na lang. Madali na gid lang. Hindi ka magpadaog sa imo kahadlok. Hindi gid. Magpanago ka na. Ay! Diyos ko! Diyos ko! Hindi! Napatay naman ang suga! Hindi! Nasa mapatay ako sa kahadlok! Nasa mapatay ako sa kahadlok! Hindi! Nakabati naman ako sa gahod! Damay nagtupa naman ako na ano nga bagay sa akong likod! Hindi malayo sa akon! Palihog! Wala ako sa sala sa imo! Hindi ko ikaw kilala! Hindi ako pagdalahiga ay! Hindi man! Ay! Oh, Diyos ko! Kasakit ang kalawasan ko! Nahulog ako sa hagdanan! Kikitiklo diya ako! Husto na! Husto na! Palihog! Hindi ko na kaya! Hindi ko na kaya! Si Andy ang kapanawag. Hello, pre? Ano? Pre? Oh, pre? Nagahibi ka ho? Anong natabo? Si Andrea, pre. Wala na siya. Patay na siya. Ano? Nga, pre, anong natabo ho? Nga napatay siya? Abi, sugiri ako. Oh my God! Sige pre, papahibalon kong grupo sa natabo kay Andrea. Kaga, nagapakigunog ako sa natabo sa iya pre ha. Tawagan ko isa-isa ang grupo. Si Tessa. Do wala siya nakatalapangod nga nakaabot na kami sa amon kaladtuan. Nagdulog ng salakyan na pang wala na siya makaibalo. Tessa, okay ka lang? Yes, okay lang ako. Dali na. Manaog na kita diri sa salakyan. Ari na kita sa balay nila ni Andrea. Salamat kay nakaabot gid man kamo. Condolence, pre. Salamat gid, pre. Ma-celebrate pa kung tani kami sa amon ika 38 months sari. Kung nakaibaluhan ako nga matabo ini, kung tani, ginsugat ko na siya sa ilaw opisina. Oh, Andy. Ang hindi ko lang mahangpan, kung nga dito siya nagagi sa fire exit sa nga mga building. Ha? Sa fire exit siya nag-agi? Basi kung guba ang elevator? No. Sunod sa mga maintenance staff kag pulis. Wala man kuno silang nakita nga bisan jutay lang nga diferensya sa elevator. Gani, tingala sila kung nga ang nag-agi siya sa fire exit si Andrea. May CCTV bala ang ila opisina? May ara. Nakita kong katapusan nga footage niya sa records ng CCTV. Halin sa ila floor, nagsakay siya sa elevator. Apang paibabaw, kag hindi pa idalom ang destinasyon sang elevator. Dito kang nagsugod ang hulag niya sa
Tama ka, Word. Weird? Oo, Kara. Pero nga nakasiling ka nga weird. Tungod halin sa 9th floor, nagsakang elevator sa 13th floor. Pang wala man siyang may nagsakay. Kagalin sa 13th floor, hinali lang siya nga nagwa sa elevator nga daw may ginapalagyuhan. Ano? Anong buot mo silingon? May ara nga daw ginapalagyuhan siya? Inaganing natingalahan ko eh. Kagang nagpalibog sa ulo namon. Kung nga kinahanglan pa niya nga magpanaog sa 6th floor. Kag magdalagan sa fire exit. Bisan pa nga wala man siya sang upod sa sulod sang elevator. Hinali lang nga nagpalanindog ang balahibo ko sa bilog kong halawas. Hindi mapatag ang katugnaw nga ginabatsyag ko. Samtang wala man sang hangin nga nagadapya. Kag napamatudaan ko ina. Tungod wala nagahulag ang sigas ang kandila nga malapit sa lungo ni Andrea. Ano ini? Ang akon mga mata. Hindi ko mapunggan ang pagpiyong tungod sang tuman nga katuyo. Ano pala nakakatapo sa akon? Ano? Class? Ari na ba lang tanan? Hala? Tessa, anong ginalingas-lingas mo? Ginalantaw ko lang kung sinong kulang sa aton. Si Darren! Nga wala pa siya. Wala matuod si Darren? Sa din siya man? Basi ko nagpabilin sa classroom. Kag nagahilibio na sa kasubo. Kaya madali lang kita yung magbinulagay. Kaya mag-graduate na kita mo. Buang ka kay balante mo. Basi ko na to sa library. No, hindi bala? Hindi bala. Nakaibalo na siya nga madugan kita tanan panyaga diri sa kantin. Kay gusto ni ma'am nga magbanding kita sa iya antes kita magbinulagay. Kaupod ba na ninyo siya sa magwa ka mo sa classroom kay ina? Wala kami makatalupangod, ma'am. Ay, pangitaon lang sa namon, ma'am. Oy, Tisa. Hindi sa pag-usikis ang tiyon mo. Kay basi maulhot man na sa dugay-dugay nga daw sa uhong. Oy! Ato siya gali, ho! Ote? Dito siya gali nagpungko sa piyak nga lamisa. Ay, anay ka bala? Tisa, di ka makadto? Hagaron ko si Darren, ha? Nga dire nilang ma-join sa aton lamisa. Kay may bakante pa man nga pulungkuan. Ari siya, oh. Nagkatalikod siya. Darren! Ay, basi kung gusto mo nga mag-intra sa amon lamisa. Ay, hala. Wala lang siya nakabati, oh. Wala man lang siya gali nagbalikid sa akon. Hoy! Darren! Siling ko, basi kung gusto mo nga mag-intra sa lamisa namon. May bakante pa nga pulungkuan dito. Wala siya gyapon naghulag. Anay ka bala? Kay kapon ko siya. Hoy, Darren! Uy, hindi. Hinali lang nga nagtulong ang palibot. Uy. Ginbayaan ninyo ako? Darren? Ginbayahan mo ako, Tisa? Darren? Wala ninyo ako ginpangita. Wala ninyo ako ginbalikan. Ginbayahan niyo ako sa mga abyan mo, Tessa. Rob! Kakara! Andy! Sadiin ka mo! Buligin ninyo ako! Buligin ninyo ako! Ginbayaan mo ako, Tessa. Sadiin na pala sila tanan man. Nga wala ko sang makita. Nga hinali lang nga nagdulong palibot. Mahalin ako dire.
Sakit na ba ang mga classmates ko man? Ano ba lang natabo? Panago ka na, Tessa. Magpanago ka na. Oh, Diyos ko! Numalibong na ako sa kadlok. Isa! Duha! Sasadiin ba lang ako man? Kadin, sadiin ako mapadulong. Hindi ako magkaibalo kung sadiin ako mapadulong. Kadulong sang palibot! Magabian sa Dagrinyos pagkamati ang batahong magsugpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing,
may isa ka handumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin kay Leo. May asawa na siya, kag tawgon lang naton kay Pai. Madamo nga siling nga gwapo si Leo. Kag bisan sang high school pa lang siya, pila ka babae na nagalagas-lagas sa iya. Kag naging nobya. Tub-tub nag-college na siya. Isa ka adlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Leo nga iyagin pasakop kagaton manhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa ulihi ang paghinulsol. Be back in his arms, forget me as my life goes on. Meg, mapauli lang ko una sa imo, ha? Uy, ngaw. Hindi ka na makaulat sa last period, ta? May tabuon pa ako sa downtown, eh. Gali. Daw, adlaw-adlaw ka man yamig natabo, Meg. Lain naman ni yamig. Do ka damo, gimigaw. Wasliki man tabi, bisan isa lang, oh. Oo, ah. Ay, si Angie, gali. Paano na lang kung pangitaong kaniya karon sakon? Ay, Meg. Kabalo ka na sang ialibay mo, ah. May salig kuya sa imo daan. Meg, hinahinay lang, ha? Base bla kung maglingin ang ulo mo sa ila? Ate, okay, Meg. Salamat sa advice. Nadugayan ka, Haw? Sorry, gid ha. Ka-traffic, abi. Hindi man ko gusto nga magulat ka. Nag-absent gani ko sa akong last period, eh. Ote, nga nag-absent ka, gid, Haw? Para sa imo, eh. Mista na kangadaan. Tood? Mista man ka gani. Ote, ano? Paano ni? Kundi, bulgo nato ng kaidlaw naton sa isa kag isa, eh.
maayo pa siguro. Paislan ko na lang ang numero naton diri sa balay. Kasabad. Kadamo sang babae nga nagapanawag diri. Wala ko man ginapanagtag ang atong telephone number, ma. Ambot ko nung kinahanglan sa akon sa mga babae nga nagatawag diri, ah. Nakasunod ka gid siguro kay lolo mo. Lalagson sa mga babae. Hindi na ko na matingala, ma. Ara gid manggili sa lahi naton. Pero Leo, hindi ka magsalig. Wala ko yung malagi na kalipay nga bisan sino na lang nga babae ang gina-date mo. Si mama man. Hindi ko pag-ubo ng inyong ngalan, ah. Sigurohon mo lang, ha? Tungod ang mga babae, hindi man halampangan. Leo, wala na kita makasimba. Pila na ka Domingo, oh. Sorry, Gidji, ha? Ano, abi kay kasako gid sa akong subong, eh. Okay lang, ah. Nahangpan ko man ikaw. Mabawi lang ko sa imo next time, ah. Promise mo na, ha? Promise. Si Maymay, ang nobya ko sa high school. Gusto man niya nga makitaay kami subong. Apang may katuan kami ni Nanette. Sinuunahon ko sa tatlo nga ini man. Bah, Leo? May ginapaminsar ka bala? Aha? Akwan? Wala. Nagapanumdum lang ako sa mayo ko nga buhaton kung paano ako makabawi sa imo. How sweet naman. Kung gusto mo, masuggest na lang ako, ah. Ano abi kung malantaw na lang kita sang sine? Sine? Oh, yeah. Sorry, Gidji, ha? Daw wala gid ko sang budget subong, eh. Ako ang bahala sa imo, ah. Sagot kita. Kayo lang, eh. Mig, damo ka na absent. Tani unahon mo gid yang studies mo. Basi kung i-drop ka na sang maestrata, tapos gid kanugon ay. Ay, man gani, Mig. Ano abi kay sako man ko subong sa tatlo ko kanubya, eh. Naa mo ng budlay da. Pero bay lang, Mig, ah. Kung daw takilid na gid, amat-amaton ko lang kala sa ila. Sako ang pangayo ba sa kwarta? Ano gid ba lang ginagastuhan mo? Babaye? Ma? Hindi, ah. Damo ko subong project, eh. Ginahatagid bala namon ang mga kinahanglanon mo, Leo. Pero may balaan ko lang gani nga sa wala sag pulos nagakanto ang ginahatag namon sa imo. Pauntaton ko ikaw sa pag-eskwela mo. Nakabati ka? Ma? Di ginabudlayan na kita ko. Kinanglan, berikan ko ng isa sa tatlo ko kanubya. Pinasahi kagid sa mga babae nga nakilala ko pa, eh. Simple ka lang.
Abi mo, amo pala ako nakabatyag sa subong sini. Style mo bulok, Leo. Gas-gas ng linya nga ina. If I know, kagduhaon ang nobya mo, no? Pero sila man lang yung nagalaga sa akon. Anytime, pwede ko man sila nga brikan. Hindi ko type ang lalaki nga pala nobya. Do hindi masaligan eh. Pay, hindi man tanan na. Kung gusto mo, tapuson ko ng relasyon ko sa iban. Para nga libre na ako sa imo. Wala ko ikaw ginasugo ha. Ang masiling ko lang, hindi ko type ang mga palanobya. Leo, nga sa din ako nagkulang. Nenet, masakit man sa ako ng split up naton. Tapang anong ko. Wala na ako sang feelings para sa imo. Gusto mo nga mangin unfair ako? Leo, nagabusong na ako. Karon mo pa ba na ako talikdan? Ano? Oo, Leo. Duha na kabulan ini. Masolusyonan pa nato nina. Ipahulog naton. Agod nga wala ka na sa problema. Ipahulog ko? Kingusto naton ini, di bala? Tamos anay kinagbunga na. Tapnaon ko ang pagtubo sini. Amo kagali sina. Wala ka sang balatyagon. Magsubong man lang sina. Suluhon ko na lang ang problema ko nga ini. Sang sama kriminal ako, Leo. Nenet? Wala na si Nenet. Si Angie na lang ang problema ko, Meg. Kung ako lang ba mangkuton, Meg, hindi ko pabor sa ginbuhat mo kay Nenet mo. Siyang dapat nga palabihon mo sa bago mo lang nakilala nga si Pai. Meg, nabatyagan ko. Si Pai ang babae para sa akon. Wala siya nagalaga sa akon. Ako ang una nga nagbatyag sang kaluyag sa iya. Di paano ya si Angie? Mahambala na kami karon. Angie, kay pusimos mo ha? Ano may problema ka? Leo, delayed ako. Sobra na isa ka bulan. Ano? Hindi ka magsiling nga. No, imposible ina. Nga nahadlo ka ba lang nga magpositibo nga nagabusong ako? Angie, pareho kita nga hindi pa handa. Kung sa bagay, husto ka. Apang patsyon ako sang akon amay, kung makahibalo siya sini. Luyag ko nga tapnaon ini, Leo. Kung magsugot ka lang. Kung pwede pa man lang nga abi nga hindi. Sang sa matubang kita sang dako nga problema. Meg, nga nagpasugot ka ho.
Mortal nga salang pagpahulog. Tanikin punggan mo si Angie. Ginapakonsensya mo gid ko bala permemig mo. Gusto ko na gani nga magbago eh. Nga mas stick to one na lang ako. At iambot si mo. Tani, si Pai na lang ang katapusan mo nga nubya. Paligaron ko lang daw ka bulan, Meg. Balikan ko dayon si Angie. Leo, sigurado ka nga ako na lang ang babae sa kabuhi mo? Oo, Pay. Magpati ka sa akon. Ang tanan himuon ko. Agod malipay ka lang sa akon. Kaswit gali sa imo ha. Tingala ko man nga dumapatay gid ang mga babae sa imo. Ikaw, hindi kaya daw mapatay sa akon, ha? Mabuhi kuya bisan wala ka. Basi kung brikan mo ko, Pay, ha? Mahikugid ako. Hindi ako mag-break sa imo sa isa ka kondisyon. Ano ba na? Mapadayon ang relasyon naton nga wala tanduganay. Wala holding hands, wala kisses. Tub-tub katapos kita sa aton pagtuon. Aha? Wala man na datsoy nga klase ang pagnubyanay man. Kaya wala ka maanad mo. Naanad ka nga isa mo lang kakuhit ang babae. Nagakabit dayon sa imo. Pinasahi man ang iyan ako sa ila. Ay, sige na lang gani. Kung mabuhat nato ni natubtob ang katapos kita sa aton pagtuon, basi kung ikaw ng lalaki nga pamanahon ko. Kabuday sang kondisyon ni Paya. Apangula ko sa mahimo. Ako naman subong ang patay luyag sa iya. Pila naman lang katuig. Mag-graduate na kami. Antuson ko gid ang kahalokon ko sa iya. Basta magdugay lang ang amon relasyon. Ma, pwede na ako nga makapangasawa. May trabaho naman ako eh. Mabuhay ko na siguro si Pai. Ikaw ang mahibalo. Makita talang ka nga profesional na. Malipayo na ako. Salamat, gid ma. Abi mo, si Pai gid ang nakapabag-o sa akon. Kag hindi ko na siya pagbuyan. Tiyo na siguro agad nga magpangasawa na ako sa iya. Diyos ko, hindi man pagpabayi ang asawa ko eh. Hatagi man siya sang dugang akusog. Tagod nga mabunag sang maayo ang amon anak. Ikaw ba lang ba sang pasyente? Ako matuod, Dok. Kamusta nga akong asawa kag anak? Ang asawa mo, maayong kaimtangan niya. Apang ang inyo anak, ginakasubo ko gid. Hindi siya normal pareho sang iban nga bata.
May Down syndrome siya. Ano? Magada ko nga retarded ang amon anak? Hindi. Hindi mahimo ini. Hindi! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Leo, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa ulihi ang paghinulsol. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Somewhere. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo. Paradyo Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sang kabuhi. Kairaming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran.
mabigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaroon sa kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sang kabuhi. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Ara na, bukas na. Wow! Sino ba gunahuna nga ikaw ina, no? Sang uli ko ikaw ba nakita? Magulang-gulang ka lang jutay sa managpakilimos. Sang tion nga ato, may bana ka na. Kag sang wala ka na sang ihatag sa iya, ginakastigo ka niya. Kaginbayaan ka nga lipong. Sulod na. Te! Kabati na kamo sang tanan? Kung wala pa, saka lang kamo di. Kay sugiran ko kamo kung anong ginahimo na mo ni Erne. Kung gusto ninyo, pwede man ang kabuhato ninyo ni Erne. Basta hambalan ninyo siya sang maayo. Tikman. Kundi kadasig sila nga naghalin. Mga maniningad! Wala kang ginagabagoon ay no. Kag ikaw, wala man ako maguna-huna na matulturan mo pa ako. Ang pagdumdum ko, hindi ko na ikaw makita tubtubsan Kag subong ari ka na. Kag nabatian ko nga naga-offer ka sa akon sang kwarta. Ay abaw, kagamay lang sang balay mo nay. Pero ariglado, kag matinlo. Kung sa bagay, nakita ko nga do sa maayo man ang natabo sa kabuhi mo. Smarty ang imo panapton. Kamay alahas na nga nagakabit sa liog mo kag sa mga tudlo. Kung hindi ako magsala, nagahigda ka permi ngang imo duwa ka tiil ara sa aire. Nay, wala akong magkadto dire para nga mag-argumento sa imo. Kun amo, anong ginkadto mo dire? Mamangkot lang ako sa imo, Nay. Kung hindi ako magsala, may problema ka, no? Medyo. Ti daw. Siling ko gidaw. Sang maglayas ka dire, nagsiling ka nga hindi ka na magbalik. Agod nga hatagan ako sa problema. Kag karon anong ginahimo mo? Ha? Maghalin ka na sa wala pa na ubos ang akong pasensya. Kada kay balo ka balakon ano ako maakig. Hindi amo inang problema nga isugid ko sa imo, Nay. Magpungko ka bala? Kay isugid ko sa imo. Nagsiling ka nga may pahulam ka nga kwarta sa akon. Kag ina ang rason kung nga ginpasulod ko ikaw. Nay, may kwarta ako sa bag. Pero kinahanglan, basugilanon anay kita. Sang wala ko pa ikaw nakita, kay na. Ginakulbaan ako. Kaya ang dumdum ko, manugsukot na sang renta ang nag-abot. Wala pa nga daan dire si Erne. Wala ko sang ibayad sa iya. Te, madispunihan mo ako kung hindi. Dali lang balanay. Kay may ipakita ko sa imo. Kuhaon ko sa akon bag. Na, ari na yo? Tanawa? Hindi. Madamong ang kwartang ginauyatan mo? Kag ginapuno panguyab pa? Ginkawat mong balay na sa isa ka lalaki? Kagamoy na nga nagpalagyo ka? Di mo ginkuha ang kwartang ina, ha? Hindi ka magpalibog, Nay. Wala ka sang kadlukan sa mga lalaki.
ginbayaan na niya ko. Kag nag-upod sa iban nga babayi. Sang makahibalo siya, nga nagabusong ako. Pero, madamo siya sa ginbilin sa akon. Ari ho, tanawa bala. May, nagabusong kagali. Pero hindi ako makahangop. Madamo ka sang kwarta. Nga hindi ka magpangita sang balay nga maistaran mo. Hindi ako magpangita sang akon kaugalingon nga balay, nay. Ang gusto ko, diri lang ako maistar sa imo. Upod sa imo. Hasta nga magbata ako. Hindi ka magsiling nga nahadlok ka nga magbata. Nagpauli ka, kinahadlok ka nga magbata nga isahanon. Wala gid ako maguna-huna nga maabot ng adlaw nga may kahadlokan ka nga bisan ano. Amo matuod, nay. Nadlok ako magbata nga isahanon. Kag hindi ako makatulog og gabi. Nahangawa ako. Pero nay, pagkatapos nga makabata ako, mahalin ako. Mangita kaya sang balay, kuya? Pilang ibayad mo? Kung pilang gusto mo Basta, reasonably man. 5 ka gatos kada semana. Duha na lang bala? 4 Sige na lang 4. Sige, deal. Kag 4 ka semanang advance. Kag payable subong nga adlaw sa wala ka pa makahalin. Sige Isipan ko ikaw sa kwarta. Oo, gali. Nay, inito na tubig. Mangapi kita. Nay, hindi ayan maayo nga sugiran mo si Ernie. Nga diri na ako maistar. Iyan ni balay mo. Iya matuod ni balay. Pero ako ang boss. Kung hindi ako magsala, naghinulsol gid siya. Kung nga gindala ka niya diri. Naginulsol matuod siya. Pero masubuan siya kung maghalin ako diri. Ti, nakasal ka mo? Hindi na kinahanglan Nagsugtanay na kami sina. Nga kung sino man ang gusto nga maghalin, makahalin nga wala sa madamo nga itseburitse. Nagpauli man diring asawa niya sang una, pero ti patay na to. Kagang nabilin, among anak niya nga subong, isa nakahamtong lalaki. Pero masami sila nag-aaway. Kag isa ka bes, daglakat ako. Apang nadumduman ko, nga mas maayo ang kahimtangan ko diri. Kaya nga nagbalik ako Masami sila nag-aaway sa anak niya nga ina. Amo ina nga nagbulagay sila. Kamuya? Nag-aaway man kamo? Hindi maluyag ang anak niya sa akon mo. Ngaang? Hay, kanugon. Kaya ang matuod gani, palangga ning anak niya nga ina. Pero isa ka bes, ginpadakop sa sang iya anak. Kay man nagakaadto siya sa balay. Dason, hindi maghalin sa tabok sang dalan. Kay gusto niya makita perming anak niya. Gani nga naakig ako Ginhambalan ko siya. Nga wala na siya ginakabig nga amay sang anak niya. Apang luyag niya nga magbalik ang pagtamdanan nila bilang mag-amay. Pero, do wala na tsansa na yung matabo ina Ti, diin naga-star ng iya anak? Dito sa barangay Saging-Saging Ang lugar sa diin, may mag-asawa nga napatay sa sunog. Ha? Oo. Siling nila, ang anak ko nga lalaki, do sa nangin inutil. Sila rin ang anak sa mag-asawa nga nasunog. Kag abyan siya ni Mike. Kag subong,
Si Mike ang nag-atipan kay Larry. Danis? Naano ka? Nakalapsi sa imo, haw? Wala sing kaso, Dinay. Sige, Nay. Malakat na ako. Magbalik ka, ha? Oo. Hindi ka na maglakat. Basi ko siya na ina. Ha? Sino? Ang nagapanukot sang renta, Bayari siya, May kwarta ka man dira? Bayda, Mali na sa karon kung matakan. Kung hindi ko siya pagsapakon. Amo na ng paglakat mo karon. Sige, pwede ka na makalakat. Oo, Nay. Magbalik ka, ha? Oo, Nay, Diri gali ang balay sa mag-asawa nga nasunog. Kagintuman gali ni Junvic ang iya plano. Ginbuhat gid gali niya. Ari naman ako sa ospital. Kag mabisita naman sa akon iloy. Kag suno sa nurse. Ginsaylo nila si mami sa jutay nga kwarto. Agud nga hindi ini matublag. Kag didto ako karon makadto. Madamo pa ako sang buluhaton. Apang ari pa si mami nga nagahatag sa akon sang kabudlay. Kag sa tion nga ini dapat wala na ako nagapakadto pakaridri sa ospital nga ini. Aran ang kwarto ni mami. Numero 8. Masulod ako dira. Mayong hapon, sir. Mayong hapon, nurse. Kamusta si mami? Ay, hindi maayong kaimtangan niya kagabi, sir. Ginatagan sa sang doktor sa pampatulog. Amo gali. Anong siling sang doktor? Pila ka simana na lang ang itiner niya diri. Amo lang inang masiling ko sa imo, sir, Maabot sa hindi madugay ang doktor. Hambala lang siya liwat, Pero sabong niya, magwa na ako. Sige, nurse. Pila ka pa kasi gali kag mapatay, mami. Natak-an ako magbalik-balik diri. Kinahanglan, mapatay ka na. Agod matapos na ang kabudlay ko. Tigahuot na akong pamatsyag diri. Arang ulunan. Dasigon ko lang ang paghulag. Takpan ko ang iyanawong. Tapos na ang tanan. Kagapos lang hinabuhaton. Ang nawong ni mami nagalabaw. Kag nahabulan siya hasta sa yasag-ang. Uy. Nagabugtaw ka? Kag nagatulo ka pa sa akon? Kag nakita ko nga may luha ang imo mga mata. Uy. Nagatulo ka nga may pagpalangga sa akon? Mother. Nakaibalo ako kung anong gusto mo nga mahibalaan sa akon. Wala na siya. Wala na si Danis. Kaya ginkawat niya ang akong kwarta. Ginkawat sang sapat nga babae. Ginpapangita ko siya.
apang wala ko siya makita. Pero sige lang. Makitaya maghihapon kami sina nga duha. Kag kung makita ko na siya, patyon ko siya. Oh, patyon ko ang danis nga ina. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton suginanong diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Mga salaming sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang uminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg